Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit rumabang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsinta, buhay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mamating, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo, Bombo Radyo. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mahida iton nga Miyerkules, kag malipayan nga pagpamati sa inyo tanan. Dayawon kag pasalamatan nato ng atol mahal nga Dios sa tanan niya kaayo sa aton. Sa gihapon sa ngalan sa mga Madres and Daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano nga nagaabi-abi naman sa inyo nga mga maukod kag sumulunod naton sa sining aton programa. Malipayan man nga pagpamati sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga kauturan dira sa Cotabato, nga nagapamati man sa aton kada aga. Aton guest subong nga adlaw, halin gid dira sa inyo lugar. Subong nga adlaw sa Miyerkules, Agosto 2, kapistahan ni San Eusebio de Berchele, Obispo, kag San Pedro Julian Aymard, isa ka pari. Amo ini ang manugdumala nga masaligan kag mahinalungon nga ginatugyanan sang Ginoo sa pagdumala sang iya panimalay, sa paghatag sa ila sang ilabahin nga kalanon sa nagakaigo nga tion. Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, kabay nga sundo namon ang katutom sang imo obispo nga si San Eusebio, sa pagbantala sa pagka-Diyos ang imo anak. Itugot nga paagi sa amon pagtuo sa tanan nga iya ginatudlo sa amon, mangintakos kami sa pag-ambit sang balaan nga pagkabuhi ni Kristo. Imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag naghahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon ang pagbasa sa Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 44, tubtob 46. Si Jesus nagsiling, ang ginharian sang langit ginapaanggid sa manggad nga ginlubong sa isa ka uma. Nasapwan ini sang isa ka tawo kag iya iniliwat gintago. Sa iya dako nga kalipay, ginbaligya niya ang tanan niya nga pagkabutang, kag ginbakal niya ang uma. Subong man, ang ginharian sang langit ginapaanggid sa isa ka negosyante nga nagapangita sang matahom nga perlas. Sa makita niya isa ka malahalon nga perlas, naglakat siya, kag ginbaligya niya ang tanan niya nga mga pagkabutang, kag ginbakal ini. Sa aton pagpamalandong karon, ginakalipay man naton nga makaupod nato ng isa ka dikon halin sa Diocese sang Kidapawan sa Cotabato. Nga subong nga nag-eskwela sa St. John Paul II Institute diri sa Bacolod.
Ini wala sing liwan kundi si Reverend Carl Nim. Mayong aga, Reverend Carl. Mayong aga, Sister Mercy, kag maayong aga man sa inyong atanan, mga utod ko kay Kristo. Ilabi na sa mga nakapamati sa aton karon diri sa kahanginan. Akon sugdan ang akong pamalandong, pinaagi sa isa ka storya. Istorya ini sa isa ka reliyoso nga lalaki nga nagatrabaho sa isa ka sikat nga bangko. Tungod kay maayo ang trabaho sa reliyoso nga lalaki, kag dako ang iya nga madawat nga sweldo, napaeskwela niya ang iya nga mga utod. Kag nakapatukod siya sing manami nga balay para sa iya ginikanan. Gani, tungod man sa iya nga pag-asenso, giningganyo man siya sang iya ginikanan nga mga asawa na. Pero, isa ka adlaw, natingala ang iya ginikanan kag mga utod, nga nagresign ang reliyoso nga lalaki sa iya nga gintrabahuan, nga madako man ang iya sweldo. Amo nga, ginpamangkot sang ginikanan ang ila bata. Nak, ngaa nagresign ikaw sa imo trabaho? Ang reliyoso nga bata nagsabat, Nay, tay, nagresign ako sa akong trabaho kay gusto ko magsulod sa seminaryo. Kay sa pagkapari, dito ko nakita ang kahulugan kag matuod nga kalipay sa akon kinabuhi. Kag matapos ang pila ka tuig, matuod gid nga nahimo siya nga pari. Mga utod ko kay Kristo, ang atong ebanghelyo nagasaysay sa aton sang duha ka palaanggiran. Kag ining duha ka palaanggiran nagapakita sa aton sang duha ka importante nga punto. Una, ang ginharian sang Dios amo ang labing dako nga bahandi nga dapat naton handumon. Pareho sa reliyoso nga lalaki sa storya, ang iyang bug-os nga pag-alagad kag paghalad sa iyang kaugalingon sa Dios amo ang naghatag sa iya sang matuod nga kalipay. Kay ginpili niya ang ginharian sang Dios, isa kadako nga bahandi nga amo ang naghatag sa aton sang matuod nga kalipay kag kahulugan sa atong kinabuhi. Mga utod, atong pamangkuton ang atong kaugalingon. Aton ba ginhandom ang ginharian sang Dios? O magpadayon na lang kita sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagpakasala nga nagadala sa aton sa kadudulman. Ikadua, ang pagpangita sa ginharian sang Dios nagakinahanglan sang bug-os nga dedikasyon kag sakripisyo. Pareho sa reliyoso nga lalaki sa storya, nga iyang ginsakripisyo ang iya nga trabaho sa pag-alagad sa Dios para maangkon niya ang ginharian sang Dios pinaagi sa iya nga dedikasyon. Unta kita nga mga binunyagang Katoliko, atong handumon ang ginharian sang Dios pinaagi sa atong dedikasyon kag sakripisyo sa pagpamati sa pulong sang Dios, sa paghalad sa atong kaugalingon, sa pagbulig sa mga kubos, kag sa pagbag-o sa atong kaugalingon para atong maangkon ang labing dako nga bahandi nga amo ang ginharian sa Dios. Mga utod, magpadayon kita sa paghandom sa ginharian sang Dios, pinaagi sa atong pagpangamuyo, pagbuhat sa mga nakakaangay nga buhaton, kag pagsunod kay Kristo, kay si Kristo amo ang dalan kamatuuran kag kinabuhi. Amo nga dapat si Kristo amo ang sentro sa aton kinabuhi. Sa katapusan, atong pamangkuton ang atong kaugalingon. Handa na bala kita sa pag-alagad kag paghalad sa atong kaugalingon sa Dios nga magadala sa aton sa ginharian sa kahimayaan? Sa liwat, atong pamangkuton ang atong kaugalingon. Handa na bala kita sa pag-alagad kag paghalad sa atong kaugalingon sa Dios nga magdala sa aton sang ginharian sa kahimayaan? Amen.
Madamo gid nga salamat Reverend Carl sa imo nga pagpaambit sang imo reflection diri sa aton programa sa kahanginan. Kabay pa mga kauturan nga makadesisyon kita permi sa paghalad sang aton kaugalingon sa Dios nga magadala sa aton sa ginharian sa kaymayaan sa langit. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit, hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox.
Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ngaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may Bombo Radio Philippine Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Subong nga adlaw sang Miyerkules, petsa 2 sa bulan sang Agosto sining nga tuig 2023. Kag sining nga aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa nagapanguna naton nga balita, sa balita lokal, maga-checkyar kita dugay-dugay sang presyo sang baboy sa merkado. Kay may information kita nga nabaton nga nagbalik na kuno sa normal no nga 290 pesos ang presyo sang kada kilo sini. At dito dutay-dutay naman no mga kabombo ang numero bala sa mga nagkalamatay nga baboy diri sa aton sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. As of July 31, 11 na lang, no? 11 sang July 31 ang na-record nga hog mortality sa probinsya sang Negros Occidental. And for the past weeks, nagapabili na lamang no sa 2 digits bala ang numero sa mga nagkalamatay nga mga baboy diri sa province. Kaya madumduman ta nga sa naliligad nagadangat pa to sa 3 digits. Susubong for the past weeks nagapabili na lang sa duha asa nga nagdubo na lang gid gani. And 11 no sa data sang probinsya as of July 31 ang na-record diri sa aton. I-target sa nga provincial government nga mag-zero mortality na gid kita no, ginahandom gid na nga maglabot balang adlaw nga wala na gid sa may ma-record nga hog mortality diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkakuhaon man nato dugay-dugay ang report ni Bombo Grace Linubaton na tuhoy sa mga personnel sang Bacolod Traffic Authority Office kag Public Order and Safety Office o kunsang poso nga nagpositibo sa surprise drug test. 46 gid kuno, 46 gid ka mga personnel sang bitaw kag poso ang nagpositive. Sa dugang panaton nga balita lokal, si Pura Luca Vega, no, isa ini siya ka drug performer kag isama sa mga contestants bala sa drug den, drug as in DRAG, hindi drug illegal drugs. So ining si Pura Luca Vega, drug performer ini siya no, diri sa Pilipinas, gindeklarar nga persona non grata sa banwa sang Tuboso, Negros Occidental. Naton dugay-dugay diskusyon naton kung ano ang rason no sining nasambit nga tika.
Update sa aton nga palarong pambansa 2023 sa ulihingan official kag partial medal tally sang palarong pambansa 2023 nga ginapatagayon dito sa karon sa may syudad sang Marikina. Ang Western Visayas mayara na sang 4 ka mga gold, 4 ka mga silver, kag 2 ka bronze medal as of 7 PM kagabi. Bantay lang kay ti ginasundan tagid ining palarong pambansa 2023 kay ti may mga delegates man kita nagikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang Bombo Radio Philippines nga dano mga kabombo ang isa sa mga official media partner sang palarong pambansa 2023. Makakuha man kita dito guys ang update na tuhoy sampang sang softball team sang Negros Occidental sa Little League World Series. Nag-gid sa patag sang sports ang mga taga Negros mga taga syudad sa Bacolod. So makigangot kita karon kay Sir Tony Oquindo, ang coach sang Senior League nga tuman dito sa may Delaware, United States of America. 2 hours nga daan ang diferensya diri sa aton sa Delaware kasi Pilipinas. So initially may game to sila mga 4 PM dito sa ila. So 4 AM diri sa aton kaina nagasugod na Gorosubong, and 8 PM bala mo 8 PM dito sa ila, 8 AM diri sa aton. So check karon naton ang dugang nga detalye tuhoy dira kung matigayon nga makapag-angot kita sa coach sang Senior League sang Little League World Series Team Philippines, Team Negros Occidental, si Sir Tony Oquindo. Sa balita national, si suspended Congressman Arnie Teves gintawag nga estupido ang pagtag sa iya bilang terorista. Kag gina-question sini ang basihan balano sa Anti-Terrorism Council kung gintawag siya nga isa ka terorista. Ay di kahapon gindeklarar sang Anti-Terrorism Council nga si suspended Congressman Arnie Teves is ginaligar leader sang Teves Terrorist Group nga ginaligar miara sang kangtanan sa series sang pagpamatay dito sa may Negros Oriental. May statement man dire si ang iyang abogado, ang iyang legal counsel, si Attorney Ferdinand Topacio, gitawag ya pagani ang nasambit nga tikang nga overacting kuno. Sa dugang pa nga balita national, ang Department of Agriculture nagaplano nga mag-import sang dugang 1.3 million metric tons sang bugas. Di ka-schedule pa sang ahensya ang natalana nga pag-import sining 1.3 million metric tons sang bugas in one of these days. Pagka-chikaron taman kung kamusta naman yung presyo sang bugas sa merkado kay ti duwala gid naganubo ganino nagataas nga nagataas. But dugay-dugay magka-checkyan kita kay Bombo Grace na tuhoy sa presyo sang baboy. Sa balita international, nagpadala ang Indonesia sang emergency aid sa easternmost province sang Papua. Kung sa diim anom na mga kabombo ka persona ang nagkalamatay sa bahin sang Indonesia bangod sa tuman kainit nga tiyempo. May El Nino to sa karon sa may Indonesia, and nalakip sa anom diri ka mga nagkalamatay is isa kalapsag. Wala na ginto gani actually supply bala sang tubig sa may Papua sa portion gid sang Indonesia. So napadala sila sang emergency aid kay ti naglaubos naman bala ang ilang maging pangpanagtag to nga mga supplies. Philippine Standard Time 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga mga kabombonos. This time, checkeron naton ang mga balita nga natipon sang patrol, ang sitwasyon, ang presyo sang baboy sa merkado kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Yes. Lagi diri sa bom sa may Libertad Public Market sa bunga adlaw sa Merkoles. Wato Chaire, almost no? Kasubong, ayan po sa may maligaan sa mga baboy. Kasi karoon na, kung kamusta ang presyo sa pinamang kasimana na pamian talang kay taas kasyuligan tungkol sa SF na kaso din sa ating mga probinsya o kasyuligan sa Bacolod. At bata pero hindi siya may market or anywhere market. Oo, Bombo Grace. Bombo Jai. Oo, sige be, Bombo Grace.
Wait lang, kay check ka sa iyak. Yes, so sa Libertad Public Market, sa dating presyo, medyo mahal na siya kung i-compare sa kwa. Kasi make sure nila ang nilang mga baboy safe na nag-aga sa slaughterhouse. So, nagkaroon na kung kamusta ang presyo. Wala na maganda na sila mga positibo sa African white fever na kaso diri sa probinsya, sa Bacolod, no? So, kung wala man nagulat ang mga pagbantay sa mga boundaries natin, especially sa iba't palang syudad. So, kung diri sa Juarez, Bombo Grace, adjust sabi kay do ang imo nga sulod do ka hindi gid manami. Dupad bation pa da Bombo Grace ang pag-chop sa nga baboy. Yes, pamagana kay na. Sige, go ahead. Sige. Like kita sa Bombo Radio, no? Good morning. Okay. Sako, di subong nga aga. Amo ginihuras ang tig-chop-chop. Chop sa mga baboy. So kanami man kita ko din mga baboy naton fresh bala. Ari si Mama Nerissa. Ma'am, good morning. Kamusta? Kando gagwapa ka pag daw? Hindi na magidong lang. Wala ka doon ka namin ka nawong ta. Okay ng mga baboy. Okay, yung baboy ay. Alin sa muna, alin bang balita to? Ano yan? Nang wag hindi ka. Yes. Alin sa pag-check ta dari ko no bang multire. Higad ng mga binulan. Si Kaloyan, wala gid ya kasulod kay Salambar ko. Gagi gid sa slaughterhouse ang ini nga mga baboy. Ang kilo, ma'am, tagpila. Saka na dahil, nagbalik naman sa, 280 na sa 90. Pero hindi na namo, mas balag din 300 ang baboy ka. Ate namo, nagbarato. Yan, pagbarato, namdamo ka sa lalitan, isang African sign. Okay. Sige, mahal. Sa Isilog na Libertad, barato tanan, first sa matanan sa ito. May ara man dahil mga na yun, may barato man din. Ano na sa mga oversize ba lang mga baboy, mga nayon, mga mother baboy na mga mother thing. Ano yun? Oo, na, di barato, realisa una, no? O barato, ginayalin sa una. Pero 290, may daga 290. Ang namo niya nga pigire, 280, baligyan, ay di. Kaya raman tayo, iniyo, kasi doon si Mana, 290 man. Pero mga nayon na ya, pag-project, na ya, barato na ya. Pero naligal, may nayon, 190. Away. Basta pala riyas sa mo din. Bukod sa baboy, may anak niya na yun yung barato lang. Subok ng saka naman. Naligan nga mga simana na buong presyo. Grabe pag lubok niya dyan, nagasuhan kami din mo. 240. Kasi na, grabe nga presyo, normal nga presyo. Normal lang. 270 to 280. So, buong kaysa doon si Mana, madagan, 290. Kasi dyan pa gani. Tugod niya, nag-iwak ng baboy dahil kailan mo tamatay yung mga baboy ba na nga nakasagod. Gabi, pinipag-iwak niya. Huwag labot tayo. Na maiwak. Sige man Japon, pagwa ng Manila. Sige man Japon, kuha ng Manila sa Japon. Mo na matatuwang kita diyan. Pero subong, okay na doon, nakatapos na batian yung may kaso pa. Away na. Away na kita. Nagbalik ang tao sa bakal ng baboy. Wala ba sila reklamo sa fresh? Away yan nga, mareklamo sila kay Dabi kasi kung magkakababoy. Wala kami man na yan tao na wala kami manabatian nga kanakulbaan sila sa gapon. Away, wala. Doon nakabalik na sa normal. Balik na, matamatang na. Balik na sa normal. Nagmayo mo, nakupag ito. Mamo Jaire, kaya nagkakadaya ako sa nawag. Okay, wala kayo pala start or mga, tungbod. Stress-free na si Nanay Bombo Grace. Yes. So Bombo Grace, last week ang presyo sa baboy is 240 pesos kuno hambal ni Nanay Dira. And then this week nagbalik na siya sa pagmahal, nagbalik na siya sa presyo nga 270 to 280 pesos. And next week posible nga magdangat siya sa 290 o kon 300 pesos. Exactly. Mabalik siya sa
ano siya, malapaw siya 300 pesos next week. Kaya amo na sa tambal ni nanay nakaiwat pala kag isa pa. So, nagabalik man sa normal. Kaya ligad to ang presyo. Amo na to, pala nga 270, 280 pag lupok sa malita. Tungod sa ASF, kag laka na lang ang mga nagabakal sa ila. Si 200, naka 240 sila, Bombo Jaire. Amo gani Bobo Grace. So, Bobo Grace, ano so Yes. far ang pinakanubo nga na presyo dira ni nanay ever since na nagsugod ining hag mortalities? Yes, Nay. Or ma'am, anong pinakanubo nga presyo sa nagsugod ang mga kaso? Oo. Kaya kada nga kundi doon ang grabe pa down sa maboy. Kaya ako na mo gila birthday ba? Na ban nga mga kuan nakuan na mo ba direct magbilado ng tigire na panlubong na na. Kasi pag nabok ng baboy mo na gali nga iban nagalumural na una pang-discover sigit bala. Wala din na kontak. Okay, 200. Kasi yung nabok. Hindi na yun na. Kasi gire naman niya, ang pagdubo ya, 250, dahil na. Oo. Kaya hindi na yan na yun, ang 200. Ang nayon na yan, ban, oversize na. Very good. Oo, muna, oversize. Kami niya, pwede na nilaban. Saan na yun niya? Kahit oversize mo, Jaire. Ito na, mas barato gaya ang oversize kontra sa mga Oo. Anong mambal mo? Anong mas nami? Aring patsaka ang presyo, malapaw sa 300 pero wala na yasang tawag na sulba. O kung natong ligad nga may aras ang kaso nga ang presyo na nagnubo-nubo ka mo. Ang ma-prepare ko yan dahil sa taas ng presyo. Balite nga ako na nalagas mo. Hindi ko gusto mag-ubas. Okay ko diyan. Tao ba na madudas mo? Ilan na niya, basin ano ka malagton mo na siya. Hindi ka lang manitan ng kabakan. Ganit man. Hindi sining na August, so tikiligado, okay lang na na. Gede, dasagat diga. Oo, ang bilugan mo na guro. Nung sila nga dre lang. Oo. Pero per month, nabo-nabo ng presyo kung mataas. Mataas pag ginagamit dahil. Pwede tungod may bakal-bakal na mo. Kahit sa galing na. Oo. Amo man na ng konting tao, magaling na. Rana na. Tubo na nakasaka. Oh, kamusta ang supply, ma'am? Okay, ma'am, ang supply. Pero sa subong, iwat ng subong supply. Ako nagkalamatan. Oo. Kung damo ko dyan na. Oo. Damo ko pag sa mga rason ko nga, mapasaka presyo. Oo, amo na sa ganyan. Wala naman yung mayo ka. Amo na. Yes. May nag-gets mo eh. Gets again. O sige, mo Jaire. Oo. Dinami ito Bobo Grace balikan tani ang sa sumag no kay ti ang wala last time do naglabot gito sa 150 pesos ang kada kilo sang baboy. Yes, 140 gani mo Jaire. Yara to. Tubangay man lang to sila kay ti amal nila alabot ni ESF. Yara pag sila ya kompetensyahan ay pero sa merkado sang sumag ang presyo to ya palarihos na nga po to ya 200 sa gihapon na ligad. So check ka na karon kung sama to ang presyo anay nila basta nang balik na to sa normal. Gani Bombo Grace kay dira sa Libertad nagbalik na no kag ginalawman pagid nga maga dako-dako pagid kay last time Bombo Grace do desperate gito yang mga desperate gid no ang mga manugbaligya ablas ang baboy ginahingagaw na lang gito nila pa bakal bala especially sang kasagsagan do sa nagsulod ang African swine fever or may na record kita diri nga kaso sang ASF sa probinsya sang Negros Occidental maiban to gani Bombo Grace nga taglabot lang gito ibaligya na lang nila 50 to ang ilang baboy pero gali kay kaduda-duda to ya Bombo Grace no kay ti hindi bala sigurado kung nag-agi gito ang mga tag 50 hon to tag 100 ang mga baboy sa slaughterhouses no pero ining mga ara sa merkado ya Bombo Grace no nag-agi gid ni sila no sa slaughterhouse kay dito sa slaughterhouse gina-checkyar gina-iya kung healthy ba lang baboy. Yes, labot na diri ang mga committee bala sa market nga naga-check from time to time kung matuod nga nag-aagi sa slaughterhouse kay basi ay makalusot bala nga halin niya sa o kung wala nag-aagi sa slaughterhouse ining mga
baboy. So regulated na diriya ang mga market naton sa syudad sang Bacolod, Bombo, Chaire. Kag bisan pa nga wala man sang hatag nga epekto abi sa lawas ini mga may kaso sa ASF mga baboy nga ginbaligyan ni ligad, pero maka-apekto ni sa dako, no, especially sa aton hog industry o kung sa pagbaligya sa mga baboy o kung ang aton diri nga numbers sa aton mga baboy kada mo nagkalamatay. So otong liga hambal ta mera tag 50 sa Cadiz pala sa among barangay. Ay oo, dito sa Cadiz mo guys na nag-trending to, no? Oo, ang iban gani kinapanghatag na lato ya sa amon. Mumujayre. Pagkapag sa balay. Namo ya nakasdak sa ref namo nga baboy. Git pa nagtag lang. Pangatag. Yes, ang ibang impaleksyon. Ti Bombo Grace, sa una no or last time gito nagliligan nga mga binulan, do hindi kito yung magkaon baboy. Ang mga tao bala do kulang na lang gid ginahatag na bala sa ila bala normally Bombo Grace sa mga manugbaligya at a very low price do hindi pa gid magkaon kiti sa kangawa man bala sining African swine fever, although wala man ini Bombo Grace ang epekto sa taho, pero amo na lang na paghalong na lang. Sa una, ang kilala ko gani Bombo Grace, hindi ba siya vegetarian, nag-vegetarian sa mo de paborito ya pang samgyupsal, subong lettuce na lang gid ginakaon niya. Stress nga na himo naton during that time mo Jerry nga na himo naton nga mga kauturan ano himo nila nga mag-stick sa mga utan kagiban pa nga mga mas healthy nga mga pagkaon, pero sa aton sa mga nutrisyon, no, as kinama sa mga doctors nga balanse na to pagkaon nga dapat nga may karne, may utan, kaya may mga prutas, mga carbohydrates together. So, muna, makapekton. Pero ang iban, amo na inang na nila ang magkaon sa utan. Bati, pati man ko nga mga balik man sa gihapon sa baboy. Mujayre. Mugid mo, Grace. No? Subukan eh. Mga balik. Yes, favorito. Gito nga nan mostly. Kag hindi kita madulay ng lechon, especially sana lang kabulan, bare months na Bombo Grace. Yes. December, ya ginalamlauman, ginamong lechon, no? So, amo na, even subong gani, no? Nagbalik na makita ka nagbalik na gid ang presyo sini. Lapit na lang, next week, mabalik na gid siya kahit 270 to 280. Tido, bad news ini, ano, sa mga bumalakal, pero makapaumpaw ini nga balita sa mga manugbaligya, kahit back na to 290. And bango, diri bala Bombo Grace, nagapakita man nga mga tao, ang matamat naman ino, nga nagabalik bala sa pagkaon sang baboy. Isa pila man kadlang pag-checkyan naton sa merkado, nagalabay ako diri pirmi. Damo man or damo naman balik sa pagbakal Bombo Chaire. Kag isa pa ang presyohan ay yan din na yan siling dira na lang gid as o amo na lang gid na ang presyo kapag uman. So kung magtaas kita next week abi hasta sa 300 wala pa sa 300, aim kita na mag-uman sa gihapon barato tapos syempre no time pag mahal depende man sa mga supply naton kag diri sa Negros Occidental mata makabangon taliwat no sa ining pagkadasma taman sa amo niya nga industriya no sa pagbaligya sang baboy Bombo Chaire. Correct gid no Bombo Grace. Kapation gid dira ang pag-chop-chop no. Masako gid subo sa Libertad Public Market. Inang si nanay dira sa likod mo amo na siya ang may bata tong nga ginasulog-sunlog sa imo sa nagligad. Tawa ko masaya ko nalimtan. Oh, siya to? Yes. Kamusta to bata mo, Nay? Okay lang. Amiga na siya? Hindi amiga to. May amiga to? Amiga na? Ay, oo. Natural pa. Amiga na. In a relationship na. Kasabot na pagsaka ng presyo ng baboy. Sabay rin ng pag-gusgong na pag-ibig. Oo, let go na lang yun sa Bombo Grace, hindi ka moment to beat. Yes. Ano na yan? Sa dayon, sa gapon ka buhi. Tapos sa nga taas, ang presyo sa mga balaklon, especially yung baboy, Bombo Chaire. Amo gid no, Bombo Grace. Sige Ang kamusta na subong ang sitwasyon so far sa Libertad Public Market? Yes, diri sa may Libertad Public Market, kay subong Miyerkules, ang mga tao, sabay man sa pagtapsa ng baboy, so, kaya damo sa oras ang kaagahon, kay pagka-adlaw na Bombo Chaire, amo na chill na pagka-relax sa ato, sa mga kulturan, kay di nakapamindan, subong mo gini ang oras nga damo gid may kakadto. So far mayang man ang champo, okay man ang mga semento nga maganaton, hindi madanlog kay wala man nag-ulan mo Chaire. Sige Bombo Grace, thank you gid. Yes, Nay, thank you.
Okay. Ako sa live kita yes, thank you so much. Live kita diri sa may Libertad Public Market si Bombo Diesel with the report plus number 1 most trusted in the region that we're in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton live dito sa Libertad Public Market sa pagchekyar sa presyo sa karono sa baboy sa merkado. So far this week 270 pesos to 280 pesos na ang baligyanay sang kada kilo sa baboy. But next week gnalauman na magsaka pag idini to 290 pesos or 300 or mas lapaw pagigani sa 300. Nagliligad nga mga sinimana suno man to sa na-interview ni Bombo Grace nagadangat siya sa 240 pesos and humalin sa nagsugod ining hog mortality, humalin sa nagsulod ang African Swine Fever diri or naka-record sang kaso sang African Swine Fever diri sa probinsya sa Negros Occidental sa Ilatoya sa Libertad mayara sang or nagdangat sa naglabot pala sa point nga tag 200 na lang gid ang ilang pagbaligya sining kada kilo sang baboy. Dito gani sa sumag naglabot pag ito sa 150 pesos. Sa pagchekyar man to ni Bombo Grace ang nagligad nga mga inadlaw nagamatamat naman to balik sa 200 but checkeron to pag ang kumpila na to ang presyo sining baboy sa nasambit nga merkado. Ginalauman man nga magsaka pagid or magpadayon ang pagsaka sining presyo sa baboy in the coming months kay ti amo nang amat-amat na bala nga naganubo ang numero sang hog mortality diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Although ti may na-record diri sa aton nga pila ka mga local government units bala nga nagpositibo sa African Swine Fever, but kung i-compare naton ang numero sang hog mortalities bala diri sa aton nang compare bala sa nagliligad nga mga inadlaw or nagliligad nga mga binulan nagliligad nga mga sinimana nagadangat gito sa 3 digits ining mortalities as of July 31 11 na lang gid gani ang na-record sa July 30 2 digit man to consistent na for the past days and for the past weeks na nagapabilin sa 2 digits ang numero sa nagkalamatay nga mga baboy dere sa probinsya. So far sa kabukusan, humalin sa nagsugod ang hog mortality diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, 17,755 ka mga baboy ang nagkalamatay diri sa province kag may balor ini nga masobra 198 million peso. Grabe man ang kaperdihan balang naagom sang province sa mga hog raisers sining hog mortalities bangod sining mga masakit bala African Swine Fever, although wala gid kita confirmed nga hog cholera gid pero mayara mga cases man sa mga hog cholera African Swine Fever diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental ti amo man ang ginamat-amat man bala laom sa aton nga provincial government nga mag zero mortality na gid kita agon nga makamat-amat naman ta bala patigayon bala sa pagpabangon sa aton hog sector bala kay ti malawig-lawig man ining patigayonon nga repopulation kung magpatigayon gyud man kita sa repopulation sa sentineling malawig-lawig pa ini nga proseso mga kabombo. Malisir tayo drogasyon kasimple ang problema mahal ang baboy hindi magkaon tapos ang problema Malisir Eric sayon ma-high blood ka na kung sige kakaon baboy hasta bulsa mo ma-high blood ko tingin na punta ta kadiri kaon sang baboy mga kabombo. But galing kay to na kami iba niya paborito nilang samgyupsal gina comfort food sa iba ng samgyupsal and of course ang lechon hindi gina madula sa aton nga nga lamesa especially kung may mga special occasions bala may mga dalag ko nga birthdays Christmas and New Year lakip gid ng lechon sa aton gid nga mga menu bala mga special menu para sa mga nagkalain-lain man nga okasyon. Amo hindi ba kita makambal nga paunta-tunta na lagi ka ang baboy ang aton nga mga kabombo but ining pagbalik bala amat-amat balik na saka sang presyo sang baboy sa merkado nagapakita man nga do amat-amat naman nagsubside ang fear sang tagsa-tagsa sa pagkaon sining sining baboy kay sa nagligad nga mga binulan damo gito yang do nagfasting bala sa pagkaon sang meat especially sang pork kay ti sa kadlok man bala sining African Swine Fever. Although
nga wala gid man sang direct effect bala ining ASF sa taho, but then madamo no ang nagapangaman. Pero lately madamo nagkikita sa nagakakitaan nga doon nagabalik na gid no sa pagkaon sining baboy dula na gid bala ang fear sining African swine fever kay ti do nagamatamat naman ubo ang mortality ta diri sa probinsya sang Negros Occidental. Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang aton palatuntunan, may pila pa kita ka mga topiko nga pagadiskusyonan. Standby. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. In Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan, Bombo Reports, First Edition. Nagapagilangot kita kay Sir Tony Oquindo if makakuha kita sang information na tuhoy sa ginapatigayon dito sa karon nga Little League World Series sa bahin sang Delaware sa United States of America. May game to sila no initially subong kay 12 hours ang aton nga ang aton nga diferensya bala sa ila. So alas 5 diri sa aton, alas 5 sang kaagahon or alas 5 sang kaagahon diri sa aton, alas 5 sang hapon didto sa ila. Sa karon na initially no kagabi hambalya mera sila sang game 4 PM today. So subong guro na nagapadayon to ang ilang hampang and mera pag sila sang next game which is 8 PM, 8 AM diri sa aton. So kung hindi to siya matigayon nga pagingutan ti sa mga masunod nga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod kiti may duha to ka game subong nga ginapatigayon kung sa diin maghampang ang softball team sang Negros Occidental.
Sir Tonio Quindo, coach ini siya no sa Senior League, sa Little League World Series. And so far, madamo man sa mga adjustments ang ginhimo to sila sa mga atleta. And isa na to ang pag-adjust nila kiti nga daan ang time zone to bala no lain tong adlaw kagabi kun ikumparar diri sa pungsod Pilipinas. Although maayo man ang pag-atipan didto sa mga atleta sa may Delaware, ti wala man gid sila maayo wala sila kuno maayo kinanaan to mga kabombo kay nagapangita sila sa pagkaon gid bala nga mga iya bala ka Filipino. Last time napatigayon man to sa malipot nga program para sa official gid bala nga opening sining Senior League sa Little League World Series. And doon nakita nila nga do mayara gid sang difference bala no sa kadakoon sa mga players ang Asia Pacific. Ang sa Asia Pacific no, ang Philippines ang nag-represent and ang mga taga Negros Occidental ang mga players no mga kabombo. And i-compare ang ilang height kuno do ka lain gid bala no kun ikumparar sa kadakoon man sa mga players nagikan didto sa pila ka mga pungsod. So pila ka mga makasumpong sa Pilipinas, isang team nagikan sa Latin America, Southwest America, kag Delaware. So round robin ang ilagamiton nga guidelines para sa nasambit nga hampang, and amo na no hopefully gid makuha gid sang Negros Occidental ang kadalagaan. Philippine Standard Time 8 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga si Pura Lucavega. Kilala nyo ni mga kabombo kaya dito make noise gini siya sa social media sang nagliligad nga mga inadlaw no. Isa ini siya ka drag performer and isa sa mga contestants no sang first season sang drag den. So ining si Pura Lucavega gindeklarar nga persona non grata sa banwa sang Tuboso diri sa aton sa Negros Occidental. Ang nagpasar sining resolusyon is si former mayor man sang nasambit nga banwa and sa karon sang Guniang Bayan member Richard Hauhoko. Na nagpasar siya sang SB resolution number 146 series of 2023 nga nagadeklarar kaya Amadios Fernando Pagente o kon mas kilala bilang Pura Lucavega bilang persona non grata sa banwa sang Tuboso. Sa mga nakakilala ini sa iya no, dumakita na to ng iyang atsura is do may lahi ni siya no, ang iyang atsura bala hindi siya pure Filipino. Nagapatigayon din siya sa mga drag den performances. Ang drag performance do kumbaga naga-costume bala ang mostly mga members ini sang LGBTQ, naga-costume and then naga-perform do theater man bala no sa ila. And do theater ini siya nga performance and nagapatigayon so nagkalain-lain nga mga costume bilang kabahin sang ilang expression or bilang kabahin man sang expression, art expression. Dining si Pura Lucavega nagtrending ini siya sang nagliligad nga mga inadlaw bangod sa controversial video bala sang iya nga drag performance kung sa diin nag-perform ini siya sang isa ka remix version sang Ama Namin no, ginakanta ini Ama Namin sa simbahan mostly sa mga Catholic churches, and then remix version so kumbaga do ka jolly bala nga version nag-costume ni siya like sa image bala ni Lord, and bangod sini nakabaton no sang backlash kiti ko na lantawon ta bala ng mga kabombo sa mga nakalantaw sang video no. Blasphemous gid man ang iyang ginhimo kay di ba hindi mo dapat pag i-take bala no ang Ginoo in vain. Dito wala pag ilabutaw ang iyang pangalan ti apisar sini nanindugan ining si Pura nga ekspresyon niya ni kuno ang iyang ginhimo no kay ti kinamatarong niya ini kuno to express. So after sinino nagsigi-sigi pag siya post sa mga videos bala like to may ato siya video nga gin-post man sa TikTok bala nga gakaon siya sang hustyas, may nagbaka siya sang isa ka pack sang hustyas, and then ginarate niya kung out of 10 kung anong sabor sining hustyas nga iya ginakaon. Do ano lang kuno bala do cheese curls lang bala. So may maginamba pa to siya nga ini nga hustyas kuno crunchy, so I'll rate it 10 out of 10 mga amo na. And then, nag-perform pagid siya sang natutulog ba ang Diyos bala? In a way, nga do panunlog pa bala, no? Nagahatag pagid sang trigger sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko. Kay di, after sining backlash sa iya, amo na padayon pagid siya sa pag-post sang pila pagid ka mga videos bala, nga
amo na gihapon, blasphemous gihapon kung matawag bala mga kabombo. So kisa agay kita bala pangayo sang respeto, agay kita pagpakigbato sang aton kaugalingon nga mga kinamatarong, pero kita gani hindi man makatag sang respeto mismo sa nagakadapat nga tagan sang reference, which is si Lord. So sa regular nga sesyon sang Sangguniang Bayan sa Tuboso kahapon, July 31, nagpasar si SB member Hauhoko sang resolusyon, Nagpasar siya sang resolusyon declaring him as persona non grata. Meaning hindi siya kasulod sa may banwa sang Tuboso. Last week gindeklarar man ining si Pura Luca Vega or gindeklarar man siya sang General Santos City as persona non grata man. May mga cases ni balagin file batok sa iya mo, may mga naga-comment, manuto kuno si Pura sa may Tuboso, kay ti kalayo man kuno sang Negros sa Manila. Mga amo na lang naga-comment. Well, we don't know, but posible ining tikang or pamaagi sang mga officials bala sang banwa sang Tuboso is to show man, nga wala bala nila ginakondone or wala nila ginatolerate ining blasphemous, ining mga ginahimo sang nasambit nga drug den performer. Philippine Standard Time, 12 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Dugay-dugay siya karon taman ang pila ka mga reports nga natipon ni Bombo Grace Lynn Lubaton, partikular na ining sa bahin bala sang drug test nga ginpatigayon sang sa Bacolod Traffic Authority Office kag sa Public Order and Safety Office kung sa diin 46 gid grabe 46 gid ka mga personnel ang nagpositibo sa surprise drug test. Kahapon nagpatigayon man sang drug test sa Bacolod City Government Center, manginang alkalde mismo ay nagpatigayon man to sang drug test, nagpaidalo man siya, and negative ang iyang resulta. Galing katingalahan, kiti may isa to kuno konsultan, gulpila kuno nadula. Sa ginpatigayon ining surprise drug test. So ang confirmed ini siyang 46 ka mga personnel sa bitaw kag Poso. Subong sa mga local government units, amat-amat naman yung nagpatigayon sa random or surprise drug test. Ang damlag lang sa may syudad sa San Carlos, nagpatigayon man to sila sa Don Salvador Benedicto, rather, nagpatigayon man to sila sa drug test kung sa diin anom to ka mga JOs ang nagpositive. Sila yung mo to, and then sa pila pagid ka mga LGUs any moment mayara na sila patigayon ng mga drug test, possibly kay nagapahayag naman una ang gobernador sa Negros Occidental nga ginatugyan niya na naiya sa mga chief executives ang initiative mambala sa pagpatigayon sang amo sini nga mga test sa ilang mga empleyado. Kay public servants mo JO ka man o kon regular employee ka, syudad o kon gobyerno ang probinsya ang nagabayad sa imo. Gotin nga dumilian yung paggamit sa illegal nga droga pero mayara gihapon sa naga-involve. Siya karon na dugay-dugay ang dugang nga detalye na tuhoy dira sa report ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Diri kita anay ng mga kabombo kay week 2 na sang aton nga swerte sa palengke 2023 promo. Nagsugod na kahapon ang sang sang Lunes ang pagpanagtag sang mga papremyo sa swerte sa palengke 2023 promo sang Bombo Radio Philippines. Sang Monday, gito pa naman gito nga nakabato ang pila naton ka mga kabombo sang cash prize matapos nga nabunutan sa studio draw sang Sabado. This coming Saturday miyara kita gihapon sang studio draw nga patigayunon. So padayon lang gid paspas lang gid ka mga kabombo sa paghulog sa mga entries kay we don't know basi isa na naman isa kamo sa mabunutan or magabutan. And magadaog sa nga papremyo diri sa aton nga promo ang swerte sa palengke 2023. Ginapanagtag na ang kabahin sang 6.5 million pesos total prices nationwide. Sa 31 ini siya ka mga AM and FM stations sang Bombo Radio Philippines, the most trusted radio network in the country. So mayara kita sang tatlo ka pamaagi agod nga magdaog. Mayara sang 3 ways to win the prizes. Una, nasiling tanay ning studio draw nga pagaymoon ini siya kada Sabado. And this coming Saturday, week 2 na sang aton nga promo, magpadala sa inyong mga entries gamit ang masunod nga mga proof of purchase. Una, efficacent oil, trusted ginhawa for sleep problems. Isa ka efficacent oil cover
in any size or variant no mga kabombo magamit na naton bilang entry or bilang proof of purchase no sa aton nga promo. Ang efficacent oil, ang trusted brand, gapamanyos, kag paborito sa mga Pinoy sa makatag ini, sang alibyo sa ginabatyag mga back pain, muscular pain, joint pains, stiff neck, headache, cramps, and even minor sprains and strain. Namin isang tulog mo kung makapamanyos ka sang efficacent oil. Another proof of purchase is ang Knorr broth cubes. Tuwing meaty sarap ang tinola with Knorr chicken cubes. May sarap ng isang buong manok na matagal na pinakuluan. Yang magamit kita bala or magluto kita sang sinabawan tapos may ara sang Knorr broth cubes. Do feeling nato na wala pa kita gani kakaon sang subak ang sabor do manok na. May lain nga flavor ining Knorr no. May ara ini siya sa naglain nga flavor and variant. May ara sang beef, may ara sang shrimp, may ara sang pork, kag may ara sang chicken, and may ara man sang fish mga kabombo. Depende na sa imo no nga pag ano man nga imo nga taste. And then pwede man magamit bilang proof of purchase ang Orocan. Maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker or coupon bearing all Bombo Radio promo title. Silver Swan, soy sauce, walang labis, walang kulang, nalinamnam, and Silver Swan sukang puti, sarap, asim. Isa ka empty stand-up pouch o kon paper label sang at least 3/4 whole sining Silver Swan soy sauce o kon sukang puti mga kabombo. And lastly, ang magamit natin nga proof of purchase is our Florete Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item. Isulod ini mga proof of purchase nga napilian sa isa ka puti nga sobre. So selyuhan gid no sang maayo agod nga hindi madula kay ti kanugon bala nga kun wala nato na seal sa maayo ang sobre, and then kung ihabyog-abyog na kay ti nagabunot bala ihabyog-abyog na siya mga sobre, magwa bing imo nga entry or magwa bing unod sang sobre tapos bunutan sobre na lang bilin kanugon ma-forfeit no ang imo nga entry. Kwanta na tani nangin papel pa no nangin bato pa. Sa gawa sang sobre isulat ang mga masunod nga detalye, ang imong complete name, ang imong complete address, edad, cellphone or any contact number, pirma, week number. So week number 2 na kita subong no sa mga magahulog dila sang entries. Week number 2 na kita ngalan sang proof of purchase nga ginlakip and title sang promo which is Swerte sa Palengke 2023 kag ipadala diri sa Bombo Radio Bacolod. So pwede na siya ma-mail or pwede man idulong or ihulog nyo diri sa opisina sang Bombo Radio Bacolod o kon sa mga drop-box centers nga nahamtang sa palibot sang syudad. So miyara kita sa mga drop-box centers nga nahamtang no sa palibot sang syudad sang Bacolod and sa pila pagid ka mga component cities o kon Banwa. Ang atong address diri is 2nd floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Kada Sabado mayara sang draw nga pagahimuon no mga kabombo kag mayara sang anom ka mga magadaog sang masunod nga mga papremyo. Dila sa Monday no nakabato na sang buena mano nga papremyo ang aton nga mga winners and kamo mayara pa kamo sang chance. Ang aton nga mga studio winners ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash kung first prize. Second prize 4,000 pesos nga cash. Third prize, 3,000 pesos nga cash, and may araman sang tatlo ka mga consolation prizes sang tag 1,000 pesos nga cash mga kabombo. So studio, studio winners pala siya. Ang awarding of prizes, pati gayunon kada Lunes, alas 9 sang aga. Sa tanan nga mga tagdaog, magdala ka mo sang duha ka valid recent IDs, original, kag duha ina siya ka kopya o na napa-photocopy. Mas manami, gid nga napa-photocopy na nga daan pag-abot dire para madasig bala ang aton nga proseso. And reminder no sa anom ka mga sa mga magahulog gali no sa mga entries amo na i-checkeron tagin nga insakto ang aton nga ginapadala nga mga information, ang tanan-tanan dira naton nga mga info ginpadala agod nga hindi bala magka problema. Ang ikaduwa nga pamagi sa pagdaog is Palengke on Ground event. Kada Sabado sang aga no, magakadto ang Bombo Radio Bacolod sa mga public markets. Agod nga magdala sang dalagko nga mga kalingawan. Last time grabe gitong kalipay sang pilato ka mga nagpadulong sa Libertad Public Market kiti aside no sa
premyo nga ila na baton, may mga games pagititudaan nga ginpatigayon, magapangtipon sa mga entries ang Bombo Radio team sa merkado kung sa diin magagikan ang napulo no 10 tanan ka mga tagdaog. Sa week 2 kaduan naton ang Murcia Public Market. Mga taga Murcia dira no, mga malapit sa Murcia Public Market, is your time na gid nga makahulog sang entry. So kita-kits kita mga ka-Murciahanon. Ang mga palengke winners, ang 10 winners makabaton ini sila sang 1 o sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang goods o sang gift pack. Ang gift pack no, ang unod sini is ang gift pack na sulod ini siya sa isa ka balde sang oroka. Kanami kasuludlan pa lang yan magamit mo na after mo kuha sa mga unod, pwede mo na magamit ining balde sa inyo abing nga banyo o kandiin mo man dira pagagamiton. Ang unod sining balde sang orokan, duha ka packs sang Kumeya Pansit Bihon. May bilihon no, nakita no, 3 ka packs sang Lifebuoy Bath Soap. Ining Lifebuoy Bath Soap, hamot ini siya nga habon nga may ara sang antibacterial, antiseptic, and anti-inflammatory properties nga nagaprotect sa panit, batok, sa mga kagaw, samtang ginapabilin nga smooth and soft ang aton nga skin. Yan, sa mga mahilig mag-skincare, dira no, 3 ka packs sang Pond's Moisturizer, agad nga ma-hydrate ang aton nga mga guya. And 60 pieces of 40D vitamins in soft gel. No? 60 kabilog for 2 months na nakakonsumo. Kung nagapalang hinang yung vital organs, posible kulang ka sa vitamin D. Ang 40D makabulig, agad nga may healthy ang vital organs, ilabi ng aton nga heart. So kung kulang ka sa vitamin D, prone ka no nga makaangkon sa chronic heart disease. So bagay, gid ining 40D. On the spot mismo no, sa public market, ika pa nagtagdayon ang premyo. So importante nga ara gid kamo kung nagulog kamo entries, importante nga ara gid kamo sa venue, agod nga hindi ma-forfeit ang inyong premyo. Magdala gihapon sang valid recent IDs, agod nga ma-claim ang inyong premyo. And ikatatlo nga pamaagi sa pagdaog is ang palengke game. Makibahin sa mga aktibidad o kung mga pahampang like parlor games, sa palengke activation, no? Kadungan sa pagpanagdag sa papremyo sa draw, mayara makita sa paghiwaton nga mga video kit challenge, sa mga mahilig dira magkanta, TikTok dance, no? Sa mga mahilig magsaot pero sa TikTok, and may lato-lato game makita nga gipatigayon last time. So madamo pa gid sang gin-prepare no ang Bombo Radio team para sa inyo nga mga parlor games, and ang magadaog mayara corresponding nga cash prizes. So ano pang ginaulat nyo? Magpamati na, magtanaw, maghulog, magpasakop, no? Maglingaw, ka magdaog sa promo, swerte sa Palengke 2023. Kung hindi ka mo abi mabunutan, diri sa atong studio draw, may dako pagid ka mga chance no magabutan sa grand draw. Ang grand draw, first prize 20,000 pesos. Second prize 10,000 pesos. Third prize 5,000 pesos. Hag may 5 kita ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos cash each. Initanan nga mga activities dululungan ako sa Montaños nga paghimuon nationwide sa 31 ka mga strong AM FM stations sang Bombo Radio Philippines. So paspas na sa paghulog sang entries para sa week number 2. Ang promo na to nasa pa ni September 16, 2023. Philippine Standard Time 23 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. This time, check karon naton ang balita nga natipon ni Bombo Gracelyn Lobaton na tuhoy sining 46 ka mga personnel sang Bitaw kag Poso nga nagpositibo sa surprise drug test. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, kinakasubo gid no sa mga heads ang ini nga balita nga may ara sa ang 46 tanan ka mga nagpositibo sa ginuganda nga random drug test sa syudad sa Bacolod, especially sa aton kining mga traffic enforcers kung sa Bitaw, no, Bacolod Traffic Authority Office, at the same time sa Poso nga mga personnel Bombo Jaire. No, ang ining drug test na ginhimo isugod sa Sabado, and then nag-conduct man sa Bitaw mga Lunes nga adlaw, ipatundan man sa pagkadason nga mga adlaw. Sa Poso, sa Public Order and Safety Office kita mauna Bombo Jaire. So ang ila sining numero era sang 370 kad out of this 370 nera sa 17 ka mga nagpositibo sa among random drug test. Samtang sa
bitaw naman niyara sang 270 ka mga personnel, 270 dahil ang tanan regular and casual lang niyara sang 29 ka mga personnel out of 270 ang nagpositibo sa among random drug test. So tanan 46 kag ini sila ang subject pa for termination. Sa bitaw, 29 sa Poso, no? Yes, exactly. So, ini ang ila nga pagka-positibo, i-recommend pa ni subject to be approved pa sa ila sining termination. I-recommend ni Sir or retired Brigadier General Primitivo Tabohara ila sining termination, but ipaidalom na sila sa rehabilitation kay tanan-tanan nga mga barangay ni Erin sa Community Drug Rehabilitation Program. And isa sa mga aim sa among nga program mo Jaire just like nga nagaobra sa gobyerno ilabi na sa Bacolod City LGU nga matagaan no sa rehabilitation ini mga nagpositibo sa drug test, and then recommend man ang ila sa re-employment once they completed this rehabilitation program nga iya sang gobyerno nga sila mag-ayo man ligani balikdan nila ang paggamit sa illegal nga droga mo Jaire. Yes. Pamatian naton si retired General or retired Brigadier General Primitivo Tabohara ang head sang POSO, at the same time ang coordinator sang CADA. Nagkanta kita sang drug test 100% negative sang Friday. Saturday nagkanta kita sang surprise random drug test para sa Poso kag Bitaw. Initially ang sa Poso 150 ang gin random naton. Ang Bitaw 67 ang gin random Sabado. Ara pa ang result sa sa City Health kay sila ang ma-determine kung sino ang nagpositive kag sino-sino man ang nagligat. Sunday nagpakanda kita gyapon sang random drug test naman sa ibang nga facilities ang Poso, almost 100. And then yesterday Monday nag-request akon si Major Libas ang Bitaw nga magpakandak liwat sang random drug test. Ang all in all ang na random drug test sa Bitaw including today almost 270 ang Bitaw. Ang Poso 370 more or less. Paunta lang goro ang information sa sa City Health kay sila gina ang authorized nga mag-release ang ni Mayor nga para sa mga 6 to 10 percentage nga atong gina determine nga kay may araman kita nga mga suspected list nga ara sa intelligence sa PNP nga ginatag sa aton. Almost 640 more or less siguro aralanda sa sa mga 6% siguro pinakamataas. Kaya hindi ko kay ang CHO wala pa ginatag sa ako ng result. Actually this is one of the program of the city government. Ang aton nga pagbulig sa aton nga mga pumuluyo sa Bacolod nga aton sila mabuligan sa rehabilitation program kag ang magbagong kabuhi sila para hindi na sila ma-involve sa illegal drugs. And of course, ang aton nga mga barangay may ongoing community drug rehabilitation program ang tanang barangay sa Bacolod, except siguro ang ang isa ka barangay, ang barangay 27 nga wala pagyapon sila sa rehabilitation program. All the rest may rehabilitation program. And then one of our targets nga iklikin naton ang aton nga Poso kag aton nga Bitaw kay mga frontliners sa niara sila gatubang sa mga tao. Subject for approval pa naman sang sang grievance committee kag ni Mayor. Ang akong recommendations nga temporarily i-terminate sila. Then undergo sila sang rehab programs para ma-qualify sila mag-re-employment. Actually, may libre man yung aton nga rehab programs ng city. Ang balay silangan ta
Subong mga clients ato, puro mga babae, 22. Libre na ang ilang breakfast, may snacks, lunch, snacks, dinner. Provided na sang city, including shampoo. Aton nga rehab program sa Bitaw kag sa Poso. Posible nga matabo na dito sila mag-participate sa kada barangay kung sa diyan may ara kita nga rehab program. Ang ilang nga rehab program will determine kung sila low risk, moderate, or severe ang ilang so no, sa information sa mga nagkandak more on methamphetamine, GO ni kag may araman nga regular Bitaw, pati sa Poso may regular, may ara kita nga mga GO man bala nga of course pag GO na nila since last year wala na sila mag-drug test mo, bisan sa Poso gina-require ta na sa mga bago police clearance, national police clearance, barangay clearance, drug test, gina-require ta na sa aton nga Poso sa mga bagay. Bombo Jaire, ang City Anti-Drug Abuse Council, kada coordinator naton si Brigadier General Primitivo Taguhara. Amo gani Bombo Grace, no? Ti subject, no? Or i-terminate ini sila, kaya tilunsay man sila Bombo Grace, ano bala? Halo sila no JO, sa regular employees. So temporary, i-terminate sila and undergo rehab programs, agod nga maka-qualify for employment. Pero ining mga JO, siguro Bombo Grace, mabulaya, naging sila makabalik. Kaya ang regular employees nga daan, ti subject man sila sa Civil Service Commission, meron sila sa proseso nga pag-agyan Bombo Grace, no? Yes, amo na sa tawag na consequence of Jaire. One thing sa mga illegal nga mga buluhat doon. And the worst pa na kay gamit sila mo. So, tanan sila mo Jaire, 640 and mga 8-10% ang so lain ini nga record para sa siyudad sa Bacolod. So, yawan naman ni pamulong no atong nga siyudad. Yes, sige Bombo Grace, thank you Ged. Yes, live ko diri sa may Bacolod City Government Center ni si Bombo Grace in Labaton, number one most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. To grabe, 46 gid ka mga personnel, no? 17 sa may Bacolod Traffic Authority Office out of 270 ang ipatigayunan sang surprise drug test, and 29 sa may Public Order and Safety Office sa Poso out of 370 mga kabombo. Gid man alarming, gid man ini makabig, no? 46 dako-dako ini siya nga numero lung sa JO and regular employees. Mera man naguro drug test bala ti galing kay ti kung ara na bala sa tunga, basi dira na sang ara na sila sa tunga-tunga sa ilang pag dira na galaya paggamit nila. Wala ni siya dapat gina-tolerate, no? So subject ni sila for or temporary nga i-terminate ini sila, subject for termination gid sila inining mga JOs. We don't know kung makabalik pa ni sila, and but ma-undergo sila, no, sa rehabilitation programs for possible pagid, no, mga kabombo nga employment. Kadugon balara na sila sa gobyerno kumbaga mambatang do privilege naman na gani ang ila bala nga trabaho kay ti kanami man sa mga benefits bala sa mga government employees, pero ubra gihapon masulod gihapon sa illegal nga mga buluhato. Sa siling tanan, no, masako subong ang mga LGUs any moment nagkapatigayon, no, sang surprise o kon random drug test. Mayo na gani at least nga may drug clearing man bala sa mga opisina sang gobyerno. Ay amo na bilang public servants, no, bilang mga nag-serve man sa government, dapat mangin ehemplo kita, no, mangin ehemplo kita isa hindi bala pag hindi bala pagsulod sa mga illegal nga buluhaton, no, sa pagpangabuhi sang matarong. Philippine Standard Time 34 minutos. Siara na ang aton nga mga sister station. Good morning, Bombo Jaire. Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, welcome man and good morning diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa nagapanguna diri namon nga mga balita, nag-amatamat na balik ang presyo sang baboy sa merkado, no, diri sa amon sa syudad sa Bacolod kay sa nagliligad nga mga binulan kag nagliligad nga mga semana naganubo gid, no, ang presyo sa malagyanay sang baboy diri sa amon bangod man sa pagka-record bala sang kaso sang African swine fever kag bangod
bangod man sa asod-asod nga mga hog mortalities, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental, kaga syudad sa Bacolod, Bombolinsi, Bombo, Western Visayas. Last time nadangat pa to gani sa 150 pesos ang kada kilo sang baboy sa isa diri sa amon ka merkado no sa may Sumag Public Market. But pag-checkyar nato no subong gila mga aga sa may Libertad Public Market nagbalik na sa 270 pesos. Sa normal nga 270 pesos to 280 pesos ang baligyanay sining baboy. Ay ang normal price diri sa amon sa Bacolod City, Bombolinsi, Bombo, Western Visayas is 290 pesos. Na di mo ang normal gid bala nga baligyanay sa kada kilo sang baboy and kaina ara na siya sa 270 to 280 pesos. But ginalauman nga next week magasaka pagid 290 or maglapaw pagid gani kuno sa 300 pesos. Umalin sa nagsugod ang hog mortality sa syudad sang Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, nagadangat or naglabot sa tag 200 na lang ang baligyanay sining baboy and sa isa pagid gani ka merkado 150 pesos. May isa pagid diri kay LGU sa amon sa Mecari City nga giningagaw na lang nila ihaw and baligya sa very barato bala nga presyo. Bumalin sa ibang Western Visayas ang baboy kay ti giningagaw man bala kay madutay lang gito kag madamo to sadto ang wala bala nagakaon sining pork. Pinalikawan kay bangod man sa kangawa bala sa African swine fever. Matini ba sa kasang presyo no so far do nagapakita nga nagabalik naman ang huyog bala sa mga tawo sa pagkaon sining baboy diri sa amon. As of July 31, 11 na lang gid ang na-record no nga hog mortality diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa naliligan nga mga sinimana nagadangat pa sa 3 digits. But in the past weeks, Bombolinsi, Bombo, Western Visayas nagapabili na lamang sa 2 digits no ang numero sa mga naglamatay nga baboy diri sa province and target sang provincial government nga magabot ang tiyempo bala nga magdangat sa zero mortality na gid no a day ang probinsya sa Negros Occidental. Sa kabukusan 17,755 ka mga baboy diri sa province ang nagkalamatay and may balor nga 198 million pesos. Sa dugang pa diri namon nga mga balita, 46 ka mga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office ang bitaw kaga Public Order and Safety Office o sang Poso ang nagpositibo sa surprise drug test nga initiate sa Bacolod City Government. Sa bitaw no 270 tanan ka mga persona or ka mga empleyado ang ginpatigayunan sa drug test, 17 ang nagpositibo and sa Public Order and Safety Office no 370 tanan ka mga empleyado, 29 no Bombolinsi, Bombo, Western Visayas ang nagpositibo sa random drug test. Ini ginapugusan no sang job orders and sang regular employee. Sa kapugusan 46 ka mga personnel sa bitaw and amo na no kahapon gindeclare magani nga result bala sang drug test man sa Bacolod City Government. Mismo ang alkalde sa syudad sa Bacolod no si Mayor Albi Benitez napaidalo magani sa drug test negatibo siya sa resulta. Subject for approval pa no ang recommendation sang syudad nga temporaryo nga i-terminate ining 46 ka mga personnel nga nagpositive sa drug test kag magapaidalom sila sa rehabilitation programs agod nga maka-qualify pa for employment in the future. Samtang sa dugang panamon diri mga balita Bombolinsi, Bombo, Western Visayas, si Pura Luca Vega na bala ang drug performer ang nag-trending sa nagligan nga may nadlaw kay ti sa iyato bala nga pag-perform sa remix version sa nga namin nga nakabaton to sa backlash kay ti blasphemous bala no ang iyang ginhimo. Gindeklarar ini siya nga persona non grata sa isa diri sa amon ka Banwa no sa Banwa sang Tuboso, Negros Occidental. Kahapon or July 31 o sang Lunes nagpasar sang SB Resolution number 146 series of 2023 ang anay alkalde and sa karon sangguniang bayan member sang Banwa sang Tuboso si SB member Richard Hawoko nga nagadeklarar kay Pura Luca Vega bilang persona non grata sa may Banwa sang Tuboso. Madamo man gani sa mga naga-comment bala sa mga post man mano to kono si Pura sa Tuboso kay ti kalayo man bala sang Negros sa may Manila. Well, we don't know no Bombolinsi, Bombo, Western Visayas mas posible isa ini sa mga tikang bala or pamaagi sa mga officials sa nasambit nga Banwa ago di pakita man nga wala balagi na condone or wala balagi na tolerate ining iya nga ginahimo. Amoy ni
So far, Bombolin si Bombo Western Visayas ang mga natipon namon nga mga reports diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolin si. Madamog nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombolin si Bombo Radio Western Visayas sa mga dalakuan manamon nga balita diri man sa amon sining syudad kag probinsya kagabi na pakigangutan namon diri ang amon sining Human Resources and Management Officer concurrent kag ang amon sining Public Information Officer at the same time sang provincial government kung sa din ginkumpirmar diri ni Attorney Lovim Amores nga may ara sa nga 13 tanan ka mga empleyado sa ngamon sini nga Provincial Social Welfare Development Office ang gina-reassign anay sa naglain-lain man nga mga talatapan sa amon sini nga gobyerno probinsyal samtang ginapatigayon ining investigasyon sa ginaaligar anomalya sa pagpangatag sa financial assistance sa gobyerno probinsyal mana sa nagliligad ning mga sinimana. Bombolin si Bombo Radio Western Visayas may nag-surface nga issue nga may ara sa nga nagakatabo nga pagpangawat sa ining mga ginapanagtag financial assistance nga kung sa diin supposedly ang mabaton kun tani nga ayuda man niya sa mga nagapangayo dira bulig nga mga labing kubos namon diring makuturan is 10,000 pesos ay ginatagaan no ginalabo kag ang ginahatag lang ya ay tiga 2,000 pesos lang or 1,500 pesos. Pangod sini natukiban ni karon nga somehow scheme dira sa PSWDO namon ay gina-relieve dira ang amon sini nga PSWDO head no si Ma'am Nieva Campuzano gin-assign ini siya karon sa opisina na isang amon sini nga gobernador kay Gobernador Castro. Kagan 13 pagid ka gina suspetsahan nga involved sa sining anomalya gina-reassign anay sa opisina sa ngamon sining Hospital Management Unit, Provincial Tourism and Cultural Affairs Office kag sa ining task force pagdumdum namon. Nagsugod naman ang investigasyon sa independent committee nga gintukod agud nga mag-imbestigar sa nasambit nga issue kagintagaan ni sila sa 2 ka bulan sa ngamon sining gobernador agud nga diskubrihon kung ano gid ang matuod sa sining anomalya karon nga nag-surface. Sa dugang paginamon nga balita diri man sa amon sining probinsya kapon gani nga adlaw ginsuguran na ang pag-implementar man sining no helmet no ride policy diri sa amon sining syudad. Kung sa diin, naglabot na sa 65 ka mga motorista ang na-apprehend sa ngamon sining traffic management unit nga wala nga nagsunod sa sining ordinansa namon. Wala na nagsuksok sa helmet. No? Gani bangod sini, kaya huwag sila nagsunod. Natukiban nga wala pa sila lisensya, nagamaniho sila motorsiklo, kag expired ang ORCR, gin pang impound ni ang ila sini nga mga motorsiklo nga kung sa diin sa 65 ni ka mga na-apprehend ay gid 29 ang nagkala impound man Bombolin si Bombo Radio Western Visayas. Now nagalaom ni karon ang pinuno man sa Traffic Management Unit in person of Mr. Gonzalo Andrada Jr. nga bangod sini karon manuto na balang amon sini makoturan kay ni nga ordinansa ang ginapapasar kag ginpatuman hindi bangod nga para makinka mga amon sini syudad kundi para maproteksyonan ang amon sini nga mga motorista kag maamligan ang kabuhi. Kay pila na ka mga insidente ang nagkainabo diri sa may syudad sa Roas or aksidente sa dalanon na kung sa diin wala soksok sa helmet ang driver ay napatay gid. Bombolin si Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon man nga balita diri man sa amon sining probinsya kagabi nagob naging kasani ang drug by bus operation sa ginakabig nga high level individual sa mga katapo sa kapulisan dito sa Banwa sa Pontevedra kung sa diin nakuha ni siya ang anom tanan ka sa sachet sa suspected shabu nga ginabulubanta may kabugaton nga
25 gramos kag may aras ang standard drug price nga 170,000 pesos. Ining suspect ni ang ginkilala sa kaya Sulpicio de Vera Jr., pangayaw ni sa Pontevedra, residente niya sa nga barangay Timpas, Banwa sa nga Panitan. Sa initial man namon diri nga pagpakigangot sa amon sining Pontevedra PNP, madugay-dugay naman nila nga ginamonitor nga amon ni siya ang naga-supply sang illegal nga droga dira sa Banwa sa nga Pontevedra. Gani kagabi ito ging madanlog ni sunod diri sa amon sini nga pagpungusisa, madanlog ni, pero kagabi na pakagat gini siya gani na successfully nakasagi ni ang drug by bus operation. So right now, no, ato ni siya sa Carcelman sa Pontevedra PNP, kagagindala naman ni siya kagabi to sa amon diri nga forensic unit sa crime laboratory man para man sa pagpatigayon sining drug test kag sa conduct man sa pag-check kung bala kining mga nakuha siya ang illegal nga droga. Amo so far mga balita man namon diri man sa may siyudad sang Rojas, kabugusan nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Tamoging nga salamat, Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri nagahimas na subungos ang malamig nga rahas ang isa ka barangay Tanod matapos nga makuhaan sang madamo nga mga klase sang bala kag baril sa ginpatigayon nga raid sa ilang panimalay sa may bahin sang barangay Dan Dimas sa Banwa sang Malinaw. Ti ang ining operasyon ginpangunahan sang amon nga CIDG Aklan kag ang Malinaw Municipal Police Station gamit ang search warrant para sa suspect nga si Sunny Iyuyo Sr., 54 anyos kag isa ka barangay Tanod sang nasambitan nga lugar. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ginakalipay sang pamunuan sang Aklan State University ang pagkakuha sang rank number 4 sa 2023 Best Universities sa dugos nga Western Visayas. Basina sa report no sang 2023 Webometrics ranking sang World Universities sang Cybermetrics Lab nakuha no sang West Visayas State University as dira sa Iloilo ang rank number 1. Pero okay na ginakalipay gid nila kay ang Aklan, ang among Aklan State University harap man sa rank number 4. Samtang katapusan nga balita diri sa amon, uman diri nga ginhatagan sang pagstrikto sang amon nga may bahin sang Banwa sang Kalibo, especially sang local government unit sang Banwa sang Kalibo, ang inibalang no smoking policy diri sa amon nga Banwa, especially sa mga empleyado sang nasambitan nga Banwa nga kung sa diin lately napanuhan no sang amon nga may bahin sang LGU Kalibo nga even ang mga empleyado namon nagapanigarilyo na sa mga pampublikong lugar, even dira no sa amon nga municipal hall. Tiyang iban dira nagapulupanago lang sa may puno sang kahoy kag maayop-yop dayon sang ilato nga mga sigarilyo o kunini nga vape. Ti diri liwat nga ginapunto sang amon nga alkalde kag sang amon nga vice alkalde kay Mayor Juris Supro kag Vice Mayor Cynthia de la Cruz nga hugot nila nga ga-implementar ang ini nga ordinansa namon may kang tanan sa no smoking policy. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo giga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Kay sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita, nagapati diri si Senator Amy Marcos nga dapat nga hibaluon anay ang ining ugat sang problema sa Ungka flyover bago nga ti magastos ang dugang nga milyones para sa rehabilitasyon. Sunod diri gani kay Senator Amy Marcos kiti nagpadulong diri siya sa may siyudad sang Iloilo sang damlaglang. Iyagin pahayag ati hindi lang ininahanungod sa pagpangita sang budget kundi pati man sa pagsabat sa mga akusasyon angot sa palpak nga flyover.
ang Department of Public Works and Highways sa Region 6 may bago na kami dari nga direktor Bombo Radio Western Visayas. Iniamo si Engineer Sunny Boy Oropel na nagapungko anay bilang District Engineer sa Iloilo 2nd District Engineering Office dari sa may Dumangas, Iloilo. Si Oropel amo ni siya ang nagbulos kaya Engineer Nery Bueno na promote man bilang Assistant Secretary for Regional Operation. Samtang sa ibang panamon dali nga mga balita tingin na siguro man sa Iloilo Provincial Engineers Office nga matapos na subong nga tuig ang ining program, projects and activities na nagpalana kuntani para sa calendar year 2022. Kay bangod nga tinaatrasar ini sila sa pagpatuman, ginuna nila ang mga proyekto sa idalom sa National Task Force and Local Communist Armed Conflict. Kagti subong niya dapat kutani sa 2022 nga mga proyekto wala na patuman. Isubong lang kunong 2023 ginasiguro nila nga 100% makumpleto na ini. Sampang si Mayor Treñas dari Bombo Radio Western Visayas na panawagan gid diri sa PLDT smart kay balaan mo ga guba-guba kay tiga ka experience man kami diri sa may Iloilo sang isang disruption sang landline kag internet services dra sa inyo sa Bacolod. Amo man, Bombo Jairi? Yes, wala no, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, mo kagapon, malawig-lawig dito nga hindi maka-connect bala no, or ga-igod gid ang internet diri sa may syudad sa Bacolod, kapila mang kabahin sa probinsya sa Negros Occidental. Actually, kung sa data, kapag hindi gani magamit sa cellphone, hindi ka gid ka sulod, ito madamo-damo, digoro ang nag-LQ sa amon sa Bacolod, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, kiti wala naka-reply sa ilang mga karelasyon. Ati amo gid amo man ang naistoryahan dari namo ni Bombo Jomar kay nagati posible damo maguba nga relasyon bangod sa sining guba-guba man nga linya sang komunikasyon. Ti amon dari nga alkalde nagpanawagan natuya sa PLDT kag sa smart nga i-fast track ang ining restoration sang internet dari sa amon sa may syudad. Kay kun hindi pa gani nila maobra base kabati isla storya sa kay Mayor Treñas Bombo Zalde. Kaya Bombo Lindsay, mayo na yang si Mayor dira mismo nagapanguna gid nga masolusyonan ang problema sa mga pumuluyo. Kay in fact diri sa amon sining probinsya man kahapon adlaw na tingala man kita nga gulpi lang niya nga nag-fluctuate ang internet connection kaga pagabot sa data man nadula gid binaton gani nga waay nakita load kagaging ora expired gid yang aton sining SIM card na mangkot kita do nag-renew nag-register man kita kag way data way gid may apir Bombo Lindsay. Sumayo lang bigyan karon ni ni Mayor Jerry Bombo Lindsay. Amo gid hasta subong daan hindi gani matawgan gamit ka smart hindi gani matawgan. Ang pahayag naman niya sa PLDT na guba kuno ning fiber optic cable nila kay tinaigo sang nagaobra sila sang drainage excavation. Ang fiber optic cables tingadaan very sensitive ini ka kinabulubantang ati it will take time para sa restoration. Laumantang medyo malawig-lawig pa ni may experiencehan naton nga disruption. Bombo April. Ay abaw. Pero sa bagay Bombo Lensi no diri sa amon gani kagina gaugtas man kami kagapon pa sang amo ni no ang problema sang ato nya signal pero tani although balan man aton nga nagahimo man sila sang pamaagi pero ang aton lang nga hingyo Bombo Lensi tani gid man mayara gid sila sang pamaagi nga maskin pa paano mapadasig no kaga maano gid bala maabot gid nila ang ilang nga target nga kung sano nga adlaw dapat makayon na nila kay kung padalan-dalanan nila ini basi mas nga maglawig kung mayara pa gid sang katamaran Bombo Lensi. Amo gid kay ti apektado ni mga trabaho kay syempre mga government offices naton nga nagatransact na mga pumuluyo apektado man ang ining fiber optic cables tuod nga ti madasig imagid man ini ikumpara mo abi sa mga copper cabling ni nga ti made of glass ni nga daan ang ining fiber optic ti gamay mula na yang bend maguba na ini dayon pero tila umata kabay pa nga mabalik gid man subong adlaw. Sige lang ala na gid ang akon nga chef. Madamog nga salamat sa atong sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tie-up. Pagpanigarilyo, makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs!
Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman
nga compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panis. Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligan sa takder sa isa aga mayong aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules sa Agosto 2, 2023. At kakaroon dito na kita sa aton sa mga headlines sa mga balita lokal airport sa syudad sa Kabankalan ginbuksan na mga pasahero nagikan sa Manila. Una nga naghugpa sa paluparan. Nagalutak na dala nagikan sa Barangay Kabug padulong sa lumanan diri sa Bacolod natalana na nga ipasemento. Update sa Pararong Pambasa 2023, pila ka atleta sabay sa Western Visayas agaw atensyon sa Marikina City. Nagpaambit naman sa mensahe sa kaangay nga atleta matapos nga nakakuha sang medalya. Western Visayas nagapang-apat sa medal tally sa Palarong Pambansa nga mayara sang 4 ka gold medals, 4 ka silver kag 2 ka bronze medals. National Capital Region nagapanguna. Samtang sa balitan, National Suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnold Poteves nagwangal sa pag-designate sa iya sang Anti-Terrorism Council bilang isa ka terorista. Cessna plane nga may 2 ka pasahero na missing matapos nga nag-take off nagikan sa Ilocos Norte. Balita International, 20 ka matao patay, 19 missing sa pagwaswas ang Typhoon Doksuri o kon Bagyo Egay sa China. Para sa balita sa negosyo, Pilipinas mag-import na naman sang 1.3 million katoneladas sang bugas. Balita sa entertainment, isa ka babayi na igo sa microphone nga ginhaboy sa American rapper nga si Cardi B sa iya ka performance sa Las Vegas, USA. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa takna nga sa 6 aga. Kagaroon dito na kita sa Baditalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Taga-Koroman si Bombo Ponce Espino. Ginkalipay sa alkalde sang syudad sang Kabankalan nga naging madinalagon ang paglunsar sang airport sa nasabit nga syudad sang Hulyo 31. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mayor Benji Miranda, nagapasalamat ini nga natigayon ang launching sang airport sa nasabit nga syudad. Suno kay Miranda, ang launching ang kabahinman sang ilang 26 charter anniversary. Madamo ang naging excited sa launching matapos nga may rasang tawo o kon 8 ka mga skydivers kag 3 ka mga eroplano kag isa ang naghugpa gid sa ginunsar nga airport sa kay mga pasahero halin sa bahin sang Metro Manila. Sa pila ka mga aktibidad sa launching ang paglumpat sa 2 ka mga set sang skydivers, groundbreaking kag nagparigan man sang show. Pila sa mga plano karugan sa paglunsar sa proyekto ang pagbutang sang flying school kag mayara na sang isa ka komprehensya nga nagpabutyag nga magbutang sa nasambit nga eskwelahan. Ang airport ang gidanan tawo nga mangin tourism kag economic gateway. Suro kay Miranda kon mayara na sang flying school kag authorized naman ang kaap mahimo na nga makapragyan sang charter flight. Sang nakaligad ka tuig, mayroon sang napain nga 855 bilyones pesos para sa pagpatindog sang airport sang Kabankalan kag sa sulod sa kapin sa 2 ka tuig nangin fully operational na ang airport. Bangod sa airport sa Kabankalan City, hindi na kinahanglan nga mag-travel sa malayo ang mga gikan sa south nga bahin sa probinsya sa tiyon nga magpadulong ang mga ini sa Manila. In less than 2 years, pwede na mangin fully operational ang airport sa Kabankalan. Okay. Less than 2 years. Oo, ma-construct na including ang terminal, mga parking area, ang tower, and kompleto na, pati yung fire shops, mga na-rescue. Well, makabulig din sa especially sa amon economy. Pwede, kagman, hindi lang sa economy, makabulig man sa mga travelers, no? Nabatean ang kabahin sa pahayag ni Kabankalan City Mayor Benji Miranda. Ginkumpirmar sang puno nga barangay sang Barangay Kabug, syudad sang Bacolod nga nalakip na sa budget sa syudad ang pagpakayo kag pagsemento sang guba nga nagalunang nga dalan sa tion nga magulan padulong sa barangayan dumanan. Apang indi pa masemento bangod wala pa sang deed of donation nagikan sa mga tag-iya o kun wala pa man nabayra na sang syudad o kun na-expropriate. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Zunuel Malayang, madugay na ini nga dalan kag sadto ini isa ini ka Hacienda Road kag tubtob sa karon isa pa ini ka pribado nga dalan bangod wala pa ini na donate sa barangay o kon nabakal sang syudad. Suno kay Malayang indi pa man ini masemento bangod kinahanglan ang nagakaigo nga mga dokumento agud nga indi man ma-question sang Commission on Audit sa ulihi nga ginsemento ang dalan nga wala man gindonate sang landowners o kon ginbakal sa syudad sa mga tag-iya. Ginpahayag man sang punong barangay nga madugay na ini nga ginaplanuhan nga ipasemento sa
sang syudad kag national government nga ipakayo. Nakaigo naman o kung nakaagin man suno diri ang ginangagin pasimento sa tion pa ni Mayor Alfredo Montelibano sang tuig 1938 tubtob 1941 kag ni Congressman Guanzon bangod wala pa man sadto sang madamo nga papeles nga ginapermahan. Hindi kaangay subo nga mayara na sang requirements ang COA. Suno kay Malayang hindi naman malipod sa mga pumuluyo nga makapila naman o kung makapila naman ka beses nga ginahambit o kung ginasambit sang alkalde sa syudad sang Bacolod nga nadala na sa budget sini o kung sa ginutang sa syudad sa Development Bank of the Philippines. Ang pagpakayo sang ginareklamo nga dalan ginpayag man sa punong barangay nga suno sa City Legal Office sang syudad i-expropriate o kung baklon sa syudad ang nasambit nga propiedad agud nga makayo na ini kag hindi na makahatag huol sa mga residente kag sa tanan nga nagaagi didto. Ang dalan ang may kalabaon nga 500 meters. Suno kay Malayang subong nga adlaw ginalantang nga bulduson sang city engineers ang dalan kag tambakan sang feeding materials agud nga bisan paano hindi man mabudlayan ang nagaagi diri samtang wala pa mahitso sang syudad ang pagsimento kon pagpasimento sini bangod wala pa sang deed of the nation o kon wala pa nabayaran sa syudad ang tag-iya sang duta. Sa pagkabalo ko, kahirapon na matip ako sang ambal sang city legal officer naton nga i-expropriate nila ang nasambit nga property para nga mapobra sa aton na syudad. Amo na lang desisyon sa aton syudad kay tanang dala na gali sa budget nga sa ginutang bala. O may gin tainalan nila budget Nabatian si punong Barangay Zonuel Malayang sang Barangay Kabog, Bacolod City. Ginkonfirmar man sa alkalde sa syudad sa Bacolod nga nadiskusyonan na sang city government ang papakayo sang dalan sa Barangay Kabug padulong sabay sa Barangay Dumanan kag mayara na ang City Engineers Office ang program of work. Sunod kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang pundo sa pagpatuman sa pagpakayo sa Handumanan Kabug nga dalan ang kuwaon sa ginloan sang syudad. Sunod ri kasubong nga semana magapasa ang City Engineers Office sa program of work sa kag natalana man nga i-update sa alkalde ang alignment sang dalan bagod ginakonsiderar ini nga private property. Mapakayo lamang ini kon baklon sang syudad kon i-donate sa matag-iya sa local government unit. Sa kay Benitez o konsuno kay Benitez mayroon na sang authority to enter ang LGU sa nasambit nga dalan. Apang nagadua-dua ini bagod ang nasambit nga authority to enter ang hindi man basihan sang rights o kon ownership. Apang ipagbansiring ang iban nga pamilya nga nagapanag-iya sang duta ang nagpahayag nga willing ama ini nga mag-donate sang ida propiedad sa syudad kag natalana nga ipadal-an na lang sa dokumento para sa deed of sale. Apang komera sang hindi mag-donate wala sang pagpangduwa-duwa nga baklon sang syudad bangod aprobado na budget kasation nga matapos ang bidding mahimo na nga maumpisahan ang pagpakayo sang dalan. Na-discuss na naman kahapon, no? I think may program of works na approval of program of works ang aton source of funds din nga alin sa loan man, no? Ang implementation dala sang Handumanan Kabug nga dalan, we'll be sourcing our funds from again our loan. Ang kabahin sa pahayag ng Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Para sa katapusan nga balita lokal, ginpayag sang coach sang softball team sang Negros Occidental nga nagumpisa na sa paghampang ang mga atleta kahapon oras sa Delaware, USA para sa Senior League Little League World Series. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Tony Oquindo, coach sang Senior League, madamo sang adjustment nga ginhimo ang mga atleta kag isa na diri ang pag-anad sa ila ang adlaw kag ang gabi sa nasambit nga lugar ang lain komparar sa Pilipinas. Madamo man sa pag-angkon nga ginanda para sa mga atleta apang wala ang mga ini sang maayo nga kinanan bangod nagapangita sila sang kanon o kon Filipino foods. Sang tinalikdan nga adlaw nagpatigayon man sang malipot nga programa para sa opisyal nga pagbukas ng Senior League sa Little League World Series. Nakita sa opening program ang diferensya sang kadakuon sang players sang Asia Pacific nga ginaparepresentar sang Pilipinas kumparar sa iban nga kontinente nga kabahin man sa Little League World Series. Apang sa piyak sini wala ang mga ini na lingkang kag determinado ang mga ini nga makuha ang championship. Suno kay Oquindo, natapos na sa paghampang ang Canada batok sa Puerto Rico. Pila sa makasumpong sa Pilipinas ang team gikan sa Latin America, Southwest America kag Delaware. Round ribbon naman ang ila gamiton nga guidelines para sa nasambit nga hampang. Dako naman ang pagpasalamat sa softball team na gikan sa Negros Occidental sa pabalon sa ila sang Negros Occidental sa pagpanguna ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson.
Kag kahapon nagsugod na Bombo Dinis ang opening. Makita mo ang aton padala nga mga picture, ang pag-opening, makita mo ang mga sizes ng mga player masyado kadlagko ikumparar sa kabataan nato. Gani. So why tayo patay sang aton desisyon dire o kon handom nga mag-champion. Nabatian si Coach Tony Oquindos ang Negros Occidental softball team. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligan sa taktik alas 6 aga makabombo inyo na batian. Ang detalye sa mga minute kadagkuan nga babalita lokal sa pagpangalagad sang Bombo News and Views sa morning edition. Sa ato sa nga pagparabalik, ipinatapin ang kuling lakat sa panahon nagikan sa ato sa iga Bombo Water Center. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligan sa taktik alas 6 aga. Kay balota pinakalilakat sa panahon nagikan sa Bombo Water Center. Nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Baguio Falcon nga may international name nga kanon kag alas 3 kaina sang kaagahon. Ini ang nahamtang sa 765 kilometers sa northeast o kunamin nasidangan sang Itbayat, Batanes. Dala sini ang kabaskugon sang hangin niya nagadangat sa 175 kilometers per hour, malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 215 kilometers per hour. Ini ang nagahulag padulong sa west-northwest nga direksyon sa kadesigon nga 10 kilometers per hour. Ini ang ginalantaw nga magapabilin sa southern parts sang Japan, posible tubtob sa masunod nga semana. Bangod sini ang northern parts ng Luzon, ilabi na sa Batanes ang maka-eksperyensya gihapon sang pag-ulan tubtob subong nga adlaw. Subong nga Miyerkules, ang southwest monsoon o kon hanging habagat ang nagapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Zambales kag Bataan naman ang maka-eksperyensya sang pag-ulan dala sang southwest monsoon. Samtang ang Metro Manila, Ilocos Region, Pampanga, Bulacan kag Occidental Mindoro ang maka-eksperyensya sang panalagsa nga pag-ulan dala sang hangin habagat. Kita naman diri sa Western Visayas kag iban nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang nagaguom nga kalangitan nga kun kaisa madamol gid ang galom nga magadala sang talithi o kun mas madamol nga ulan nga ginaupdan sang pagpangilat kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon gani magdala gid sang payong mga kabombo.
Ang adlaw nagbutlak alas 5:40 subong aga kag magatunod alas 6:25 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Macia Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga kakaron lito na kita. O kon update kita anay sa nagaparayon nga palarong pabansa 2023 sa Marikina City. Pila ka atleta nagikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang madinalagoon nga nakakuha sa medalya sa naglanan nga events sa palarong pabansa 2023 sa Marikina City. Kuha ang dugang nga detalye sa update na report ni Bombo Zaldi Foro II. Pila sa mga atleta nagikan sa syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental ang madinalagon nga nakakuha sang medalya sa nagkanainlan nga mga events sa palarong pambansa 2023 sa Marikina City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Nico Villaran, siya ang nakakuha sang gold medal sa 400-meter hurdle, magluwa sa nadagan sini nga sports events. Natala naman ini nga magahampang sa 100-meter hurdle trial subong nga aga kag karon sa hapon magasabak kini sa finals. Samtang magahampang manini sa 200-meter sprint kag relay, ginpahayag man siningan tinguhaan niya liwat nga makakuha sang gold medal sa iya nga mga hampang. Ginpasalamatan man siniya mga manunudlo, ginikanan kag ang tanan nga mga nagsuporta para sa ila. Samtang mayara man sang nakakuha sang silver medal sa 100-meter backstroke sa swimming. Si Anika Matiling nagikan man sa syudad sa Bacolod, nakakuha naman sang bronze medal sa athletics si Kenneth Pancho nga nagikan sa syudad sa Himamaylan, Negros Occidental. Para sa balita sa hinampang ini si Bombo Zaldi Foro II para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samtang nakaagaw naman tensyon ng isa katleta sa bansang Visayas matapos makita kay ni ang nagatiniil samtang nagadalagan sa field sa Marikina City matapos ang isa man ini sa mga na-qualify agad na magampang sa pararong pabasa 2023. Suno kay Shane Ann labing hisa ang sa Carles Iloilo nga bronze medalist sa 3,000 meters sa athletics. Suno diri nga naanad na lamang siya nga magdalagan nga nagatiniil kag mas komportable ini kumparar nga nagasuksok sa sapatos. Ginpasalamatan naman siri ang tanan nga nagasuporta sa ila nga naghampang sa bahin sa palarong pambansa. Sa unofficial kag partial medal tally sa palarong pambansa 2023 nga giperyon sa karon sa Marikina City as of 7 p.m. kagabi, nagpang-apat ang Western Visayas kamera sang 4 ka gold, 4 ka silver kag 2 ka bronze medal. Sa gapanghuna naman ang National Capital Region kamera sang 5 ka gold medal sa 6 ka silver kag 9 ka bronze medals. Sa gapangadua ang Central Luzon nga may 5 ka gold medals, 4 ka silver kag 4 man ka bronze medals. Samtang nagapangatlo ang Calabar Zone nga may 4 ka gold medals, 6 ka silver kag 2 ka bronze medals. Isa naman sa mga gold medals sa region ang nadagaan ni sa Region 6 sa Western Visayas, ang nadaugan ni Jomel Dichosa sa Balasan Iloilo Sampang long jump. Panugyan ni Dichosa nga sa mga pareho niya nga atleta nga kun luyag sang maini nga makampang sa pararong pabansa mag-training lamang ang maini sa maayo nga mangin maayo ang pagampang tubtob nga malabot ang handom nga hampangan. Magluwas kay Dichosa nga nakakuha man sa gold medal si Joshua Patorara sa Pututan Iloilo. Ginpasalamatan ni Patorara ang alkalde sa Pututan, barangay officials, eskwelahan, pamilya kag tanan nga magasuporta sa iya agud nga makuha alabing una nga gold medal sa palarong pambansa. Samtang ang record breaker naman ang isa ka atleta nagikan sa Ahoy, Iloilo matapos ilapawan sila sa ang record sa bahin sa javelin throw sa nakaligad nga pararong pambansa. Nakarecord sa Winnie John Paclimar sang 53.03 meters nga kalayon, samtang ang nakaligad nga record naman ang yara lamang sa 49 meters. Suno kay Paclibar, una niya ini nga kay Guinan nga nakasulod sa palarong pambansa kung sino nakakuha sa gold medal. Magluwas sa javelin throw, makahampang man ini sa 4x4 relay. Pagkaon sang utan kag prutas ang sekreto sini nga mangin persado sa paghakwat kag pagaboy sang javelin. Again pasalamatan man sini ang tanan nga naghatag sa ila sang suporta. Javelin throw, 53 po. Sobrang tuwag 2 kabulan. Sa Dixira. Sir. First time ko ako, sir. Salamat na ako kay Ma'am. Ako sa coach ko kay Ma'am Jingjeng. Sa coach ko kay si Sergio Marisandoy. Salamat na ako. Napatian ang kabay sa isa sa mga player si Paclibar, gold medalist sa record breaker sa javelin throw sa palarong pambansa 2023. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga.
Karon dito na kita sa detalye sa mga balita national. Gin-question ni suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Teves kung ano ang ginbasehan sa Anti-Terrorism Council sa pag-designate sa iya bilang isa ka terorista. Sa isa ka pulo ka pahina nga resolusyon ginpahayag sang ATC nga si Teves ang ginalantaw nga nagpamuno sa Teves Terrorist Group paagi sa isa ka pattern sa pagpamatay sa Negros Oriental nga ginaligar nagtugas ang kahadlok sa presidente sa probinsya kag nagkaigo na ini agod nga sa ang kabigon nga terorista. Sa isa ka online press conference kahapon sang hapon gitawag ni Teves ang ini nga tikang bilang estupido kag question kung may politiko bala nga magatugas ang kahadlok. Sunod sa iya nagapangampanya ang isa ka politiko agod siya ang palanggaon kag buton sa mataw gani paano ini nga magdaog sa eleksyon kung magatugas ang kahadlok. Ginpanginwala man sa suspended congressman nga kabahin ini sang grupo may kangtanan sa terorismo. Sunod diri wala sang Teves Terrorist Group apang mera sang aksyon bulig kag solusyon. Dugang pa sini nga wala nagabat sa pahayag nga siya ang nagaterrorize ang tawo apang nagapapili ini kada eleksyon. Gipag naman sa abogado ni siri nga si Attorney Ferdinand Topacio nga pisar nga wala pa sila nakabato sa official copy sa ang resolusyon sang Anti-Terrorism Council. Ang basehan sa pagdesignar sa iya bilang terorista ang mga espekulasyon lamang. Ginpahayag man siri nga ang Anti-Terrorism Act ang gingamit bilang weapon batok sa kliyente kag ginbaso ang gobyerno sa pagtugas ang kinagamo sa lugar ni Teves. Sino namang politiko ang magsuso ng fear? Nangangampanya ka nga para mahalin ka ng tao, sabay pananakot ka. Itong ginagawa nila ngayon na tinaginakos as terrorist na walang rason, mas lalo pa itong makakatulong akin. Dahil siyempre, hindi naman tanga yung mga tao sa ibang bansa na maniniwala sa kanila. It will magnify their political persecution. Mas lalo makikita na naninira sila. Nabatian si suspended Congressman Arnolfo Arnie Teves. Kinkumpirmar sa Civil Aviation Authority of the Philippines nga nadula ang isa ka Cessna plane nga may duwa ka pasahero matapos ini nga nagbiya sa Ilocos Norte. Gindeklarar sa Tugigaraw Airport nga missing ang two-seater plane kahapon sang hapon. Ang eroplano ang nag-take off nagikan sa lawag, nag-agi sa kawayan kag magaland kuntani sa Tugigaraw. Ulihi nga na-record ang lokasyon sini sa northwest sang Alcala, Cagayan ukon na 40 kilometers nagikan sa Tugigaraw. Ini ang naglupad sa altitude nga 7,500 feet alas 2:37 kahapon sang hapon. Wala naman sang distress signal nga nabaton ang kaap nagikan sa duwa ka mga pasahero sang aircraft. Ang initial search ang ginpatigayon sang Aviation Authorities sang Tugigaraw na malapit o sa malapit nga mga aerodromes sa kawayan, vegan kag lalo apang negatibo ang resulta. Nagpauntat man sang search and rescue operation ang ang malain nga tiyempo. Suno sa kaap, magapadayo ng ilang pagpangita sa namising aeroplano subong nga adlaw. Sa katapusan nga balita national, nag-donate ang Bureau of Customs sa 4,000 metric tons kon 80,000 bags sa ginkonfiskar nga white sugar nagikan sa Thailand agud ibaligya sa pila ka mga kadiwa stores. Suno sa BOC nga ginpirmahan na day Customs Commissioner Bienvenido Rubio kag Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Pagadiban ang isa ka deed of donation kag acceptance. Suno sa Customs ang gidonate nga white sugar kahapon nag-abot sa port sa Batangas sa Enero 12 tuig 2023 sakay sa MV San Juan kag wala sa required notice of arrival. Galayon nga nag-issue sa warrant of seizure kag detention ang BOC Port of Batangas batok sa subject sugar kag MV San Juan. Ang rekonfiskar nga shipment ang ginmando kay deklarar nga forfeited pabor sa gobyerno paagi sa isa ka desisyon nga napitsan Abril 14 tuig 2023. Ginsite man sa ahensya ang Sugar Regulatory Administration o SRA Memorandum Circular number 4 series of 2022-2023 nga nagamando nga ang nakonfiskar nga kalamay nga may commercial value kag capable sa legitimate use ang pwede ma-dispose sa BOC paagi sa pagdonar sa mga institusyon sa gobyerno. Suro sa ahensya sa Hulyo 21 tuig 2023 ginaprobahan ni Finance Secretary Benjamin Jukno ang proposed donation sa 4,000 metric tons sang kalamay sa Department of Agriculture. 29 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 sa agaliton kita sa mga detalye sa mga balita international. Sa China, ini magdubo sa 20 ka mga persona ang nagkamatay ka 19 missing matapos nga makusog nga pag-ulan sa Beijing ka malapit man sa probinsya. Naglaslas storm Doksuri sa isa ka anay super typhoon sa naminhan nga bahin sang China matapos nag-igo sa Fujian province sang Biyernes. Bago diri nabatsagan ang mabaskog nga pag-ulan
sa Capitol kag kalapit nga mga areas nga nagtugas ang malutak nga dalanon. Ang malugar malapit sa bahin sang Mintugo River ang ginakabig nga pinaka naapektuhan bagod badamo sa malutak kag debris ang nagalinapta sa dalan. Suno sa mga residente wala nila nakitaan ang kaangay sini nga pagbamalin sa tuig 2012 kung sa diin 79 ka mga persona ang nagkalamatay kag linibo ang nag-evacuate. Sa 20 ka mga casualties duha diri ang nadulaan sang kabuhi samtang nagapadayon sa rescue and relief operations. Kahapon nagapanawagan si President Xi Jinping sa bulig agud ma-rescue ang mamising nga natrap bagod sa maulan o kung sa ulan. Masobra naman sa 100,000 ka mapumulo sa Beijing ang nag-evacuate bagod sa risgo sang malain nga tiyempo. Para sa katapusan nga balita international, sa Indonesia, nagpadala ang Indonesia sang emergency aid sa easternmost province sang Papua kung sa diin anom ka mga persona na ang nagkalamatay bangod sa tuman kainit sang tiyempo. Lakip na ang isa kalapsag. Ginbasol sa mga opisyales ang El Nino weather phenomenon nga nag-angot o naangot sa pagsaka sang global temperatures sa tuman kainit sang tiyempo. Kung nga tiyempo ang nagtuga sang kakulang sa tubig kag pagkaguba sang mga pananom sa Pukak Regency o Regency sa Central Papua. Suno kaya Adrianus Ala, isa ka senior social affairs ministry official, na ubos na ang storage depot sa mga banwa sang Timika kag Lapangan Sinik bangod ginpanagtag na ang mga ini. Kabugusan nga 17.1 tons sang aid ang ginpadala sa naapektuhan nga mga rehiyon. Lakip na ang linibo ka mga instant food kag ginatos nga tents kag habol. Suno sa National Disaster Mitigation Agency sang Indonesia, ang tuman kainit nga tiyempo ang nakaapekto sa masobra 7,500 ka mga persona kag hindi magnubo sa anom ka nagkalamatay bangod sa gutom kag dehydration. Para sa balita sa negosyo, nagaplano ang Department of Agriculture nga mag-import sa duha ka o dugang nga 1.3 million metric tons nga sang bugas kag ginaproseso na sa karon ang sanitary kag phytosanitary o phytosanitary permits. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Ginpahayag sa opisyal gikan sa Department of Agriculture nga ahensya ang nagaplano nga mag-import sang dugang nga 1.3 million metric tons sang bugas. Suno kay DA Undersecretary Mercedita Sombilia, schedule pa sang ahensya ang natalana nga pag-import sang bugas. Dugang pa sini nga ginaproseso na sa karon ang sanitary kag phytosanitary permits. Pahayag ni Sombilia nga magakinahanglan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magpatigayon sang diskusyon o konsultasyon sa mga pribado nga sektor bangod magakinahanglan sang bulig sang private sector sa kaangay nga mga sitwasyon. What we're going to be doing is to really encourage the private sector to get this in. No, I think the president will really have to do some discussions, consultations with the private sector, so that for them to help us. I think we really need the help of the private sector in situations like this. Exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 54 pesos and 77 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 26 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 3 centavos. Euro ang may baylo nga 60 pesos and 31 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 61 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, Petrol Stations, 66 pesos and 20 centavos to 68 pesos and 30 centavos ang presyo sa unleaded. 67 pesos and 10 centavos to 71 pesos and 47 centavos ang presyo sa premium, kag 60 pesos and 15 centavos to 61 pesos and 3 centavos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 34 minutos sa nakaligas sa takda sa aga makabombo inyong ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views sa Morning Edition na. Karon nga daw sang Marte o kon Miyerkules, petsa 2 sa bulan sa Agosto tuig 2023. Kagami ang inyong mga taga-barita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Aga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapo ng pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition o kon second edition upon sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Karon sa aton sa liga Bombo News Analysis kaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones aton pamatian. Surprise drug test ang ginpatigayon
sa opisina ni Mayor Albi sila nagpadulong. Miyembro sang puso kag bitaw may nagpositibo sa illegal nga duga sila nagagamit gid siguro. Para patas si Mayor Albi nagpa-drug test man. Nagnegatibo sa duga nga ginadumilian. Apang ang mga nagtambong may nadiskitahan. Isa sa mga consultants ang nangin dulaan. Ano ang natabo? Nga hinali nga nagkulo. Primero do kanami paman sa itsura, apang hinali nagpalanglapsi ang iyaguya. Wala dire matumod kung sino gid ini siya. Apang sa natungdan mahimo nga abot mo na. Kung sa bagay ikaw man lang ang makapamatuod, kung bala illegal nga duga ara sa imo, kagatan nagapadalupsop. Ang ini ang pangunang-unang pananawan ang ipadala ni Cardo Aruta sa Barangay Bansilingan, Bacolod City. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayera sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga
altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo-bala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini
53 minutos na nakaliga sa TAC na alas 6 ang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan ng Bombo Reports, second edition. This time, check karon nato ang mga balita ang natipon sa patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton, partikular na sa kick-off sa Bureau of Fire Protection sa ilang anniversary subong adlaw. Yara sa kalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, nagapatigayan subong sang motorcade ang Bureau of Fire Protection, especially diri sa Bacolod City para sa ika-32nd anniversary nila subong Bombo Jaire kick-off subong ha kagati sa bulan sang August mangin masako kay tidamo sila sa mga aktibidades dala ang pag-ulikid sa gihapon sa aton sa nga mga kauturan diri sa Bacolod City sa pag likaw no sang sunog o sa sunog nga magluntad diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Subong nagaupod kita diri sa ilang motorcade, balihalin kita sa ila sining fire station, and then nag-una kita diri sa may barangay Banago, paliko kita padulong sa may barangay Mandalagan, tapos ito sa public plaza naman Bombo Jaire. So subong damo-damo ang aton sining mga iban pang mga ahensya sa gobyerno nga nag-upod sa motorcade no. Sa una naton mera sang pila ka mga salakyan nga nauna na kag mga mostly ni mga private ang nag-upod pagid sa aton pag motorcade upod ang BFP Bombo Jaire, pila ka mga fire trucks ato na sa una. So matingala kamo no mga kabombo nga mayara sang siren, hindi ini emergency kundi motorcade ini sa Bureau of Fire Protection. Pagkatapos ini Bombo Jaire may ara sang short program alas 8 para sa recognition sa partners o kung stakeholders. So may ara sang Holy Mass nga patigayon alas 9 with a BFP personnel kag may ara sang simultaneous sounding of siren sa tanan nga BFP emergency vehicles alas 11:55. So di na ka matingala kay part ini sang kick-off sang Bureau of Fire Protection sa ila sila nga ika-32. Ano man nila Bombo Grace no kada anniversary nila tikis abra ga kasala nalabas may sunog to so pa ano na lang gid nga daan na una na lang gid naton ang mga kabombo naton nga karon 11 ano to gani Bombo Grace 45 55 11:55 5 minutes before 12 noon Bombo Jaire. Ma-sound giniya ang mga bombero bilang kabahin sang ilang anniversary ha wala ini siya sunog. Yes, Bombo Jaire. So kung magpasirin sila karon, ti kabay pa nga nakaparinto na kita before pa sa ila sining siren no. So dan nga PFP emergency vehicles kag kabay pa wala lang sang may makulbaan kay ini part lang gid sa activity nila kag kabay pa wala ay magluntad nga hindi amo subong adlaw man Bombo Jaire. Oo, amo gid Bombo Grace. So ano pa gid Bombo Grace ang ilang mga activities for today man? Yesterday, amo lang ina, asa lang sila sa 11:55 kay dason naman nga adlaw, may araman sila nga mga iban pa nga mga activities, mga contest regarding or in line sa makalikaw kita bala sa mga sunog o kung iban pa Bombo Jaire nga mga ano naton untoward incidents nga di taman gusto no nga matabo bala sa aton palibot Bombo Jaire. Amo gid Bombo Grace no. So amo na no bantayan ta gid karon 11:55 ang patigayonon man nga pagpa sirena no sining mga fire trucks bilang reminders man sa aton no nga mangin mahinalungon bala kang mangin mabinantayon Bombo Grace kiti kadamo na daan sang mga series of fire incidents diri sa aton last month bala sang July no kadamo dito sa nasunugan. Correct ina. So ipa-intensify ta pagid no sa aton sining mga kauturan, hindi lang kay ang mga bombero naton or firefighters ang makapatay sang kalayo kundi kita mismo samtang pa ang BFP nga mga or firefighters naton mahimo naton aton part nga ini na magdako pa ang tawag nga emerhensya o kon insidente katulad or subong man sining sunog. So mo rin nagliko na kita sa Barangay Mandalagan o sa Lacson Street sakop sang Barangay Mandalagan. So magalibot kita hasta pa sa public plaza going balik sa ina sining fire station Bombo Jaire. Sige Bombo Grace, thank you gid. Yes, amo na ang balita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din naman para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat
salamat kay Bombo Grace Lin Lubaton sa mga balita nga natipon sa patrol. So nag-punto sila sa karohan sa motorcade nga ginapatigayon sa Bureau of Fire Protection in line sa ilang anibersaryo subong nga adlaw. So 11:55 no base matingala kita may sound bala ang mga bumbero, ang sirena or ang siren no sa mga fire trucks kabahin ina sa ilang celebration 5 minutes before 12 noon. Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligas sa taknala sa isang aga. Dugay-dugay magasulod ng aton nga Bombo Network News para sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. The Active, ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ang Miyerkules, ikadalawa sa buwan ng Agosto taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating pong mga pangunahing balita, pinsalang iniwan ng Super Typhoon Egay sa agrikultura halos 3 bilyon na. Bilang ng mga namatay, umabot na sa 26 na katao. Ang House Ethics Panel naman ikukonsidera ang pagtag kay Congressman Arnolfo Teves Jr. bilang terorista sa paglilitis sa kanyang kaso. Mga assets naman ng kongresista pina-freeze na ng Anti-Money Laundering Council. Samantala, ang Senado pinagtibay na ang Senate Resolution number 718 na kumukundina sa patuloy na panghaharas ng China sa mga mangingisdang Pilipino at ang patuloy na pagsalakay sa West Philippine Sea. Ang utang naman ng gobyerno ng Pilipinas sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo abay record high, lumabo pa sa 14.15 trillion pesos ayon yan sa Bureau of Treasury. Sa ating provincial report, isang Cessna plane panibagong naiulat na nawawala sa Hilagang Luzon. Mga otoridad naniniwalang bumagsak ito sa kabundukan ng Cordillera. Sa international news naman, abangan mamaya ilang mga European countries sinimulan ng ilikas sa mga mamamayan sa Niger dahil yan sa kaguluhan. Ang Amerika naman hinihintay pa ang ibang bansa para masimulan na ang pagsasanay ng mga Ukrainian pilots sa paggamit ng F-16 jets. At sa sports balita, Jordan Clarkson hindi na makakasama ng Gilas Pilipinas sa Pocket Tournament doon sa bansang China. At live nationwide via satellite, dumakot tayo sa detalye ng ating mga balita. Umabot na sa 2.89 billion pesos ang danyos na iniwan ng Super Typhoon Egay sa sektor ng agrikultura batay sa naging validation ng Department of Agriculture Disaster and Risk Reduction Management Operations Center. Sa datos ng nasabing unit, 142,365 na mga magsasaka at ang mga mangingisda na apektado rito. Ito ay binubuo ng 163,722 na ektarya ng mga lupain na tinatamnan ng mga palay, mais at iba pang mga high-value commercial crops. Katumbas naman ito ng 98,217 metriko tonelada ng mga produktong agrikultura na nasira at hindi na pwede pang mapapakinabangan ng mga mangingisda at mga magsasaka.
Ayon pa sa kagawaran, inaasahan pa itong lalong tataas habang nagpapatuloy pa rin ang ginagawang field validation ng kanilang mga field officers sa mga rehiyon na labis na sinalanta ng nasabing bagyo. Matatandaan na kahapon ay umabot lamang sa 1.94 billion pesos ang halaga ng pinsala. Ngunit sa loob ng ilang oras na validation, umabot na ito sa halos 3 bilyong piso. Nangako naman ang Department of Agriculture na may mga nakahandang tulong na ibibigay sa mga biktimang magsasaka at mga mangingisda. Kaugnay pa rin po sa pananalasa ng Super Typhoon Egay, umakyat na sa 26 ang bilang ng mga naiulat na namatay dahil sa Super Typhoon nitong Martes o nitong araw ng Martes ayon sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa bilang na ito, sinabi ng ahensya na 2 pa lamang ang nakumpirma kung saan isa rito ay mula sa Calabarzon at ang isa naman ay dyan sa Western Visayas o Region 6. Naitala ng Cordillera Administrative Region ang pinakamataas na bilang ng mga nasawi. At ito ho'y nasa 12, lahat ng mga ito ay sinusuri pa. Sumunod naman ang Ilocos Region o Region 1 na may 8 namatay na kasalukuyan pa rin pong bineberipika. Ang Calabarzon ay nakapagtala naman ng kabuang 4 na nasawi habang 2 dyan sa Western Visayas. Mayroon ding 52 katao ang naitalang nasugatan. Samantala, sinusuri ng ahensya ang mga ulat na 13 katao sa buong bansa ang nawawala dahil sa pananalasa pa rin ng nasabing Super Typhoon. Naapektuhan nitong si Super Typhoon Egay ang mahigit sa 675,000 na pamilya o katumbas po ito ng 2.4 milyon na katao dito sa buong bansa. Sa pinsala sa infrastruktura, umaabot naman sa mahigit 3.5 billion pesos habang tinatayang ang pinsala ho ng sa sektor ng agrikultura ay humigit kumulang na sa 3 bilyong piso. Samantala, ikukonsidera naman ng House Ethics Panel sa paglilitis nito sa kaso ni suspended Negros Oriental lawmaker Arnolfo Teves Jr. ang pagtag ng Anti-Terrorism Council sa mambabatas bilang terorista. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, ipagpapatuloy ng Ethics Committee ang pag-iimbestiga sa kaso ng mambabatas. Wala pa anyang desisyon sa ngayon ang komite dahil may due process na sinusunod. Bagamat natanggap na anya ng House ang kopya ng desisyon sa pagtag kay Congressman Teves bilang terorista nitong umaga ng Martes. Sa ngayon, nasa labas pa rin ng bansa ang kongresista simula nang mangyari ang Pamplona Massacre na una ng sinuspinde dahil nga sa patuloy na pagliban sa trabaho kung saan nagpasuna ang extended suspension na ibinigay kay Teves noong araw yan ng Lunes, Hulyo at 31. Nito namang Martes, sa pagpapatuloy ng proceedings ng Ethics Committee sa kaso ni Teves, sinabi ni Secretary General Velasco na nagtagal ito dahil iba't ibang resource person ang dumalo. Kabilang na nga dito ang mga opisyal mula sa Anti-Terrorism Council, Justice Department, National Bureau of Investigation at Department of Foreign Affairs. Kung matatandaan, una na ngang naghain ng kasong murder ang National Bureau of Investigation laban kay Congressman Teves may kinalaman sa Digamos Lake case, subalit marami sa mga testigo ay binawi rin ang kanilang naging testimonya. Kaugnay ho ng balitang yan, mga kabombo, ang Department of Justice may paglilinaw at nilinaw ho na hindi pa maituturing na pugante etong si suspended Representative Arnolfo Teves Jr. sa kabila ng pagkakadeklara ho nito bilang isang terorista. May nakuang report dyan si Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Genesis, binigyang linaw nga ng Department of Justice na hanggang sa ngayon ay hindi pa maituturing na pugante o personang nagtatago sa batas si suspended Representative Arnolfo Teves Jr. Ito sa kabila ng pagkakatag dito bilang isang terorista ng Anti-Terrorism Council. Ayon sa Justice Department, sa ngayon ay wala pang warrant of arrest na inihain kay Teves kung kaya't hindi pa ito maituturing na isang individual na nagtatago sa batas. Ayon kay Justice Assistant Secretary Attorney Nico Clavano, ang pagiging terorista ay walay at naiiba sa isang kriminal na gawain. Paliwanag pa nito na tanging warrant of arrest lamang ang makapagdedeklara sa suspendidong mambabatas bilang isang pugante. Kung maaalala, idiniklara ng Anti-Terrorism Council si Arnolfo Teves Jr. kapatid nitong si Pride Henry Teves at 11 individual bilang terorista sa resolusyon na kanilang inilabas noong Hulyo 26, ngunit isinapubliko lamang kahapon. Ayon sa Anti-Terrorism Council, idiniklara silang terorista dahil sa pagkakasangkot umano nito sa kaso ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo at sa iba pang mga political-related killings sa naturang probinsya.
Sinabi rin ito na ang mga individual na napabilang sa pagkakadeklarang terorista ay umano'y miyembro ng terrorist group ni Teves. Samantala, matapos ang deklarasyong ginawa ng Anti-Terrorism Council kay Teves sa kanyang kapatid at sa 11 individual bilang terorista, ay nakatakda namang i-freeze ng Anti-Money Laundering Council ang lahat ng kanilang assets. Tumanggi naman si Clavano na sabihin kung ano ang susunod na hakbang ng gobyerno ngayong opisyal nang idineklara si Teves bilang terorista. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang pagdedeklara sa suspendidong mababatas bilang terorista ay magpapaliit sa mundo nito. Dahil dito ay posible na rin aliyang mapilitan si Teves na umuwi ng bansa para harapin ang mga reklamong ibinabato laban sa kanya. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Assistant Secretary Attorney Nico Clavano. Right now, he is designated as a terrorist, but that's as far as we go. Ang gusto lang po namin siguro iparating sa kampo ni Congressman Teves ay harapin sana yung mga charges sa kanya. As of right now, it's in preliminary investigation. But even at that stage, there's still that opportunity to be heard. So kung talagang sinasabi niya na wala talaga siyang kinalaman dito, there's a proper forum for it. Hindi naman sa social media, wag naman ho sana sa mainstream media, pero dito po sa ating venue, which is the preliminary investigation, where he is asked to file his counter affidavit. Kaya natin hinihintay po yung lahat ng periods kasi hindi po siya nagpa-participate. Yan ang bahagi na naging pahayag ni Assistant Secretary Attorney Nico Clavano. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusa dun sa iba pang malalaking balita pagdating naman sa vitamins sa mga kids, alam nyo ba na may Cherry First syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na, kaya naman ang Cherry First ay gumawa ng Cherry First syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry First na para talaga sa mga kids. Ang Cherry First syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at merong zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry First ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Karagdagan pa rin sa ating mga balita, pinafreeze na ng Anti-Money Laundering Council ang lahat ng assets nitong si suspended Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. matapos po siyang ideklara bilang isang terorista ng Anti-Terrorism Council. Ayon kay AMLAC Legal Officer Luis Anthony Warren, ang inisyong freeze order ng konseho ay base sa ilalim ng Section 5 ng nasabihong konseho. Nakasaad dito na matapos maisama sa listahan ng terorista ang isang individual o organisasyon, nasa kamay na ng Anti-Money Laundering Council na mag-issue ng ex parte order para i-freeze ang walang pagkakaantala ang mga ari-arian ng mga subject sa kaso. Nilinaw naman ng Anti-Terrorism Council na si Congressman Teves lamang at iba pang individual na nakalagay sa naturang resolution ang naka-freeze ang kanilang accounts sa mga assets. Epektibo po yan kahapon, Agosto 1, at hindi kasama rito ang kanilang mga pamilya. Kung maalala nitong Martes, tinag o itong si Congressman o suspendidong mababatas na kasama ang kanyang kapatid na si dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves at 11 iba pa bilang mga terorista dahil sa serye ng umano'y pagpatay at mga harassment sa lalawigan ng Negros Oriental. Kabilang sa kanilang paglabag ay ang pag-commit ng terorismo, pagpaplano, pagsasanay at umano'y pagkahanda at pagtulong sa paggawa ng terorismo, pag-recruit sa teroristang organisasyon at pagbibigay ng material na suporta sa umano'y mga terorista. Tinag din itong kongresista bilang utak sa likod ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at 9 na iba pa nang madamay o nadamay sa karumal-dumal na Pamplona Massacre na naganap toong Marso 4 ng kasalukuyang taon.
naman sa mga kadiwa store ang nakumpiska ng Bureau of Customs na 4,000 metrikong tonelada o 80,000 bags ng puting asukal mula sa Thailand. Ibibigay naman ng Bureau of Customs sa mga nasabat na asukal bilang donasyon yan sa kadiwa stores ng Department of Agriculture sa bisa na rin ng nilagdaang deed of donation at acceptance ni na Customs Commissioner Bienvenido Robio at Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Base kasi sa Sugar Regulatory Administration Memorandum Circular No. 4 Series of 2022 to 2023 na nag-uutos na ang nakumpiskang asukal na may commercial value at mayroong lehitimong gamit ay maaari pang i-dispose ng Bureau of Customs sa pamamagitan ng donasyon sa mga institusyon ng gobyerno. Inaprobahan naman ni Finance Secretary Benjamin Jokno noong July 21 ang panukalang ibigay bilang donasyon ang 4,000 metrikong tonelada ng refined sugar sa Department of Agriculture. Una nga rito, base sa record, dumating ang libo-libong bags ng asukal sa Port of Batangas noong Enero 12 ng kasalukuyang taon. Lulan niya ng MV Sunward ng walang hawak na notice of arrival. Kung kaya't nag-issue ang Bureau of Customs Port of Batangas ng warrant of seizure and detention laban sa naturang mga asukal at sa MV Sunward. Samantala, kumuha naman tayo ng karagdagan pang pag-uulat mula sa labasang himpilan. Ang Senado pinagtibay na ang Senate Resolution No. 718 na kumukundi na sa patuloy na paghaharas sa mga mangingisdang Pilipino at ang patuloy pang pagsalakay sa may West Philippine Sea. Kaugnay niyan, may nakalapang balita si Bombo JC Galvez. Pinagtibay na ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang Senate Resolution No. 718 na kumukundi na sa patuloy na pangaharas sa mga mangingisdang Pilipino at ang patuloy na pagsalakay sa West Philippine Sea ng Chinese Coast Guard at militia vessels. Hinihimok ng resolusyon na inihain ni Senate President Juan Miguel Zubiri at Senate Deputy Minority Leader Rizon Tiveros ang gobyerno ng Pilipinas na gumawa ng nararapat na aksyon sa pag-igit at pag-secure ng mga karapatan ng bansa sa exclusive economic zone at continental shelf. Ang panukala na co-authored ng lahat ng mga senador ay nananawagan din sa China na itigil ang mga iligal na aktibidad nito alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea at sa 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. We came out with a strong consensus yesterday after discussions with the West Philippine Sea Task Force Majority Leader, my dear colleagues, together with the Armed Forces Chief of Staff, General Browner, and DFA Secretary Manalo. And actually, we never watered down the resolutions that we filed. We actually strengthened the first resolutions that we initially filed with Senator Risa. I think what happened here is we strengthened the position of government. Now we gave them several options to choose on how to deal with our neighbors in the north. And the beauty of this is with proper consensus and of course consultation amongst our colleagues, we had come out unanimous. Bahagi yan ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Si Ontiveros na unang naghain ng Senate Resolution 659 ay nagpayag din ng kanyang pasasalamat sa mga kasamahan sa pagsuporta hindi lamang upang gawing bahagi ng national conversation ang issue ng West Philippine Sea, ngunit sa paghimok sa gobyerno ng Pilipinas na gawin ang mga kinakailangang hakbang upang pagsamahin ang buong suporta ng makasaysayang 2016 Arbitral Award ng bansa. Ang iniulat na pagpapatibay ng Senate Resolution No. 659 noong nakarang linggo ay pinagpaliban matapos himukin ni Senador Alan Peter Cayetano na dati ring DFA Chief ang kanyang mga kasamahan na iayon ng impormasyong mayroon sila sa may iral na estratehiya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa issue ng West Philippine Sea. Nilinaw ni Cayetano na hindi niya pinigilan ng mga kasamahan na aprubahan ng panukala, sa halip ay hinimok amang ito na pag-usapan pang issue sa Pangulo na siyang chief diplomat ng bansa. Sa inaprubang resolusyon, binibigyan na ng Senado ang gobyerno na iba't ibang option kung paano tutugon sa kilos ng China. Kabilang na dito ang patuloy na pagdala ng issue sa atensyon ng international community paggamit ng international fora para makakuha ng suporta sa pagpapatupad ng The Hague Ruling, ang paghahain ng Philippine government ng resolusyon sa United Nations General Assembly para matugunan ang issue sa West Philippine Sea at ang pagpapatuloy na iba pang diplomatikong paraan na nakikita ng Department of Foreign Affairs
na nararapat gawin. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, sa iba pang mga balita, idineklara ng Anti-Terrorism Council ang dalawang individual bilang mga terorista na konektado umano sa Daula Islamiyya Maute Group. Base sa ATC Resolution number 42 na inaprubahan noong Hulyo 26, idineklarang terorista ng konseho sina Hafida Romato Maute at Nahara Khairia Siti Hamim. Ayon sa konseho, si Hafida ay ang may bahay ng dating emir ng Islamic State East Asia na si Abu Zakaria. Ang paglabag na nagawa umano nitong si Hafida sa ilalim ng Anti-Terrorism Council ay ang paggawa ng terorismo, pagpaplano, pagsasanay, paghahanda at kasabuat sa paggawa ng terorismo. Samantala, ayon naman sa ATC, si Nahara naman ay ang may bahay ng sub-leader ng grupo at finance and logistics officer na si Abu Mursid o siya'y kilala bilang Mursid. Nilabag din ito ang ATA dahil sa paggawa ng terorismo. Napagalaman din na ang dalawang individual ay may personal na kaalaman at present sa lugar kung saan plinano ng grupo ang pagsasagawa ng pambobomba, kung saan nakumpiska sa mga ito ang mga baril, pampasabog, mga gamit sa paglikha ng bomba na ang nung isilbi ang warrant of arrest laban sa kanila. Una rito, idineklara na rin ng ATC o Anti-Terrorism Council bilang terorista ang Maute Group na nasa likod ng Marawi SIDS noong taong 2017. Sa ibang balita, lumobo pa sa 14.15 trillion pesos o 0.4% ang utang ng gobyerno ng Pilipinas sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Ayon yan sa Bureau of Treasury. Ito na ang itinuturing na pinakamataas sa kasaysayan ng bansa. Kung ikukumpara kasi sa naitalang 14.10 trillion pesos noong pagtatapos ng buwan ng Mayo, umakyat ito ng 51.31 billion pesos. Ayon pa sa Bureau of Treasury, mayorya ng kabuang utang o katumbas yan ng 68.6% ay panloob na utang na nagkakahalaga ng 9.7 trillion pesos, habang ang nalalabi naman o 4.45 trillion pesos na may katumbas na 31.4% ay mula yan sa panlabas na utang ng Pilipinas. Bagamat lumiit ng bahagya ang panlabas na utang ng bansa sa 1.4% o katumbas ng 63 billion pesos dahil na rin yan sa epekto ng currency adjustments na nakaapekto naman sa dolyar at third currency equivalents. Sa kabilang dako naman, tumaas ang panloob na utang ng bansa sa 1.2% o katumbas ng 114.3 billion pesos, kasunod na rin ng pagpapalabas ng pamahalaan ng karagdagang government bonds para sa financing requirements ng gobyerno. 21 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga, mga kabombo. Ang paghuli ho sa mga motorista o itong mga nakasakay ho ng mga dalawang gulong na humihinto para sa pagpatila ho ng ulan o para ho tumila ang ulan sa mga overpass, binabatikos pa rin ng ilang mga mambabatas. May nakuang report po dito si Bombo Jovino Galang. May mga nasampulan na ang Metro Manila Development Authority na mga motorcycle riders na nagkukumpulan sa mga flyovers, overpass, footbridges at mga train stations. Dahil dito ay binatikos sila ng grupo ng mga motorsiklo dahil sa ginagawang panghuhuli ng MMDA. Sinabi ni One Rider Representative Bonifacio Busita na ang ginagawang paghuhuli ng MMDA ay hindi anya solusyon sa nasabing problema. Igit nito na mas delikado pa ang nasabing batas dahil napipilitan ang mga motorcycle riders na bilisan ang kanilang pagpapatakbo para hindi abutan ng ulan. Ang mga kapatid nating riders ay naghahanap buhay ng marangal para igapang at buhayin ang kanilang pamilya sa pamamaraang tama at legal. Kapareho po natin dito sila na mahalaga ang bawat minuto at bawat oras para sa kanilang trabaho. Hindi po nila kagustuhan na maabala ang ibang mga kapwa motorista. Tumitigil at sumisilong ang mga kapatid nating riders
sa ilalim ng footbridge at underpass dahil kailangan nilang gawin ito para maiwasan ang sakit at nang may pagpatuloy nila ang kanilang hanap buhay para sa pamilya. Hindi po makatao ang ipinatutupad ng MMDA sa mga kapatid nating riders dahil sa halip na tugunan nila ang problema, ilalagay pa nila sa peligro ang buhay ng mga ito at kukolektahan pa nila ng malaking halaga ng multa. Mababaw lamang po ang sinasabi ni Chairman Dondon Artes ng MMDA na pakikiusapan nila ang may-ari ng gasolinahan para maglaan ng espasyo sa mga riders na titigil at sisilong kapag naabutan ng ulan habang nagmamaneho. Magugunitang nitong unang araw ng Agosto ay mahigpit ng ipinatupad ng MMDA ang paghuhuli sa mga motorcycle riders na nagkukumpulan sa mga flyovers at iba pang mga lugar para magpatila ng ulan. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! The biggest youth sporting event in the country. Palarong Pambansa. 2023 updates. Sa atin pa rin pong patuloy na pagtutok mga kabombos sa Palarong Pambansa 2023, makibalita ho tayo kay Bombo Cesar Galasi. Yung pong isang runner na nakakuha po ng bronseng medalya, no? Tumakbo ho siya na nakapaa, no? At siya po'y kalahok o bahagi nitong 3,000 meter event. Patuloy na umaani pa rin po ng samot-saring reaksyon sa Palarong Pambansa 2023. May report dyan si Bombo Cesar Galasi. Maraming salamat. Nasungkit ng manlalaro ng Region 8 ang tansong medalya sa 3,000 meter run secondary girls kahit siya ay tumakbo ng nakayapak. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mariel Malinaw, manlalaro mula sa lalawigan ng Leyte, sinabi niyang matagal na niyang ginagawa ang pagtakbo ng nakayapak dahil hindi siya sanay sa sapatos. Makailang beses na din naman siyang nanalo ng nakapaa kung saan ang pinakahuli ay nangyari noong Philippine Athletics Championships sa City of Ilagan, Isabela. Aniyan nakatulong din ang pagtakbo niya ng nakapaa lalo't may kadulasan umano ang field dahil sa mga nararanasang pag-ulan. Inaalay umano niya ang kanyang panalo sa kanyang pamilya na walang sawang sumuporta at naniwala sa kanya. Ganito ang bahagi ng panayam kay Mariel Malinaw, bronze medalist ng Region 8. Thank you so much sa inyong tanan. Thank you sa support ninyo. Hindi ako sanay mag-spike. Thank you, Coach Dams, lalo na sa pamilya ko. Nagpapasalamat ako kasi kung hindi sa kanila, wala ako dito. Samantala, nagkaroon tatlong swimming event. Sa 100 meter breaststroke girls elementary ay naitala ni Crystal Aba David ng National Capital Region ang bagong record matapos siyang magtapos sa oras na 1 minuto at 17 segundo at siya din ang nakakuha sa gintong medalya. Sa 100 meter backstroke secondary girls ay naiset ni Quendy Fernandez ng Region 4B ang bagong record matapos siyang makapagtala ng 1 minuto at 6 na segundo at sungkitin ang gold medal. Sa 200 meter medley relay secondary boys ay naitala ng team ng National Capital Region na binubuo nila Ivo Nicolay Enot, Jalil Taginod, Ivan Nicolas Raduan at Yu Antonio Parto ang bagong record matapos ang kanilang pagtatapos sa oras na 1 minuto, 49 na segundo at masungkit ang gold medal. Mula dito sa lungsod ng Marikina, ito si Bombo Cesar Galasi para sa Palarong Pambansa 2023 coverage ng Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo.
Abangan din ho ninyo mamaya mga kabombo ang pagpapatuloy po ng atin pong pagtutok dyan sa Palarong Pambansa 2023 sa lungsod po ng Marikina. No, mamaya bibigyang daan din po natin ito hong medal tally, no, yung nakuha pong medalya at ranking ng bawat rehiyon na kalahok dito ho sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2023. Abangan po yan mamaya. Samantala ho muna mga kabombo, bago ho yan, kasama ho natin ang abogado, legal counsel ho ng Pamilya Degamo. Kaugnay pa rin po dito sa development ng atin pong nagpapatuloy na tinututukan na kaso ni Congressman Arnolfo Teves Jr. mga kabombo. Kasi kahapon, no, opisyal na pong naibalita ho natin yung pagdedeklara ho sa kanila bilang terorista kasama ang 11 iba pa mga kabombo. Kasama ho natin si Attorney Levito Baligod, ang legal counsel ng Degamo family. Magandang umaga at welcome back sa Bombo Radio Philippines. Naimbag nabigatyo, Attorney Baligod, sir. Naimbag nabigat apo, kastamit iti agdigdingeg, agbuybuya iti programa yon. Magandang umaga po. Maraming salamat po, Attorney, sa patuloy po ninyong pagpapaunlak sa amin pong invitation na kayo po aming makausap. With me, ang ating pong katandem, si Bombo Everly Rico, sa umagang ito. Anyway, nauna na pong nagbigay ng statement o pahayag si Mayor Janice Degamo, ang may bahay po ni dating Governor Degamo, kaugnay po dito. At sabi niya, ikinakatuwa niya yung development ho dito. Sa inyong panig, in-expect ho ba natin na mangyayari or tuluyan din pong ide-declare bilang isang terorista si Congressman Teves, Attorney? Opo, noong idineklara ni SOJ Remulla na maaari nating tingnan yung kabuuan ng mga pangyayari sa Negros Oriental na po pwedeng mapailalim sa Section 4A at saka D ng Anti-Terrorism Act of the Philippines, napag-aralan na po rin namin at naki-cooperate kami sa Department of Justice sa pangangalap ng mga ebidensya. Kaya mula sa umpisa nung napag-isipan, no, na po pwede ngang mapasailalim ito sa anti-terrorism law, ay naniniwala na kami na tuloy-tuluyan po ito na makamit natin yung end objective, which is to secure a permanent proscription of the Teves terrorist group as a terrorist group from the Court of Appeals. Kasi yung declaration po ng Anti-Terrorism Council ay preliminary lamang po yan, no? Parang kumbaga probable cause lamang. Ang susunod po na hakbang dito ay yung Department of Justice ay mag-apply ng proscription sa Court of Appeals na kung saan ay mabibigyan ng pagkakataon ang mga taong natag bilang miyembro ng terrorist group na ito na ipaliwanag na hindi sila miyembro, no, ng grupo na yan. At yung Court of Appeals naman ay merong 6 na buwan na magdesisyon po, no? So merong 6 na buwan na proseso para pakinggan ng Court of Appeals yung ebidensya ng gobyerno at saka yung ebidensya naman ng mga individual na naisama dito sa terrorist group ni Congressman Teves at yung kanyang kapatid na si dating Governor Henry Pride Teves. Mahaba-haba pa po pala ang proseso. Pero sa inyo ho, dito ho sa paglilitis ho doon sa kasong inihain po natin, makakatulong ho ba itong deklarasyon na ito, Attorney? Hindi po, dahil yung private prosecutors na katulad namin ay hindi bahagi sa prosecution ng anti-terrorism law violation. Okay. Kami ay nakatutok lamang sa mga murders, no? At simple lamang yung elements na kailangan naming i-prove sa multiple murders na ito na may pinatay at sila ang pumatay at yung pagpatay was attended by treachery, no? Yung qualifying circumstance na treachery. Pero dito sa terrorism law violation ay kinakailangan na i-prove pa ng Estado yung additional elements that the killings were perpetrated to sow fear among the in the general public for a political purpose. At doon sa proseso ng Technical Working Group ng Anti-Terrorism Council at saka yung Anti-Terrorism Council proper ay nakita nila na may probable cause nga po.
Okay, ganun ho pala yung epekto ho niya. Okay, ang ating pong katandem attorney, si Bombo Ever, meron din karagdagang katanungan, Bombo Ever. Yes, Attorney Good morning, ma'am. Yes, good morning din po sa inyo, Attorney Baligod. Dito naman po sa bilang isang attorney po sa palagay po ninyo mga ilang araw naman po na maaari pong mag-counter ang kabilang panig, especially po itong panig po ni Congressman Teves at nung iba pa pong mga tinag bilang terorista para matanggal po yung kanilang pangalan doon po sa listahan, Attorney. Magpapadala ang Court of Appeals ng summons sa bawat individual na napangalanan bilang miyembro ng terrorist group na ito. May panahon sila na ibibigay para magsumite ng kanilang counter affidavit at anumang mga ebidensya na magpapatunay nga po na hindi sila kasama sa terrorist group na yan. And then magkakaroon po ng kanyan, parang trial doon sa Court of Appeals, there will be factual issues to be resolved by the Court of Appeals. At mabilisan lamang po ito. It is more than summary in nature dahil 6 months ang sinasabi ng batas natin within which the Court of Appeals should decide whether each and every individual name is a member of that terrorist group. And of course, there is a prejudicial question of whether there really exists a Teves terrorist group. As of according po sa Department of Justice, meron na raw po silang nalalaman kung nasaan ngayon yung kasalukuyan po nga kinalalagyan or kinaroroonan po ni Congressman Teves. But as a legal counsel po ng Digamo family, sa palagay po ba ninyo ay maaari din po ba na maghahain din po ng mga same po na like since naitag na po as terorista itong si Congressman Teves, ay maaari din pong umaksyon yung mga authorities po from the sa ibang bansa po, Attorney? Oo, pagka lumabas po yung warrant of arrest laban kay Congressman Teves at saka yung iba pa niyang kasamahan dito sa mga previous killings, kasi malapit na pong lumabas yan, yung pagpatay kay Miguel Dungog, kay Lebron at saka kay Bato. Pag na-issuehan na po siya ng warrant of arrest ay ire-request namin ang Department of Foreign Affairs na i-cancel na yung kanyang Philippine passport para kahit nasaan siya ay po pwede nang i-deport ng foreign authority si Congressman Teves sa pabalik sa Pilipinas. Attorney, one last question sa part ko. Nabanggit niyo kanina na hindi naman nito maapektuhan yung ating inihaing kaso kaugnay pa rin doon sa pagpatay kay dating Governor Digamo kasama yung siyam na iba pa. Pero hingin ko po yung inyong professional take dito. Naniniwala ho ba kayo? Kasi ito'y unang phase pa lamang, nababanggit din po ninyo kanina, marami pang pagdadaanan po nito. Naniniwala ho ba kayo na tuluyang magpupursige ito hong pagtag kay Congressman Teves bilang isang terorista with this development, Attorney? Opo, malakas po ang aming paniniwala na eventually yung grupo ni Congressman Teves ay ma-determine with finality yung permanent proscription na sila ay kabilang sa terrorist group na ito dahil very convincing po yung mga ebidensya at ang pinakamatindi po dyan ay yung testimony ng isang witness na kung saan ay sinabi niya na dati siyang miyembro ng isang terrorist group sa Mindanao. At siya yung inatasan na mag-assemble at mag-deliver ng mga improvised explosive devices na nakita, na-recover doon sa HDJ Sugar Central compound na minamanage at under the direct control and supervision of former Governor Henry Pride Teves. Maliban po sa improvised explosive devices, napakarami pong bala ang na-recover. Marami rin pong mga baril na na-recover at yung mga na-identify na mga hitmen ni Congressman Teves doon sila namamalagi or naglulungga katulad po ni Nigel Electona, doon po nakatira sa HDJ compound. Yung mga shooters sa March 4 incident na ikinamatay din ni Governor Ruel Digamo ay
doon sila nakatira sa HDJ compound na yan. At meron ding firing range dyan na kung saan dyan nag-practice yung mga shooters, no? Na sabi ko nga, yung compound na yan ay merong direct physical control sina Governor Teves, si Congressman Teves, at saka yung iba pang miyembro ng kanilang pamilya. Kasi maalala ko, attorney, dun sa unang interview namin sa inyo noon sa Bombo Radio Philippines, sabi ho ninyo is that isa sa mga gusto ho ninyong i-prove is yung presence ng terorismo dyan sa bahagi ng Negros Oriental na umano'y pinamumunuan ng pamilya Teves. I believe yan yung isa sa mga statement ho ninyo sa una nating nag-interview, attorney. Tama po. At maliban pa po, kung makita lamang po ninyo yung recommendation ng technical working group na nag-conduct ng information and yung nag-collate ng mga impormasyon galing sa NICA, no? Yung National Intelligence Coordinating Agency, galing sa NBI, galing sa Armed Forces of the Philippines, galing sa Philippine National Police. So lahat na ng national security forces natin ay nag-ambag sila ng kanilang mga nakalap na ebidensya. At pinag-aralan ito ng technical working group at nakita nila na merong sapat na batayan para iangat ito sa level ng ATC mismo. At alam naman natin yung ATC is composed of the heads of several government agencies like the DILG, Department of Justice, no? Office of the President, no less, as represented by the Executive Secretary himself, a retired Supreme Court Chief Justice at that. Pinag-aralan po nila yung mga ebidensya na kalap at nakita nga nila na merong probable cause. At maliban pa po dyan, ay meron po kaming pinaparsu na mga informasyon na maaari pang mag-link sa grupo ni Congressman Teves doon sa Bohol incident na kung maalala ninyo, after the Marawi incident ay may encounter ang Armed Forces of the Philippines, PNP at saka ilang mga miyembro ng Abu Sayyaf, no, sa Bohol. At ang katanungan po dyan ay saan nanggaling yung mga Abu Sayyaf warriors na umabot sa Bohol. Hindi po yan nanggaling sa Marawi. Ang tinitingnan po namin ay nanggaling po sila sa Negros Oriental. Gumamit sila ng 3 bangka at nanggulo sila sa Bohol para ma-divert yung attention ng ating pamahalaan para medyo mag-ease up yung Marawi sana noon. So marami pa pong impormasyon na tinitingnan namin para makatulong nga dito sa determination kung talagang terrorist group ito o hindi. Okay. Attorney, maraming salamat sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po may makausap humuli. At alam ko magkakarinigan pa po tayo sa mga susunod pang mga araw, mga buwan. Maraming salamat, Attorney. Ingat po kayo. Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat. Ang abogado mga kabumbon ng Degamo family, kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy pa rin development sa kaso ni suspended Congressman Arnulfo Teves Jr., si Attorney Levito Baligod. Sa panig ho ng pamilya Teves, patuloy din pong inuugnayan mga kabumbo hanggang sa mga araw na ito ang kampo nitong si Congressman Arnulfo Teves Jr. para pa rin sa mga dagdag na development at kung anong kasagutan dito ho sa nag-uuna hong desisyon ng Anti-Terrorism Council na itag siya bilang isang terorista kasama ang 11 iba pa. The biggest youth sporting event in the country. Palarong Pambansa. 2023 updates. Oras natin mga kabombo, mayroon na lamang ko tayong 18 minuto bago po sumapit ang 8 ng umaga. At of course, sa mga nag-aabang ho dito sa ranking ng bawat rehiyon na kasali ho dito sa Palarong Pambansa 2023. Narito po mga kabombo ang atin pong Palarong Pambansa 2023 update para pa rin po sa medal tally o ranking ng bawat rehiyon. No? Kahapon mga kabombo, ang nangunguna ho dito ay ang National Capital Region. Ngayon po, ang nangunguna ay ang Region 4A, ang Calabarzon Region. No? Sa ngayon po, ang Calabarzon Region, mga kabombo, meron na pong 12 gintong medalya, 9 na silver medals, at 4 na bronseng medalya, at total of 25 medal.
No? Ito po ang number 1 sa ngayon, mga kabombo. Ang pangalawa, batay pa rin po sa ating updated na listahan, ay ang National Capital Region. Meron na po itong 8 gintong medalya, 12 silver at meron pong 9 na bronseng medalya with a total of 29 na kabuang medalya. Ang pangatlo dito, ang Region 3 o Central Visayas, meron po itong Central Luzon, I should say, sorry. Ang Region 3 o Central Luzon, meron po itong 8 ginto, 5 silver at 7 bronseng medalya. Ang sunod po dito, ang pang-apat na pwesto ay ang Region 6 o Western Visayas. Ito ho'y may 6 na ginto, 9 na silver at 7 bronseng medalya with a total of 20 medals, mga kabombo. Ang pang-siyam, ang Cordillera Administrative Region mula ho dyan sa Northern Luzon. Meron pong 6 na gintong medalya, 5 silver at 2 bronze medals. Meron pong kabuang 13 na medalya ho ito. Ang pang-anim ay ang Region 11, ang Davao Region. Meron po itong 6 na gintong medalya, 1 silver at 3 bronseng medalya at kabuuan pong 10 medalya ang hawak po ng nasabihong rehiyon. Ang pang-7 rito, ang Bicol Region o Region 5, ang dulong bahagi na po ng Luzon. No? Ito ho'y merong 3 gintong medalya at meron pong 6 na silver at 2 bronseng medalya with a total of 11 medals, mga kabombo. Ang pang-8 dito, ang Northern Mindanao. Meron po itong 3 gintong medalya sa ngayon at merong 3 silver at meron pong 8 bronseng medalya na meron pong kabuuan na 14 na medalya na hawak. Ang pang-siyam naman po ay ang Ilocos Region. Meron po itong 3 gintong medalya at sa kasalukuyan meron pong 3 silver at 2 bronseng medalya with a total of 8 medals, mga kabombo. At sunod po dito ay ang Central Visayas. Pang-10 po ang Central Visayas. Merong 3 gintong medalya, 2 silver at 3 bronseng medalya with a total of 8 medals. Ang maliban po dito, no, ang pang-11 ay ang Soxergen Region. Ito ho'y mas kilala bilang Region 12. Ito ho ay merong 3 gintong medalya, 2 silver at meron pong 3 bronseng medalya with a total of 8 medals, mga kabombo. Ang pang-12, ang Cagayan Valley Region o Region 2. Meron pong 1 ginto, 2 silver at 4 na bronseng medalya with a total of 7 medals. After ho ng Cagayan Valley, sunod po dito pang-13 posisyon o pwesto, ang Eastern Visayas o mas kilala bilang Region 8. Meron pong 1 gintong medalya, meron pong 2 silver at meron pong 2 bronseng medalya with a total of 5 medals, mga kabombo. Pang-14 po ang Mimaropa Region o Region 4B. Meron pong 1 gintong medalya, 1 silver at meron pong 7 bronseng medalya with a total of 9 medals. Yan po, mga kabombo, no? Yung iba po ay hindi pa po nakakakuha ng mga gintong medalya, habang yung iba ay hanggang sa bronseng medalya pa lamang yung kanila pong nakukuha. Patuloy pa rin po kayong tumutok, mga kabombo, habang patuloy pa rin po tayong tumututok din dyan sa Marikina City kung saan po ginaganap ang Palarong Pambansa 2023. At kaugnay pa nga ho yan, Bombo Weber. Update po tayo mula sa linya ho ni Bombo Ronald Tactay, mga kabombo. Kaugnay pa rin po. Mamaya, abangan po ninyo ang update mamaya or ang detalye ho mamaya ng iba pang mga development mula ho sa linya ni Bombo Ronald Tactay. Kaugnay pa rin po dito, mga kabombo, sa nagpapatuloy na pagtutok ho ng Bombo Radio Philippines dyan sa Marikina City sa kasabay pa rin po ng Palarong Pambansa 2023. Samantala muna, mga kabombo, sa iba pang mga provincial report, kuha tayo ng mga development dyan sa Northern Luzon. Meron pong nawawalang isang Cessna plane ho dyan at pinaniniwalaan ng mga opisyal ng ating bansa na ito ho'y nahulog dyan sa bahagi po ng Cordillera Administrative Region. May nakong report dito ang Bombo Radio Tugigaraw. Nagsasagawa na ngayon ng masusing investigasyon ang binuong Incident Management Team kasabay ng isinasagawang search and rescue operation sa nawawalang RPC 8598 Cessna plane na nag-take off mula sa Lawag City Airport kahapon patungo dito sa Tugigaraw City. Ayon kay Rueli Rapsing,
Head ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, bandang tanghali kahapon August 1 nang maiulat na missing ang Cessna plane na sakay ng isang student pilot kasama ang kanyang pilot instructor. Sa isinagawang emergency meeting na pinangunahan ng Office of Civil Defense OCD Region 2, natukoy anya na papasok na sana sa bahagi ng Claveria, Cagayan ang eroplano, ngunit nakasalubong nila ang sama ng panahon kaya nahirapan na maaaring nagresulta sa posibleng pagbagsak. Batay anya sa monitoring ay nakapag-transmit pa ng impormasyon sa linya ng komunikasyon ang naturang Cessna plane at natukoy sa radar na ito naman ay nasa taas na 8,000 feet at nasa 32 nautical miles sa hilagang kanlurang bahagi ng Alcala, Cagayan bago ito mawala. Sinabi niya na dalawang Cessna plane ang lumipad galing sa Laoag City Airport patungo sa Tuguegarao City, ngunit isa lamang sa mga ito ang nakarating sa lungsod. Inihayag ni Rapsing na maaaring bumagsak ang naturang eroplano sa bahagi ng Apayao, Abra o maging sa Kalinga, ngunit sa ngayon ay puspusan pa itong pinag-aaralan ng mga otoridad upang mabilis na matukoy at mahanap ng mga itinalagang search team ang lokasyon ng binagsakan ng naturang eroplano. Samantala, nakilala ang pilot instructor na sakay ng Cessna plane na si Captain Edsel John Lumbao Tabuzo, residente ng San Juan City, Metro Manila, habang ang student pilot naman ay si Anshum Rakumar Conde, isang Indian national. Umalis ng Laoag before lunch. Nung papasok na sila dito sa Claveria, nakasalubong na nila yung sama ng panahon dito sa probinsya natin at nahirapan na sila. Yung transmission ng isang Cessna dito sa 32 nautical miles northwest of Alcala. Nung diniscuss, yun yung dinetermine nila na crash site din kung saan last nag-transmit ng communication yung Cessna plane. 8,000 feet yung nag-register dun sa kanilang radar. Ibig sabihin mataas pa nung nag-transmit yung Cessna plane, kaya may possibility na mag-glide siya mas malayo pa dun sa 32 nautical miles from Alcala. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jello Magudayao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Kaugnay po ng balitang yan mga kabombo, ipagpapatuloy po ngayong araw ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang paghahanap sa nawawalang Cessna 152 plane. Wala pong anumang distress calls kasi na natanggap po ang Civil Aviation mula po sa nasabing eroplano at lulang po ng eroplano yung piloto kasama po ang Indian student pilot ho nito. At naniniwala ang mga otoridad na maaring nag-emergency landing ang eroplano o bumagsak sa bahagi po ng Apayao o maging sa probinsya ho ng Abra o probinsya ho ng Kalinga, dyan pa rin sa Cordillera Administrative Region. Oras natin, mga kabombo, 11 minuto na lamang o 10 minuto na lamang bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Samantala muna sa iba pang mga balita, Bob Weber. Isang high-value individual naman na isa pong drug suspect doon sa may lalawigan ng Iloilo, ibinunyag na nasa New Bilibid Prison nangyari ang transaksyon ng illegal na droga na kanyang ibinibenta. Kaugnay niyan, may nakalapang balita ang Bombo Radio Iloilo. Ibinunyag ng isang high-value individual na durugista na sa loob ng New Bilibid Prison ang source ng illegal na droga na ibinibenta nito sa ilang bahagi ng Iloilo. Ang nasabing durugista ay si Gypsy Almores, 19 anyos, residente ng Barangay Bacao, Mandurriao, Iloilo City. Nakuha sa kanyang tinatayang 55 grams ng sabu na may standard drug price na 374,000 pesos. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimeno, team leader ng Iloilo City Drug Enforcement Unit, sinabi nito na inamin mismo ng subject na ang droga ang kinukuha niya sa koneksyon ni alias Toto sa loob ng National Penitentiary na kilala rin ng kanyang ama na si Danilo Almores na ngayon ay nakapiit rin sa Bureau of Jail Management and Penology. Si Danilo ang una nang nakuhanan ng 476,000 pesos na halaga ng droga noong buwan ng Abril. Bago na huli noong Abril, si Danilo ay una nang nabilanggo sa New Bilibid Prison dahil pa rin sa pagbebenta ng illegal na droga. Yung source na ma'am is yung dating nag-source din ng ama niya sa Muntinlupa na Aka Puto.
And then ang kanyang ama na si Danilo Almores, ma'am, na-detain ngayon sa BGMP siguro or andyan na sa nanga. Hindi naman sila pwedeng magluto ng drugs dyan sa prison facility. Sila lang, ma'am, yung nagtatransact and then yung nagkakapital yung mga drug lord na nakalabas. Si Police Captain Roque Jimeno para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Kahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito naman, magandang balita para po sa mga student athletes po natin, magkakabombo na kasali o kalahok dito po sa Palarong Pambansa 2023. Ang Department of Education dyan sa Bicol Region, mamimigay daw ng 20,000 pesos na cash incentives sa mga atletang makakapagbulsa ng gold medal para ho dito sa Palarong Pambansa 2023. May report ho dyan at detalye ang Bombo Radio Ligaspi. Nakaabang na ang mga ipamimigay na cash incentives ng Department of Education Bicol para sa mga atletang makakapag-uwi ng mga medalya sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2023. Sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi kay Department of Education Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, nasa 20,000 pesos na insentibo ang naghihintay sa mga mananalo ng gold medal, habang 5,000 pesos naman sa makakakuha ng silver medal at 3,000 pesos para sa bronze medal. Ayon kay Sadsad, naghanap talaga ng paraan ang tanggapan upang makapagbigay ng reward sa mga atletang makakapag-uwi ng karangalan sa rehiyon. Mula ang naturang ipamimigay na cash incentives sa inilunsad na fund run ng tanggapan at sa tulong na rin ng mga stakeholders. Nilalayo ng hakbang na mas pag-igihan pa ng mga atleta na manalo ng mga medalya sa naturang torneo. Sa unang araw ng Palarong Pambansa 2023, nakasungkit ng 3 gold medal ang Bicol, 6 na silver at 1 bronze medal. Sila ay na-inspired kasi naghanap na naman tayo ng paraan kung paano sila mabigyan ng cash incentives. Kaya ang mga gold medalist natin ay bibigyan natin ng 20,000 pesos. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Ligaspi, Bombo Beverly Barajas nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang Department of Health naman sa may Central Visayas nakapagtala ng 3,700 kaso ng dengue. 15 dito namatay mula buwan ng Enero hanggang buwan ng Hulyo. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Cebu. Nakapagtala ang Central Visayas ng 3,765 kaso ng dengue fever na 63% mas mababa sa datos na naitala noong 2022 ayon sa isang opisyal. Sinabi ni Dr. Ronald Harvick Buscato, Regional Program Manager sa Department of Health Central Visayas Communicable Diseases Section, nga base sa DOH Dengue Surveillance Report, mas mababa ang 3,765 na kaso ng dengue at 15 na namatay mula Enero 1 hanggang Hulyo 15 kumpara sa 10,063 kaso at 61 na nasawi na natala noong nakaraang taon. Dagdag pa niya, kapwa lalaki at babae apektado ng dengue, ngunit ang pinaka-apektadong age group ay nasa 21 taong gulang pataas. Sinabi ni Buscato na karamihan sa mga kaso ay mula sa Cebu City na may 383, sinundan ng Talisay City na may 293, Lapu-Lapu City na may 237, at sa Mandawi City na may 164, at Minglanilla, Cebu na may 132. Aniya, sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga kaso, maaari pa rin magkaroon ng dengue outbreak dahil sa hindi pare-pareho at hindi inaasahang lagay ng panahon. Kung kaya't hinikayat at pinaalalahanan ni Buscato ang publiko na isama at magpatuloy ang pagsasanay sa 5S strategy, nang ibig sabihin ay search and destroy breeding places, seek early consultation, self-protective measure, say yes to fogging, at sustain hydration para maiwasan ang dengue fever na lumabas at lumala. Kabilang sa 5S strategies, binigyang diin ni Buscato ang esensya ng pag-iimbak ng supply ng tubig at paglilinis ng kapagiliran ng maaangkop sa tuloy-tuloy na sinasabing ito ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng dengue fever, lalo na ngayon na ang mga lugar ng pag-aanak ng lamok ay wala na sa mga paaralan kundi nasa kabahayan. Currently, na 3,600 cases, probably around 69%. Lower siya compared sa previous. Siguro nga magka-outbreak ta. But comparing before, even sa mga deaths, na 15 deaths compared sa 40 deaths last year. Supposedly, the anticipated year of outbreak was 2021, but na-avert outbreak.
Ating napakinggan si Dr. Ronald Harvick Buscato, ang Regional Program Manager sa DOH Central Visayas Communicable Diseases Section. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Masa Radio, Bombo. Bombo International News. Sinimulan na ng mga bansa sa Europa ang pagpapalikas ng kanilang mamamayan na nasa Niger dahil sa nararanasang kudita. Ilan sa mga nagsimula ng magpalikas ng kanilang mamamayan ay ang bansang France, Germany, Italy at Spain. Kung magugunita, pinatalsik nga sa pwesto si President Mohamed Bazoum ng kanyang mga Presidential Guard. Nag-alok nga ang mga gobyerno ng nasabing European countries ng libreng masasakyan para tuluyan ng makalabas sa bansang Niger. Samantala, sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, hinihintay pa ng Amerika ang ilang opisyal ng Europa para maisumite na ang final plan sa pagsasanay ng mga Ukrainian pilots sa paggamit ng F-16 fighter jets. Una nang sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky at opisyal ng European na magsisimula na ang pagsasanay ngayong buwan ng Agosto. Hindi rin malinaw kung anong bansa ang nagpursige ng pagsasanay sa mga Ukrainian pilots. Desidido naman ang US na magpadala ng American pilots para isanay ang mga Ukrainian pilots, subalit ito ay nakabinbin pa rin. Ang nasabing pagsasanay nga ay isasagawa sa Denmark at Romania kasama na ang tulong mula sa the Netherlands, Belgium, Canada, Luxembourg at sa Norway, Poland, Portugal, Sweden at sa United Kingdom. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, pinaliwanag nitong si Gilas Pilipinas head coach Chet Reyes ang hindi napagsama nitong si National Basketball Association star Jordan Clarkson sa gaganaping pocket tournament sa China. Sinabi nito na didiretso na lamang sa Pilipinas itong si Clarkson sa susunod na linggo. Una ho rito, hindi na makakasama ng Gilas sina Kai Soto at Scotty Thompson dahil sa mayroon silang iniindang mga injuries. Ganon din sina Justin Brownlee at Ange Kouame. Ilan lamang sa mga manlalaro ng Gilas na maglalaro sa China ay binubuo nitong sina Jinmar Fajardo, Japeth Aguilar, CJ Perez, Jamie Malonzo, Dwight Ramos, Ferdy Ravena at Ren Sabando. Kasama rin po sina AJ Edu, Bobby Ray Parks Jr., si Poy Eram at Calvin Oftana, Kiefer Ravina at Roger Pugoy at Chris Newsom. Unang makakaharap ng Gilas ang Iran sa Agosto 3 na susundan ng Senegal sa Agosto 4. Habang sa Agosto 6 ay makakaharap nila ang nasabi pa rin bansa, kasama na po dito ang Iran. Haharapin mo rin nila ang bansang Iran sa Agosto 7. Bombo Foreign Exchange Update. Sa nag-aabang po mga kabombo sa ating palitan ng piso kontra sa ibang mga foreign currencies para po sa araw na ito, ikalawang araw po ng Agosto, ang isang US dollar katumbas po ito ng 54 pesos and 77 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 3 centavos, habang sa isang Singaporean dollar katumbas naman po ito ng 41 pesos and 26 centavos. Nasa 14 pesos and 61 centavos naman ang isang Saudi Arabian Rial at ang isang euro katumbas po ito ng 60 pesos and 31 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, tayo po ay sama-samang manalangin para sa Orasio Imperata for the deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Maraming gid nga salamat sa Bombo News Center o sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligid sa takda alas 8 sa aga. Mayong aga surat sa Bacolod Negros Occidental nagaplag na para tuntunan ang bombohan ay bigtan. Sa karon nga daw sa Miyerkules o kung Miyerkules kita, no? Petsa 2 sa bulan sa Agosto, tuig 2023. Sa gihapon may kompon dialagan Bombo Ponce Espino. Sa pataga parabati naton sa siri tunga na kita nga daw, no? Sa siri nga semana sa ato siri nga pagalagad. So are na, no? Daw medyo klaro na. Ang aton siri nga lakat sa panahon, siring adlaw nagabanaag na. Karon sa aton nga mga kabombo obserbasyon natin ati finally, no? Nagwa naman sa bayan sa Philippine Area of Responsibility si Baguio Falcon. Why gini na highlight kag why gid ya siling ati na kuan ano na landfall diri sa bayan sa Pungsod, Pilipinas. Pero mula na sa gyapon ang eksperyensya naton ang mapag-ulan-ulan daw diri karon sa bayan sa syudad ya sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bilog nga West Visayas kag even dito sa bayan sa Metro Manila. So hibaloon nato ni karon ang pinakaligtas, no, nga mga development ya sa bahin sa siring nagaparayon, no, naton nga palarong pabansa 2023. No, kay ini bagod man nga gindunganan sang mga pag-ulan ang ining nasambit ya nga hinampang. So after 2 years, no, so supposed to be 2021 o yes, no, 2021 kita na to tani. Anang in-host ya sa pararong pabansa 2021 pero why gid matigayon, no? So that's why nga after sa pandemic, so the first ini, no, kapag patigayon sang pararong pabansa 2023. No, so ang medal tally karon ang latest, no, sa diri nga medal tally hibalo naton diri sa aton siri nga mga kabombo. Kay kahapon tinagapangurang National Capital Region pero subong, no, nagapanguna naman ang ang Region 4A. No, so ti domisyo agwat, no, raban si 5 ka medalya, 5 ka bulawan nga medalya. Pero bulawon naman ang hinampang subong adlaw diri sa aton siri nga mga kabombo kay sa karon, no, may naka-schedule kita nga interviews diri sa aton siri nga pagkalagad, no, ang ining sa bahin sang aton nga Provincial Sports Coordinator kasi Mr. Romeo Sison, no, ibaloon tiri karon kag of course, no, ang sabahin man sang coach sa athletics, no, si Sir Miguel Arca. Para man sa Seri Athletics update kahapon ang muning mareklamo nila dito, no, kay kuno daw hindi preparado, no, ang Marikina City sa pag-host sang sining palarong pabansa 2023. No, kay kahapon ya sa bahin sang track and field ya, no, may harap pa to iya kwan si coach Miguel Arca reklamo kasi tinano niya do ay manisiling niya daw no, hindi man sakto ang measurements ni. So ginaliwat pa ang measurements kuno sa mga kwan, no, sa mga hinampang dito, no, sa bahin sang Marikina. Tapos gindunganan pagid, no, ang pagtupa sang madamol siri nga ulan. Amo na siya, no, isa sa mga masaling naton nga naka-apekto, no, sa siri nga parang pabansa 2023. Ang Visayas sa gihapon nagapabilin sa Western Visayas, no. Ang Western Visayas nagapabilin sa ika-4 nga pwesto as of this time. Ulo tayo sa atong sariga pagpalagan 5 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 8 sa aga. Ano pa gina mga balita naton, no, diri sa atong sariga pagpalagad, may kaupunta karon isa ka abogado, Anthony Jomax Ortiz, no, sa pag-interpretar iya sa siring declaration, no, sa Anti-Terrorism Council. No, hindi ba sila declaration but ang correct nga word sinidra is designation. No, designation sa kay Negros Oriental suspended Representative Arnold Potebes bilang isa ka terorista. Kaupod sa iautod anay governor, anay mayor, anay congressman man, anay mayor sa Bayawan City, no, nga si Pride Henry Teves sa Negros Oriental. So kasunod sila ang pag-freeze no, sang ila sila nga mga assets, no, kag siyempre manggad sa mga bangko, no, paagi sa aton sila Anti-Money Laundering Council o kon ang AMLAC.
Pero kung nakabati ka mo kaina, no, sa interview sa kay Attorney Livito Baligod, ang lawyer, no, sa magadigamo, no, nga ti ipahayag nga may proseso man Japon, no, nga sundon or pati ganoon sa siring nga mga personalidad, nga amo ang amo ang magapatigayon sa siring explanation, no, kung paghatag sa mga explanation sa ila, no, nga bahin kung nga ang ti gin-designate sila bilang isa ka terorista. So ti ko manunduman sa aton siring nga mga at the same time sa bahin sa aton siring nga mga kabombo, no, ang anti terrorism council, no, nag designate diri sa bahin sang pamilya Teves, no, sang siring nasabit iya nga mga terorista. No, sa bahin man sa aton siring nga mga kabombo, no. So ti may proseso magali Japon kay ti sa aton sa Pensende once gin-declare na sila, no, nga or I mean gin-kuan na sila, no, gin-designate sila bilang no, bilang mga terorista, no. So ti bot silingon pwede na sila madakop, no, pareho sa sining nga mga rebelding no People's Army, no, kay amo man ang siling iyang ginakuan naton, no, ginalantaw nga ti sa bahin sa part sa no People's Army, no, kuan na niya no, nang automatic dakop na lang gid sila bla, no, kag ginakampanyahan na lang gid sila gadakpon, no, kag ti ko makita ini sila ang kung magbato ti patsyon. Hindi man sila nga patsyon pero ti gali ko isa ti nga kapatay lang ng mga rebelding no People's Army kay because nga nagakuan sila no, nagabato sila sa bahin sang aton sila nga mga militar kag mga otoridad sa bahin sang aton sila nga gobyerno. Pero bilang sabat, no, sang siring suspended congressman, no, may pagkatalawit man, no, congressman si Arnolfo Teves nga ti sige man ang panago ito sulasang pungsod kaya kasiling ti illogical, stupid kag katangahan ang iya siring rason ning pulo kapahina, no, nga resolusyon sang Anti-Terrorism Council, no. Gati sa Teves kuno among nagapabuno sang terrorist group ti sino lang bala ang may mga guns, no, sino lang bala ang may mga tawo nga hard killers, sino lang bala ang nag-hire sang mga hard killers, no, nga manog patay. So amo ning black isa sa rason ko nga no, amo ning isa sa nagtuga sa kakugmat, no, sang mga pumuluyo sa bahin sa Negros Oriental. Ti bilang sabat, no, senador ni Teves, no, so bilang sabat ni Teves ti ang sabat niya ti politiko ako, no. I think hindi man ni siguro siling masabat siya di sa social media, no, kundi nga masabat siya, no, sa summon nga ipatag nila abi sa bahin sang korte o sa Court of Appeals no, kung nga ang ini sila, no, ang gi-declare nga terorista. Amo na, no, o kung may gi-designate sa diri nga terorista basi ako nagaka-confuse ako no, sa mga term gi-designate, no, bilang mga terorista, no, sa bahin man sa aton siring nga mga kabombo. So isa ni sa mga gen question niya, no, ang ining pulo kapay na sa Anti-Terrorism Council, no, ti ini siya ang nagapumuno sang Teves Terrorist Group o kon TTG. May amon na subong, no, pagi sa isa ka pattern sa pagpamatay sa Negros Oriental ang ginagang nagtugas ang kahadlok sa mga residente sang probinsya. Ang nagakaigo, no, na ini agod nga siya ang kabigon, no, nga terorista, no, ti bilang sabat, no, ni Teves yung panginwala niya, no, nga kabahin sang grupo may kantanan sa terorismo, no, kay siling niya wala sang Teves Terrorist Group apang mayra sang aksyon bulig kag solusyon yudi no, bilang isa ka politiko, no, sa part sa part ni Teves. O dugang pasin niya nga wala nagamatch ang pahayag nga siya ang nagaterrorize ang tawo apang nagapapili ini kada eleksyon. Bagay okay man na, no, kag pahayag sini, no, sa abogado nga pisar nga wala pa sila nakabaton sa official copy sa resolusyon sa Anti-Terrorism Council nga basihan sa pagdesignar sa iya bilang terorista
ang mga espekulasyon lamang. Di ba si mambal naman kamo nga why di kami kabalo para to sa preliminary investigation nya why mikbaton kwan ng sumon, why kami mikbaton sa pena pero ti ginapadala sa ang soft copy, ginapadala pagid ang hard copy. Nabla tanan na lang himuon. No, kung kaysa ti in fairness man may mga abogado magita tuod nga ti daw sa sobrang pagkakuan nila sang ilang mga kliyente do ka mga putro man. Nga bisan nga tiko tadlungon pa, no? Bisan nga tadlong na tikoon pa. O da mo na blind di bang tanan, no? Pero ti kung basihan ta naman, no? Maraksyon bala sang makasubong abogado nga siling ti oh. Ato naman damo naman nakapasar sang bar nya ti damo naman nagdugang nga mabutigon. Pero pililion malang na, way tama gina-generalize na, no? Di ba? O, may ara gid iya nga kakatabo. O, siyempre kung ara ka karon sa kwan sa paruna, no? Sa side nito pasyo. O, ti alangan man nga itumok sa tebes, ti depensahan niya bisan nagatiliriko na. O, so amo na sa bla, o ti tuod, no, politiko. Pero sa aton may mga politiko man nga amo na. Nga may mga hard killers man sa, may grupo man sa sang private armed groups, no? Apakita iya kada eleksyon diti nagapapili siya ara sa kag kung tapos eleksyon mo daw sa nagabulig siya o may ara man na di sa aton. Oh, pero ti basi kumbaga do first time ni Sagro, no, nga masampulan sang aton sa nga anti-terrorism law, ini si suspended congressman Arnolfo Teves pero galing kay ti una na to gideklarar, no, mandundan niyo ang mga mauti group puni nga mga salot gini sa sosyedad. Pero sa case naman ni Teves sa munisiling tabla, no? Nga subong nga ti kung may makontra kas politika o pang kabig mo ka threat sa imo, no? Sa politika ini na sila nga ti ang solusyon patsyon mo. Oh, awaya lang sa patas nga pamagi. Kung perdi ka, batuna. Kung daog ka, rejoice ka. Amo na da, no? Ang pinakapunto nato kay man ti once nga maghimo kaya sa makalakasan, gamiton mong persa mo kung ano na nga mga bagay, no? Ang imo sa nga gamiton, oh, para lang ati magapibilin nga ikaw lang da. Tinibot silingon nga ginpatay mo na tong kontra mo sa politika, no, why na sa may mabato sa imo o kag imo na gid ang tanan o basi mas may sobra pagid nga magtuhaw da o kag magwa na labla mudlo na mata mo puti na mata mo bla o nga magtiskog ka na lang dayon kung may kontra ka pagid maluhot da o muna siling tabla sa politika positions are temporary. Nagabaylo-baylo ka muna da every 3 years gabaylo-baylo mo sa posisyon da. No? Why mapaktan pagkatapos ako nagdaog ka subong pagkalipas sa 3 ka tuig impaktan basi perde ka naman. Hindi mo ya ma-maintainer ang kondisyon sang kaisipan, no, sa mapumuloyo kay ti ka panilag man sila mo. O kung mabalaan nila agati daw hindi man among ginahimo mo, o ti may poder man na sila, may power man na sila. O ngay na isa bisan ano ka dos-dos ang kagalingon mo da. Sige, no? So isurahan ta na dugang karon diri sa aton sa pagpalagad 15 minutos sa kaligad sa Taknan Sotso. Ano pa gid mga balita naton ti kahapon, no? Sa drug test kita to. No, mahigit pa gyud nga surprise drug test kahapon, no? Ang Office of the Mayor sa syudad sa Bacolod, Mayor Albi Benitez. No? So ginadayaw naton ini so far the first time ini, no? O kag sa iya nga liderato, no, nagkandak siya sang sining ginatawag nga ginatawag nga surprise nga drug test. Ti pila ka may LGUs na naton, no? Sa Silay, amo nang ginadayaw naton da, no? Mayor Judith Gallego, no? Sa bahin sang Victorias, o bata man sa mayor sa Bacolod, no? Mayor Javi Benitez. No, kag diri sa bahin sang syudad sa Bacolod, no? So may giparegal surprise drug test tabi nila kahapon, no? May patawag la sa Mayor Albi kami meeting, no? Ambot pati mga konsyal, dapat pati mga konsyal man ni, pati mga under sa office of the city mayor, no? Mga local chief okay, may mga executive assistant, no? To the mayor. Oh, ang under sa bahin sang aton siring public order and safety office, no? Naton dira o kon sa aton nga puso. So headed by retired general, no, Primitivo Tabuhara, no, siya ni, no, ang isa sa mga nagpamuno man, no, dira sa may bahin sang puso office, no, sa public order and safety office, no. So ginkandakan man sang drug test, no, ang mga bitaw personnel, no, naton sa bahin sa ato sa Riga Macabombo.
sa 640 ka mga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office, bako damo-damo yun sila, no? Kag Public Order and Safety Office, sa 10% nagpositibo sa bahin sa illegal nga droga. No? So sa aton siri nga mga kauturan, no? So ti ko lang tawon pagid naton, no? Ining mga nagpositibo anong mga kapalaran ni nila, no? So automatic dismiss ni sila. Kay ti ihi malang nimo, no? Ginpa ihi malang ang kwan, no? Ginpa ihi malang ang ining mga tawag siri gani, no? Aton siri nga mga empleyado, no? Sang syudad ya sa Bacolod sa part sang Poso, kag at the same time, no? Sa bahin sang aton siri nga kwan, no? Sa bahin sang aton siri nga Bacolod Traffic Authority Office. Grabe gali, no? Magamusin na. So ti do hindi man ta magpati, no? Nga ti may mga nagpositibo. Pamangkot na ti nagagamit magigamo ti nagagamit kamo sa illegal nga droga. So do hindi ni mayo nga ehemplo nga ti may mga personnel gali tada sa kwan, no? Sa bitaw, no? May personnel gali tada iya sa bahin sa Public Order and Safety Office nga nagagamit sa illegal droga, nagaruro. No? Ti basib lang ko kaysa di kita makapati, no? Nga ti maapektuhan lang trabaho nila, no? Nga ti sa pamansyagan nila maayo pa para sa ila pero malain na gali. Ang ila sining ginahimo. So may mapaandam, no? Nga ti automatic i-terminate ang ila sining nga contract, no? Both sa bitaw kag sa Poso. So ti balaon ni naton karon sa bahin sang aton sining nga makuturan. No, at the same time sa aton siri nga mga kabombo ang duga nga madetalye. Basta ko malabot taman karon, ano? 8 of 10% sa personnel sa bitaw ang nag-test nga positive, no, sa drug test nga gimparigayon, no, kahapon. No, so ti duga nga ma-action karon sa aton nga bitaw head, no, nga si Police Major Junji Liba. So at the same time ti si Mayor Albi Benitez, no, nag-negative siya, no, sa bahin sang illegal nga droga. Pero ti once terminated ni sila, hindi taman na mabasol, no, nga terminate sila, no, nibla o ila man na iya diretso so balaan nyo na gid nga dumili ani na sagad pa kabo kagamit, no, dumdum tanay ti pag-hire sa inyo da, no, why na kamo yan nagamit unta tanyo na kay base may mga surprise drug test kag disgrasya pang trabaho nyo. Di ara natabo gid, no, ang wala naton sining ginalauman, no, nga mga hitabo sa bahin sang syudad sang Bacolod. Ti mayo ni kay set as example, no, ang ining tikang, no, ni Mayor Albi Benitez. Sa bahin man sa aton siring nga makutan, the same time sa aton siring nga makabombo. Pero kahapon ko, no, sa ginpatawag sila, no, gipatawag sila sa bahin sang area sang City Mayor's Office para magpatigayo sa surprise drug test. May arap lang totoo ko nung senaryo nga natalupangdan sang tanan, pating mga katapo sang media na katalupangod man. May konsultant kita sa kwan sa bitaw, konsultant naton sa traffic, Bacolod Traffic Authority Office, no? Si anay board member o kag ang naperde nga nagpadalagan sa pagkakonsihal, no, diri sa syudad sa Bacolod, pero napierde Patrick Lacson. Nadula kuno sa to o kahapon sang nagpatigayon to sa surprise drug test, no? So tinga nadula sa ano siya? Kinulbaan sa buno ng guluwa gibla kuno to ang mga bangkiling nga mga balhas. No? Kati sa una bansagan man ning daan nga nga ti aray, no, tagagati siyempre nagparehab di sa iya mo. Pero basi nagbag-o naman. Basi ko nagbag-o naman ti pero pamangkot nga daw nadula sa gulpiada. Why naging siya kuno balik-balik to? Ano na hadlok siya, ano na threaten siya? No, nga i-test siya kag mag-turn into positive. Kung why na nagagamit ka nag-untat na kay na rehab natin, okay na eh. Di ba? Hasta ka isang una, ang tangkal ginahimo pangatululugan. Din kada imo kita. No, so muna pamangkot na. Ti basi kon malabot man ni Bumbutsing karon abi, no? Si traffic consultant, no, nga si Kwan, no, si Patrick Lacson.
Nga nadula katoya kuno sir pagpatigayon sa surprise drug test tao. Okay, sige, samtang duga pa isa naton iya nga mga balita diri man sa ato sa pagparagad. Diri man sa ato sa para tuntunan, no? So ay balato ka report ni Bombo Gracelyn Novaton, no? Nagikan sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office. No, so voice clip ako may ara interview, no? Sa bahin sa direktor sa Norpo sa top 1 most wanted sang PRO7. Isa sa mga napatay to sa operasyon sa mga kapulisan. Kag daw tinawo ini, no, ni suspended Congressman Arnolfo Teves. No, diri man sabay sa aton sa ring mga kautoridad at the same time, no, sa aton sa ring mga kabombo. Tugangan tana, no, sa pila ka mga impormasyon karon sa aton nga pagpalagad. Oy, padayon kamo sa pagpadala sang inyong mga entries para sa aton sa ring swerte sa Palagad 2023. Now, total of 6.5 million pesos nga premyo nga paragtag naton nationwide. So, simple na gida. No, kaya rin kita sa week number 2 sa pagpamaton sa inyo sa nga entries. Simple lang gid ninyo sa imuon sulod or butang kamo sang mga nasambit nga purchase sa isa ka sobre. No, kasubong sang effervescent oil. Trusted ginhawa for sleep problems. No, dili mo da katulog ara pabanyos kamo. No, sa effervescent oil. No, kay ti tagaan gyud mo sang maayo nga pagtulog, no? Kag maayo man nga pagbugtaw sa kagahon. So, isa lang ka cover, no, sang effervescent oil in any size of conveyance, isa na ka entry. Sa effervescent oil ang trusted brand nga pamanyos kag paborito sa mga Pinoy, makatag sa alibyo sa ginabatyag mo nga back pain, muscular pains, joint pain, stiff neck, headache, cramps, and even minor sprains and strains. Kanami sang tulog mo kung makapamanyos ka sang effervescent oil. Pwede ka makapadala makalakip, no, sa isa ka sobre sang isa ka empty box o kung isa ka empty box, no, sang Knorr cubes in any variant o kung flavor. Sa dala pwede na mangin isa ka entry, isa ka empty pack o kung box sang Knorr cubes, no, in any variant o kung flavor. So gawing meaty, sarap ang tinula with Knorr chicken cubes. May sarap na isang buong manok na matagal na pinakuluan. May mga flavors man na, no? Sang beef, shrimp, pork, kag fish flavor. So, mo na siya, no? So, pwede man nga makalakip sa isa ka sticker, no? Sang Orocan, isa na ka entry. Isa ka sticker, isa na ka entry. O kung isa ka coupon, no? Sang mga promo sa Bombo Radio, nga may title, no? Coupon, nga may title sang mga promo sa Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop. Tagsa kapag bakal mo sang Orocan, tagaan ka na sang coupon, so pwede gid ina magamit. So ang sticker, kwaon mo na iya nga nakaapid dira sa produkto, no, sang Orocan. O kwaon mo na iya kay pwede mo na magamit wala proof of purchase. So isa ka sticker, isa ka coupon, isa na ka-entry. Pero hindi na pagtingubo na, no, kay pwede ka mo na makagamit sang sticker, pwede man ang coupon. Bisan din lang sinadra, no. So tiyan mo na, no, ang isa sa mga pwede man ninyo magamit, no? So, first ba sa aton mga proof of purchase, isulod ina sa isa ka puti nga sobre, silyuhan sa mayo agod nga hindi madula. Sagwa sa sobre, isulat ang mamasunod nga mga detalye. Kompleto nga pangalan, address, edad, cellphone number, or contact number ni mo, ang perma, week number 2 na ta. Kag syempre butangan nyo man sa pangalan sa proof of purchase, yung lakip. Ang title sa promo sorte sa Palengke 2023 kag ipadala sa Bombo Radio Bacolod. Pwede ninyong email, pwede man ninyo idulong ihulog personal diri sa estasyon sang Bombo Radio, no, or sa mga designated drop box centers naton. Bisan diin lang kamo diri sa bahin sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, no. And then every Saturday magaparigayon kita sa aton sa ring weekly draw. Gina-announce man naton kung sinin dalagko man ang aton sa ring mapapremyo nationwide in 24 areas, no, nationwide. Every week magapangatag kita aton sa ring first prize winner makabaton sa 5,000 pesos. Ang aton sa ring second prize winner makabaton sa 4,000 pesos. Aton sa ring third prize winner ang makabaton sang 3,000 pesos cash, no, ina, no. So kag may tatlo kita ka consolation prizes nga makabaton sa tag 1,000 ka pesos, no, sa aton man sari nga mga kabombo. So ang awarding of prizes kada Lunes alas 9 sa aga sa tanan nga matagdaog magdala sa duha ka valid ID, ipagpotocopy nina nga daan kay kinahanglanon naton ina. Kag kun Sabado, no, luwas sa aton sa ring studio draw, mayra kita sang market draw, no, kon palengke draw naton.
para man sa aton sa nga mga kabombo ko sa din pulo man ka winner sa aton sa kabuton dira nga magahulog sa market kidya mismo, no? Sa ilang entries amo makabaton sa mga papremyo. So sa Sabado, that's August 5, no? Dira kita sa bahin sang area sa Morsa Public Market. So tensyon dira sa aton sa mga kabombo sa Morsa Public Market kay dira ang aton nga venue, no? Sang aton nga second palengke draw, no? Market activation naton sa swerte sa palengke 2023. So pagkabaton sa 500 pesos na cash, no? Kag syempre mga goods, no? So worth 500 pesos man. Subugin pataas pag by 800 pesos, no? So unod sina isa ka rokan nga balde, isa ka pack sang kumaya pansit bihon, no? Tatlo ka pack sang Lifebuoy bath soap, tatlo ka pack sang Pans moisturizer, sa 60 ka bilog nga 40D vitamins in soft gel, no? Para sa pag di ka makaangkon kita sang chronic heart disease, no? So dapat gid nga saguron nga naton ang aton sa nga korason, no? So mag-inom kita sang 40D. So mura ka bongga, no? Ang aton sa nga promo diri sa bahin sa istasyon sang Bombo Radio ko sa Bombo Radio of Philippines. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 28 minutos sa kaligad sa tak ng resulta sa aga-iban nga mga purchase patpat na karon sa later part sa aton sa nga pagpangalagad at man sa aton sa nga para tungtunan. Magabalik kita tagtanan sa pila ka mapanundom at then pabalik nato may kaupod na nato ni Jamax Ortiz Historianta, no? Ang ining pag-designate, no? Dugang interpretasyon sa mga abogado sa pag-designate dugang sa bahin sang grupo, no? Ni suspended Congressman Arnolfo Teves sa bilang isa ka terorista. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang Aton sa ring nga pagpalagan sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 38 minutos sa kaligid sa takna para sa 8 sa aga. Sa piya kalinya isa ka kilala ka lawyer ka political analyst no Attorney Jomax RT. I-check naton no sa Sarimation Attorney may aga sa imo live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni sa live kita sa Facebook kag sa YouTube viewers naton. Hello. Good morning, Bombo Ponce. Aton dira mapod matagpalamati sang Bombo mayong aga. Yes, so attorney, salamat gid no sa siring okay, Bombo Ponce. Bilang isa ka lawyer, attorney, ano ang imo sa ding nakitaan sila diri man nga mga rason no? Kung nga ang Anti-Terrorism Council o kung ADC ang nag-declare designate no sa kay Congressman Teves kag sa iban pa utod niya no as terrorist under sa aton nga anti-terrorism law. Actually, isa ini para nga mapapa-expedite sa pagpuli ni Congressman Teves. Incidentally, Bombo Ponce, hindi ni siya madali-dali nila. Why? Because may remedy pada ang mga abogado ni Congressman Teves. Makapasaka sa Court of Appeals. Pwede siya maka-question, no? Pwede siya maka-file motion for recon. Tapos motion for reconsideration. Pwede pa siya maka-question sini via sang petition dito sa Court of Appeals questioning sang findings sang ATC no na ginatag siya na terorista. Secondly, ang matabo sini, we are giving Mr. Teves all the reasons nga hindi siya magpuli sa pungsod Pilipinas. Dahil natag na siya nga daan. Pero the part of the government ginahimo ini, it's because na kung wala extradition na treaty ang country o ang nasyon na dira naga-istar subong nagatiner si Congressman Teves, why siya sa mahimo? So the only way na makuha mo siya via sa ginatawag pagdeklara sa iya na terorista because under international law, kung ikaw gindeklara sa isa ka nasyon na terorista, ang aton nga mga nasyon magabuligay ini nga mapa-expedite na ikaw nga gintag o kung gindeclare nga terorista ibalik ikaw sa pungsod sa din ikaw nagalin agud atubangon mo ini nga krimen. Now karon ang matabo sinadira nga ang iya sini nga passport kung diin man siya iga invalidate ini kay expired na ini siya and therefore ang ilang nga lokal nga nasyon, ina nga lokal nga nasyon, kung diin man siya, kung naran sa subong sa East Timor, then ang East Timor, pwede siya madakop kay tungod nga nag-expand ang iyang visa o kung ang iyang passport and therefore, he has no reason na magstay siya sa East Timor. So matabo sina, the East Timor government will now endorse ang iyang pagkatawo sa aton pungsod Pilipinas, maybe via sa konsul. Kung din, kung mayara kita konsul dito sa East Timor,
didto ka endorse ang imong lawas, so therefore pag-abot mo sa konsol dira sa estimo dalon naman dire sa Pungsod Pilipinas. So mabupon sa mo inamatabo, but it is not that easy, kundi it takes time. In the meantime, maka-strategize, no, ang kampo ni Congressman Teves kung anong imon under this circumstance, kaya may harap pa man sila sa legal remedy. And that legal remedy is to file a motion for reconsideration on that decision sang ATC. Secondly, kung i-deny ini sang ATC, again, Mr. Teves can go to the Court of Appeals and question sang sining pagtag sang iya sang ATC. So that's the process, ano? Pero dugay pagali kay pag incident naton nga wa sa ma-declare na ni siya or ma-designate as terrorist, sige da pwede na sa dakop, ano? Pero ang execution attorney nga pwede sa madakop kung isang pulit diri sa Pilipinas, right after na lang ni Sangkwan sang desisyon sa Court of Appeals. Okay, nautod sa to? Sige. Hello, attorney? Sige. Sa advice sa ato sa rin nga makabombo ka doon nagpilit sa ako. 41 minutos sa kaligid sa takta alas 8 sa aga. Oy, ini may in relation manigali ano signal taguro kahapon bala no? Mayo kanudum dumanta ang PLDT may ano kuno to rason nga damage ang fiber optic lines. Okay, may nagparigayon kuno sa excavation tiambot ko diinto nga lugar, that's why nga tinaranta ang aton nga signal sa internet gapon pating mobile data ta. Balikan naton attorney sa lingko. Sige, number niya na lang. Daw alang-alang ta sa kwan kay base amo man Japon blangwa ya. Pero kahapon no ga service ang PLDT no kag smart daw kanto ya sa magtawag kay mag-text ya okay no. Pero ila to ya isa linya sa ila siding kwan no linya sang ila siding internet no ang nagbisyo kahapon no kay sa nasilin ko na fiber optic damage no due to drainage excavation. Bot nga ang nag-amo ni tiba si asta pa ni subong. Sige lang. Attorney sa lingko, ang execution abi attorney kay may proseso pa man mo no si Congressman Teves, pero ang execution sa pagdakop sa iya kon pag-deport abi sa iya diri from Timor-Leste to so right after na sa result sa until sa away nila sa Court of Appeals. Sige, tawagin na lang to utda na lang na ang Zoom da no kay Bodayan ta na karon. Sige no, so kay after sa designation sa Anti-Terrorism Council no sa kay Teves and Company no duha ning ka Teves no magutod former Governor Pride Henry Teves kag suspended Congressman Teves no gin-designate bilang isa ka terorista no. So sa nasiling ko na gina daw second ni sila after sang Mauti Group no gagin designar bilang baka terorista. Sige, nasa oras sa Bombo Philippine Standard Time 44 minutos na gana kaligad sa takta alas 8 sa agad diri sa aton sa ring pangalagan. Sige, dominso daw nagbisyo ang aton sa ring kuan ano nga signal sa kay Attorney Jomax Ortiz. May mani no at least sa common term bala naton mapa-explicare tabla kay ti damo man nagabantay sa nimo no. Unos basi ka mo dira no makuanan man ka mo sang kay kabalo ka mo ining anti-terrorism law no nangin kuan ini controversial kay may mga petisyon pa ni sa Supreme Court nga declare ang pila ka mga provisions ay ni ganto pila ka provisions but the whole gid abi no nga anti-terrorism law or bill sang una no ang ginpetisyonan nga declare nga unconstitutional no kada mo damo sa nga react sini sa mga proseso kung paano kaya i-declare nga isa ka terorista. Di ko mag-against ka lang ganito ya sa gobyerno do terorista ka na mo. Di ba? Pero galing kay ang Supreme Court do may gin-omit lang sa to sa pila ka mga provisions nga ti leading to the declaration sang unconstitutional sa ring ginatawag. Pero the rest ti okay gito ya, no? Para sa aton. So bayo man at least daw may ara kita ba sa kasuguan against the terrorist, no? Kay ti na yang gobyerno maka kuan gid ya dayon no maka prosecute no sang mga tawo
nga ti amo na nagahatag sang huol, no, kag halit sa aton sa nga susunod ato sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Sige, 45 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. No, nabudayan kita sa signal. Nagaring man to, no? Pero way nagasabat. Okay, sige be. Diri sa akon lang bito, no? Kay basi makuan niya diri. Ni ato ni basi kon way mo i-off na lang ng Zoom, basi kon naga-connect babla sa Zoom. So di amo ni isa, no? Ang aton siling isa sa mga mangin basihan diri, no? Sang siling nasabit yang anti-terrorism council nga designation. Sige, no, so balikan ang guro nato, no, sa ato din sa pagsortis ka daw maalang-alang magita, no, sa iya sining nga linya, no. So daw no video lo nagkwanto, no, nagbisyo dayon ang aton sining kwan, no, nga wala nagatutot sa. Natutot mo to sa imo. Nagbisyo ang aton sining nga linya. Sige, 45 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Sige, na to. Sige lang da basi ko makasabat man sa. So bilang kwan sini, no, ang Anti-Terrorism Council, no, nagdepensa sa desisyon diri designating Arnolfo Arnie Teves Jr. as a terrorist. No, si Assistant Secretary Miko Clavano nagpahayag, no, nga ti ining designation was based on the compelling evidence against kay Teves kag 12 ka iban pa referred to in the resolution as a Teves terrorist group, no? So nagproporma sa grupo dito sa mga terorista sabay sa Negros Oriental. Si Teves is suspected nga mastermind sa assassination of then Negros Oriental Governor Roel Digamo kag siyam ka iban pa, no, sa Banos ang Pamplona, Negros Oriental sa Puluyan niya gid mismo. No, sang talikdan nga Marso 4. So sige, balikan ta. Attorney, sorry gid, no, kada gabisyong aton siling Zoom. Anyway, siling ko ang execution nga ipa-deport siya o kondakpon siya from other country pabalik diri sa Pilipinas. This could be happen, attorney, kung ma-resolve na ang ila MRAB, no, hasta nga maka-desisyon na ang Court of Appeals. Hindi siya bumbopon sa question sa Court of Appeals, no? Pero ang natingalahan ko da, as to why, wala na lang naging file sang DOJ, kagin file dira sa aton nga Regional Trial Court. So, ang problema sinada sang Department of Justice, na hindi nila ma-resolver, na i-file sa Regional Trial Court ang gin-file na kaso nga murder. Because na ang affidavit of recantation, ang pulo kabilog nagbanggit, nag-recant, o kung liwat nila ang ilang testimonya. So with that, inkwandare o kung naglibog ulo sa Department of Justice, yan ang mayo si Iman, kaya hindi naman i-file sulong kay base i-dismiss wala sa probable cause. Because ang mga testigo tatanan, especially atong natiro, hindi ang involvado hindi sa akto nga shooting, hindi nga nagpang-recant banto nila, yan ang pasiyanta sinikaron. Di only nga mabilin sinada ang ilang at testigo dira nga natabuan sa pagtiro sa balay mismo ni Digamo. So, info da reda subo ang Department of Justice kung paano nila ma-justify na may ara probable cause. So, that's why duwa ni ka double ining attack sa aton nga gobyerno. Baya sa Department of Justice, incidentally wala pa misuan sa warrant of arrest or itag ka nga terorista. So, kay komo na una ang tagging sa iya nga terorista, that will expedite already sa iya deportation. Kung diin man siya nga pungsod sa subong nga wala siyang extradition na treaty. So, para matabo sinada, even without waiting for the rulings of Court of Appeals, kay question pa man ni Mr. Digamo and ni Mr. Teves ang pag-declare sa iya o ng pagtag sa iya terorista, ang isa ka nasyon niya, pwede siya gyapon nga madakop tungod nga nag-expire ng iya nga passport. Okay? O kung nag-expire naman ng iya nga visa, both. So, karon kung siyempre expire na iya passport, hindi siya pwede ka-tenir sa inang pusod and therefore he will be arrested. Now, kung i-arrest siya, hindi siya madali-dali naman nga dalon i-deport ayon sa pusod Pilipinas, kasi magi ka pa sa diplomatic na proseso. Okay? So, pero in the meantime, atuto siya sa konsol. Kung di manda, ato siya sa paginakop sa isa ka nasyon na ginaistaran subong ni Mr. Teves.
So, it takes time again, kung ano nga proseso. But what is sure is, definitely, alin sa una, ambal ko na, TVS will not return to the country. Okay? Voluntarily. Kasi, with Morrison, hindi siya magpuli because nagintag na siya gani nga terorista. So, second point, Bombo Pons, as to why, naidala niya ang Mauti, ang asawa sa Mauti Group, sa pagdeklara sa nga terorista man, it's because nakita sa ETC na ang grupo gali yan ni Congressman Pides may relasyon sa Mauti Group sa Mindanao. Okay? So, amoy ng ilaya nga finding. So, we still do not know kung anong tabo sini. It is an open issue. We still do not know kung pilagid bala kabulan nga pa-deport na siya dire sa puksod Pilipinas. Pero kung may desisyon ang inanasyon where Mr. Teves now is staying, siyempre matabo siya na bumbukon sa malagyo ini si Teves sa pag-impok sa hinaman mismo mga nasyon sa diin nga gindakop siya. So, sadya pa ini bumbukon sa drama kay damo sini sa posibilidad na matabo pa. While Teves is now entertaining sang iyaman nga dipisa na i-question niya sa Court of Appeals. So, with or without that petition to question dira sa Court of Appeals, it is possible na pwede na siya madakop sa nasyon nga gina-istaran niya kag with that, ipa-facilitate o ipa-expedite ang iyang pag-deport dito sa pungsod Pilipinas. So those are open possibilities, Bombo Pons. So malawig pa ihan ini ang pagpal-MR kag hasta maglabot pang away sa Court of Appeals attorney ano kalawig ni? Yes, hindi mo pa madali-dali tapos sa Court of Appeals, Bombo Pons, pwede pa siya kasaka sa Supreme Court. So hindi pa ini tapos ang away niya ni Teves ini. Pero ang matabo ni dire na gamiton gini ang poder ni Mr. Marcos na i-facilitate kundiin madang nasyon ipa-facilitate via diplomatic ining arrangement na madakpan niya si Teves. So ang natingala niya na ini si Teves ni dugay-dugay ga pa-interview sa Bubo, ga pa-interview sa mediatic, kung pa-interview ka siyempre matrace ang imong location, correct? Kay tungod sa atong technology subong bisan ang subong ang imong iPhone nga telepono kanutar ka nga ang caller mo nagaregister sa imong cellphone kundiin ang namtangan sa imong caller. That is why I do not know kung nga ang siguro propaganda pa ini part sa propaganda ni Mr. Teves nga tinala niya depensa sa iyang ngalan. Ito kung hindi siya karon magsabat sini, hindi siya karon maghanot man sa kay Rimulya, kag sa kay sa iban pada, maguba ang iyang ngalan. That is why he's taking the risk na matawag sa Bombo Radio, matawag sa media, agad na interview siya, agad masabat man ang iyang posisyon kung ano man ang iyang tindog sinili. So with that, he's risking the possibility na his location can be traced by the national government, Bombo Pons. Alright, no? Sige. Anyway, muna siya, no? At least na klaro na to na, no? Kay bagod man sa sining declaration o designation sa Anti-Terrorism Council, no? So, ang matabo sa didriti, may free will sila gyapon, no? Dari attorney, nga mag-enjoy sang ila sa ring, no? Pagpangabuhi nga amo na masalig mo lang nga ti may marpata awayon tapat sa korte, so hindi ka pa kadakop gali ang government ni sa ila. Palamati kag may maga sa tanan Bombo Pons. Alright, nanuto to, no? Daw na utod siya. Hello, attorney? Okay, sige. Daw idigit mayo ang aton sring nga signal. Daw ay kita ginaugyunan subong, no? Hasta pa subong? Iya pa ni KPLDT? Sige, oras sa Bombo Philippine Standard Time, 55 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Diriman sa bahin sa ato sa riga pangaraga. Temo na, no? Ang ekspresyon dugang, no? Ato ni paklaro, tara to para at least mangin kuan pagibla, no? Matag sa ato sa matag para mati, no? Kay tiwas nga i-designate kay as terrorist,
Di ka padali-dali yang kwanon kada no, dakpon kada dayon sa aton sa nga national government o sa aton mga otoridad abi no, law enforcement ta kay ti laban-laban ang i-designate man ni guro kag tagaan kaman ning madakop sa ang member sa PNP no, sa Philippine Army no, sa Philippine Drug sa IDG bla Criminal Investigation and Detection Group. No, sa IDG no, NBI. Muna mga agency sa ato sa gobyerno nga pwede makadakop no sa isa ka terorista no. So ti malawi pagali so binot silingon ti di kan still enjoy no sang ila sila nga pagpagbuhi pero na kay Tevez nga wala diri sa bahin sa pungsod Pilipinas maka-enjoy man sa Japon sa iya nga pagpangabuhi didto sa luwas sang pungsod. Pero may report kuno ano ka matuod nga ari ni saya gani kuno sa pungsod Pilipinas subong. Kaya ginapagwa lang yang ti ara sa krus sa luwasang pungsod pero subject to be confirmed pa na. Basip lang kung ara lang sa iya sa Bayawan bla no, sa rest house nila. Ang rest house nila ikonoya sa babaw sa bukid mo no, helicopter na yung makakadto dito. So mahana ka pala nga mga kadto to pero sa dalom pa lang damo-damo na nagabantay nga mga gwardya. Hindi kasi asik sulo dito kag siya lang kwa dito kay iya helicopter ang makaugpa kung to sa babaw sa bukid sa rest house sa Bayawan. Sige, no? So ibalaon nato nina, no? So pero iba nagapati manggid nga didto pa kuno Japon sa Timor Leste. Sa 47 minutos sa kaligan sa tag ng alas 8 sa agad sa aton nga pagpangalagan. Pagbalik ta, no? Update kita sa aton siring mabalita man lokal dugang kag sa palarong pabansa. Nagapadayon nga palarong pabansa 2023 dito sa baysang Marikina City. Standby, balik kita pagkatapos gidamang sini. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi digid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri nagin construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past field blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube. Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. O standby ka mo karon dugay-dugay no sa update naton sa later part sa aton sa pagparagad sa palarong pabansa 2023. But for the meantime, diri kita na sa lokal naton sa nga mga balita no kay ti kabalo kita kapon. May gipregang surprise drug test no sa mga personnel sa Public Order and Safety Office o Conposo. 370 ang nagpedalom sa surprise drug test no. Ang positive 17. Samtang sabay naman sa aton sa nga bitaw no 270 no ang nag-undergo sang surprise drug test. May nagpositibo sa bitaw is 29. So all in all 640 tanan ka mga considered as job order casuals naton no mga GOs ta ang nagpaidalom sa bahin sang surprise drug test. 46 ang nagpositibo sa 640. So meaning to say 594 lang no ang 594 ang nagnegatibo. Pati na dira no til ay manaway malakip na rin si Mayor Albi Benitez no ang nagnegative man sa resulta no diri sa bahin sang surprise drug test. So ti masubo-subo ini sa part sang aton nga members sang Poso no at the same time sa bahin man sang aton nga Bacolod Traffic Authority Office no kon bitaw no so ti almost 600 ka bitaw personnel diri ang aton nga record no sa sudat sa Bacolod. Ari sa pekalinya no si bitaw head Police Major John Giliba no ati workaholic nga bitaw head naton no kag ti gamay-gamay lang sala sa mga enforcers tani kina disiplina niya ni no so kuan naton sa dugang reaksyon sa dire. Major mayong aga sa imo live ikaw dire sir sa Bomba Big Time si Bombo Ponce ni. Ayos mayong aga si mo Bombo Ponce mayong aga gid sa tanan-tanan niya dito palakati sa imong programa sa mga aga. Okay, sige. No, so ti damo to nagpositive kapon sir sa surprise drug test sa impetigayo. Anyway, interview ka naman last time sa nagkandak kamo sa dire no, pero pagwa sa resulta sa more or less no mga pila ni 270 29 gid ang nag-positive no. So anong latest nga orders ni Major sir? Ano automatic dismiss na ni sila sir or terminated na? Bububonsong sorry gid sa subong wala pa ta ka baton sa official gid ang direktiba ni Mayor. Kay right after kapon pag-umanti daw hapon ito na finalize or na kagwa ang aton listing. So ang proseso sa to i-forward namon kay Mayor for sa iyang decision. So sa subong hindi naman pwedeng i-automatic sila da terminate considering na ina-subject pa man for confirmatory test no. So may ara pa sila option nga pwede na i-contest no. Kung pwede na i-protest ang ilang result. So amo na nga hindi ta na pwede makalumpat sa conclusion nga i-terminate sila dayon without the order ni Mayor. Kung si Mayor di ma-order na din sa time siguro nga papawayo na sila kasi mo man ang magiging epekto sa ila. Okay, no? So anyway, so kuan man na ang mapangalan nila sir kuan na hindi na nato na pag-announce. Yes, hindi naton pwede pa na pagwaon na bubupons kay hindi pa man na sa Malco, hindi pa na naton may harapat kita nga pwede nga i-conduct na confirmatory no. Bisa yang kung
contest siya. So meaning they are still a chance, ano? So basi mag-negative pa sila, no, sa confirmatory test. Yes, muna gani, no. Ilang mga technical na nila, so sa depende na sa mga technical people na nag-administer. So kuan mo na. May araw na bisan sa pintigan may araw pa man nga gina contest na confirmatory test again. Oo, mumagani, no. Pero muna blasar, no. Syempre hindi dapat, no, nga magamit sinidring aton mga enforcers or bisan sa mga nagapamati masubok. Kabalo nagikita nga illegal ina kag mangin isa na sa marason nga basi magdulaan gid trabaho bala, no, Major? Definitely, way gid rason dapat ni magintra sila. Kaya kuya since pag-start ko na last year pa, sige ko na remind, no, every time may ara kita nga conduct ng briefing na ako mismo gambal sila. Ina-remind ko na sila mga amo na nga klase ng mga bisyo. Although nga may ara na ko na receive ng mga info, may mga suspected na nga mga somebody nga gamo na, pero tiya mo na at least subong na katigayon kita nga nakakandak, so amo na nga isa naton ka guide. So gina-remind ko na sila, no, balana na nila, so wala na ko gatagan ni si conscience, no, basta once nga ina-confirm kag ikaw naga-interest na ang nambal ko yung first chance ninyo is mo ng hapon reminders. Oo, magani, no, kay muna bala, although iba niya daw ginahimo ini as kwan, sila ti daw bato kuno bala sa bulong sa kapoy, no, ti samtang ara guro sila sa initan da, mangin resistensyado bala sila, Major? Hindi man na sa rason nga bumbupons, no, kay kabalo kita nga ti rigorous ang ilang duty, no, painit ka na, tindog ka na. Pero ang number one ko lang advice sa ila, vitamins instead of muna kayang vitamins isa man na makapalalay, no. Vitamins tubig kag kung wala na sa duty din pahuway, no, ibawion nila pahuway. Amo na sulit ko na nga ginahambal. Even gani nga ginano ko na sila pressure kung may ara ka mo nga mga ma-provide nga while wala pa ka mo sweldo, ara da may mga vitamins pila lang ng vitamins, 6 pesos, no. Isa ka bilog once a day, pwede na nimo maka-sustain ka na da. Ganito mo na, no. Hindi ko lang ma-reconcile kung ma-ship ka pagiging sa amos na nga bisyo. Kabalo ka nga illegal. Okay, no. So as is lang sila sir, no, to be clear na senator sa sining issue. They are still report, no. Ma-report sila required sila mag-report. Well, continue pa yapon na bubupons kaya wala pa man tagani even na mga alam nila wala pa naging devolved, so they do not know kung sino pang positive. So aral lang continuous lang na kung pa duty kay we are waiting sang directive ni Mayor. Okay, no. So anyway, sige lang ang importante sinadra, no, nga way ginanato ginatolerar, no. So kung ano ang nagakadapat kay insakto amo nang aton sa ipatuman sa bitaw personnel, Major. Tama, amo na nga aton nga tinutuyo kay lalo pa nga confront kita sa mga sa public, so dapat clear kita balo ka dako na nga bagay kung ga-create kita sang fair sa tanan naton nga mga publiko nga knowing may ara galing nga ginaduwa-duwaan, no, may ara gagamit, no, so hindi na ba mayo. So muna nga ako tinutuyo isa na programa na ako kabalo na sila aton mga personnel sa bitaw tanan kung ano ta disiplina sila kag maghatag sa ila sang reminders para ma-avoid ang ginatawag naton nga sanksyon o kun penalty sa ila. All right, no. So ang mensahe mo na lang guro, Major, para nga at least, no, nga hindi man bala at least maapektuhan, no, ang organization sa bitaw dira ikaw as head, no, para sa panulukan dira sa aton nga mga ordinaryong mapungloy sa syudad sa Bacolod. Anong mensahe mo sa ni after sang nga result? Yes, thank you gid Bobupons, no. Sa akon lang mga sa aton number one sa aton akon nga mga enforcer, no. Wala ta di sang may personal, no, nating personal. Aton di tinutuyo isa ka masulhay gid nga pag implement sa aton na traffic. Kabalo kita ang traffic naton pwede ka number one nga problema sa aton because of nagadagsa nga salakyan naton, so hindi na mayo nga intrahan ta pa sang lain, no. Pag kilala nyo naman ko. So ang sa aton naman public, please hindi lang ni hindi man na siguro nga dako nga bagay nga mag-create ng negative sa ila, but then amo ginahimo talaga ni in order nga matadlong ta ko na nga hindi ta nakita. So ako bilang sari sa bitaw,
ginahimo ko ang tanan para nga matarong aton nga mga enforcer nga muna nga balan man na nila kung naragari ka sa dalan tanan nga koreksyon ginahatag ko na sila para nga at least matarong ng aton kag sa publiko man makasalig man aton public sa aton. Salamat gid Major kag mabubuhay ka mayong aga sir. Thank you gid Bongo. Mayong aga man. Sige, no si Police Major John Giliba, ang workaholic nga bitaw head na to no diri sa bahin sang Bacolod Traffic Authority Office. Kamo nang reaksyon. So until now wala pa sa order no nga nabaton from coming from the office of the city mayor ngati sa aso sa punto sa sining termination sang aton siri nga mga bitaw personnel. No, Bacolod Traffic Authority Office personnel, mga traffic enforcers naton kumbaga. No, nga nagpositibo sa bahin sang sining surprise drug test. No? So tagaan taman Japon ligwa kag nagakaigo nga procedure ti salamat kamo. No? Ti ko di kay Major Liba mo na yang iya nabalaan mo nga proseso nga ti hindi man sila nga ti i-terminate pero depende na sa mayor, no? Sa kay Mayor Albi kung naog na sa direktiba ti terminate da kay damo man na Japon guro interesado sa muna nga posisyon. No? Kay damo nagapangita trabaho subong. Oh, ang report na ganing iban niya nga GO do dito na sa iban nga lugar ya nagatrabaho. Kay di makomodar direte. Imagine, no? Damo yang interesado sa posisyon yun nga na. Oh, bilang GO. So, tiyan mo na bala, dogalibog yung ulo ko ya kung ano pa bi ang isa sa marason nga ginalantaw naton sa dira, no? O kung rason sa mga enforcers nga tiway pa ni, hindi pa ni mabalaan ko sino, tanan to nga nag-undergo sa pinato, 200 kabilog, no? 200 are, no? Ang record naton diri ho, no? 270 ang nag-undergo sa drug test sa bitaw. Ti man sig pa man ko tanay ni sila to, masiling sinutayhan to, sinoyhan to, no? Sa 270 to. Kay hindi pa mabalaan ko sino ini. Pero kung ikaw nga nagagamit ka sang illegal nga droga, no? Nagasuyop ka, no? Nagaro-ro ka, balaan mo na kung sino, balaan mo na ang positive kay ikaw na ina. Pero kung kampante kaya ka may salig kas gulingon mo nga ti, why gi ko na agatilaw? Sa nga muna nga illegal nga droga? Ti siyempre ligway ang paminsaron mo yay. Kuya kapante kuya, no? Kaysa sa matinutuyo sa nidiri, hindi ta gusto, no? Nga although to, di ba niya ginahimo ini for kwan bulong skapoy pero hindi gid. No? Illegal na ka madakpan ka maprisok pa na. Madakop ka pa isang pulis. Kaya this is considered as illegal under sa Republic Act Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, no? Ang Republic Act 9165. Ngati ginalikawan ang paggamit sina duso, no? Pagbaligya. Sa sinang illegal nga duga kapag sulod sa sinang illegal trade. Sang shabu. So para nga malimpyuhan, no, naton. So hindi lang mo ni bitaw, hindi lang puso. Nami pagid ni, no? Kaya aton gindayaw tanan ni Mayor Albi because sa sining tikang niya, no, kay siling taganing iban tuya kapon ang hindulaan mo. Kapon sa gipatawag to, sa mayor's office nga ti kuno may meeting wa sak balo gali to nga surprise drug test to, no? Ang konsultan sa bitaw to nang hindulaan. No, kaya nadula kuno haw. Nga nadula to si Patrick Lacson, ang konsultan sang traffic diri sa syudad sa Bacolod. Anong rason? May nanawag sa iya, may meeting siya, may urgent meeting siya. Tinga ako na nadula to siya. Iba niya gambal ba si kinulbaan to siya? So mo ni, no? So hulaton naton i-follow up tani karon sa Bacolod City Government Center kung ano ang magintikang, no? Sa din ni Mayor Albi Benitez sa sining nag-positive, no? Nga members ang puso, ang puso naton mo ning magarsa na nagabantay blas ang government center ta. Nami pagid sir sa City Legal Enforcement Unit, no? Kay daw damo man ta nabalaan nga damo man kuno nagaro da. Why gi kamo nagahalong? Sino basulon lang basulon niya sa bumbukim da why magani kamo naga panumdom sa nako anong may konsekwensas na? Kung ano ang padulungan yung madangatan sa balaan ka mo, positive ka mo, why ka mo preparar ay? Tanan na lang abiguro nga mga city officials tada, no? Kuan na lang, surprise, kung hindi, kuan mandatory, hindi mo na madara sa mandatory mo, no? Kaya siling violation kung sang tawhanon nga kayo na matarong.
damo namang talusot muna. Ti sa inyo out of delicadeza bilang mga government officials kamo elected man kamo da kon career employee man kamo da. Pati undergo kamo sa surprise drug test para ma-clear to kulingon yung why kamo gagamit. Sang illegal nga droga. Kay dako na karon nga negatibo nga impact na karon sa administrasyon ni Mayor Albert. Pasalamatan ta kay ginalimpyuhan ina, no, para magtarong kita tanan. 50 minutos sa kaligan sa takna kalas 9 sa aga, no, sa aton nga pagparagad update anay, no, sa aton palarong pabansa. Mayara ka dato sang OBB sina to. No, sa aton nga palarong pabansa 2023, no, ang kuan naton kami scheduled interview kita. No, anyway, gina-congratulate ginaton ang aton nga kuan, no, nga isa sa mga tagdaog ba nakakuha sang Bulawan nga medalya, gold medalist ni, no. So proud kita, no, diri sa bahin sa Bacolod City kag Negros Occidental nga nakakuha sa Bulawan nga medalya. No, congratulations gid sa kay Krisha Aguilion, no, medalist sa Palarong Pambansa 2023. Daw siya ni sa bahin sa 100 meter dash, no. 100 meter dash, no? So, Krisha Aguilion dalaga, no? Runner, no? Nato nini. Gagipregan dito sa bayan sa Marikina City. No? So, ang iailoy nga si Ma'am Evelyn Didoyco Aguilion, no? Maing kaupod na itong dugay-dugay. Okay, kuhaan taman sa reaksyon, ha? Kagamo niyo, no? Sa mga local government units na ito, siyempre, given naman na iguro, no? Nga, ini nga mga players na ito, especially mga gold medalists, no, matagan sa mga recognition bala, no, or else luwas sa recognition, titagaan pag sila sang kwan reward, no, financial reward, no, kumbaga incentives nila no, kagindala nila ang Bacolod City, ang Negros Occidental, no, sa kadalagan, no, sa Palarong Pambansa 2023, no, sa aton siring nga mga kabombo. So sa mga players man nato nakakuha bronze, no, silver. So still kamo Japon ang no, ang matutuod nga mga baganihan, no. So para man sa aton siring nga mga kabombo, no. So ti amo ni siya ang mga kabataan dapat be in sports, no, not in illegal drugs, no. So that's why nga gina-promote gid naton ang ining pagparigaw sa Palarong Pambansa 2023 or every year, no, kapag parigan naton sang Palarong Pambansa. Okay, sige, no. So ginagaragan naton ni kay kwa interaction ang families ni so that nga ti kuan man naton, no, makabing ti mapabugal man naton ini, no, sa bahin sa bilog sining kalibutan. So sa athletics no, kay do grabe gali taglagyo gali, no, kay according sa kay Coach Miguel Arca, no, daw medyo layo ang iya sining travel pakadto dito sa venue, no. So that's why nga ti daw na alang-alang masasubong di sa ato, no. Pero karon sa kuana sa Bombaray sa Udto, i-check nato niya, no, sa aton siring nga mga kabombo, no, si Coach Miguel Arca. Sa track and field naman ni kay daw may nag-champion man to, no, nga kuan naton, ano, nga tawag sa gini nga aton nga player, no, from Bacolod City and Negros Occidental. Sige, 53 minutos na nakaligad sa takna kalas 9 sa aga. Alam sa to kasabat na siya. No, so diri man sa aton siring nga mga kabombo, no. Sige. Standby sa mga kotura naton. Sige. So sa mga taga Palamati tam, no, tutok kamo diri kay from time to time nagahatag kita sang update, no, sa siring nasambit iya nga mga hinampang diri karon iya sa aton. Sige, standby, may OBB kita dato, no, sa Palarong Pambansa 2023, no, sa mga kabombo naton, no. So naga-congratulate na kita nga naan, ano, sa bahin sa ato sa ring mga nakaagkuha sa gold medal. Although subong sa standing na to ng Western Visayas sa ika-4 siniyang pwesto ang Western Visayas, no. So panguna, no, ang Region 4A, no, so sining nasambit sining hinampang. Sige, rin ang Iloy, no, ni Krisha Aguilion, si Ma'am Evelyn
Aguilion, no? Ma'am Evelyn, mayong aga sa imo, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni Ma'am Evelyn. Yes, good morning, ma'am. Anyway, congratulations gid, no? Sa imo, proud parents ka subong siguro, no? Sa naangkon na kadalagan sa imo bata sa Palarong Pambansa 2023, Ma'am Evelyn. Yes, sir. Thank you, gid. Oo, sir. Proud gid. Proud Okay. gid ka tama, sir. All right, no? So ano ang mga siyempre, no, nangin papel nimo, no, bilang isa ka Iloy sa pag-compete, no, sa imo bata sa Palarong Pambansa. Presence pa man, no, sa Webraa o kung sa Visayas Regional Athletic Meet hasta nakalabot na sa national nga kompetisyon na ma'am. Sir, kay before, ga-coach ko dire sa Bacolod Taytong sa volleyball. And subong nang wala na ako nag-ubra sa Taytong, hindi na ako coach. Bali, halin sa una, nag-support din ako sa akon mga bata. Kung diin mang gidang ilang nga mga hampang, araman ko tungod nga ang amon volleyball, kadalaman sa regional palaro. Hasta na lang subong, wala akong nakaupod sa iya tungod nga may ubra na ako, nag-office ako. Ang support namon sa aming kabataan, duwa din na silang dadalagan, wala din na inamon ginapabayan. Ang masarangan lang namon. Okay. Coach, at the same time, teacher ka, ma'am? Wala. Nag-aobra ako sa JJM Finance kay Sir Jose Montalvo. Under ako kay Jose Montalvo nga ang amon boss man dira sa Taytong. Oh, right. No, so amo ni sa since sa gamay pa ni siya, do may potential magid sa or huyog niya manggid yan nga mangin runner, ma'am. Bali sir nang wala gid ko na sir ga-expector sa ila nga magdalaga na sila kay tungod nga ako volleyball player, ang ila nga papa basketball player. Ano ko na lang sila sir kung anong ila gusto, amo na lang ang ila sundon. Ganti lang muna sila nagdinalagan, sir. Oh, so ano na nga year subong si Kwan, ang bata mo si Krisha? Sir, bali this coming August, mag-grade 12 siya sa Bacolod Taytong High School. So, kahapon, no? Kahapon yung event, no? Sir. Oo. So, ano, before pa man sang event niya, naka-communicate kini sa iya? Kamusta man gali, no? Ang inyong communication? Bali sir, nang gaano lang ko sa iya by through phone lang. Ginapa-intindi ko siya kung anong dapat niya himuon. Dapat mo-pray din siya before some game. Kami tanan RD galantaw sa iya ga-support sa iya. Bisan sir, di rin ako galantaw sa game niya nang tagapalaninduman ng balahibo ko. Oo. O nagakuan ka man no? Nga basi bala hindi man sa magdao kung ano da, no? Kinakadlawan ko gani nila kagapon sa office kay tungod nga daw na tense ko. So hindi na ako mapakali. So pagkabalo mo sang result nga nakakuha sa sang gold nga bulawan, nga medalya bulawan medalya ma'am, anong reaksyon mo diri una? Syempre sir, nagapigid ko. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga nakuha niya gid ang iya nga gusto. Kag daw na dula ang akong kulba. Oo. So, ikapila ni siya, ang iyong bata, si Krisha, ma'am? Bali, sir, duwa lang na sila. Kababae nga bata ko. Ang isa, ara na sa FEU, Gaskwela, sir. Third year college na this coming open sa klase. Muna ang subang mo, no? Third year Ah, college. sir. Okay. Anyway, siguro dako ka celebration ining gahulat diri sa kay Krisha. Pagpuli diri, no? Sa inyo diri sa aton diri sa Bacolod. Kabay pa, sir. So officially, taga-diin gid kamo ya? Diri sa barangay? Bali, sir, sa barangay Handumanan din kami, sir, nag-star. So Handumanan. May mga handom ka pa siguro na sa iya, no? Ano mangin gusto niya abi, kung mag-college siya, kay ti, lain naman na yung journey kung college ka na mo. Oo, sir. Bali, ang sa akon lang, sir, sa college niya, if kung diin magin siya maka-eskwela, magtutumbid siya. Kag hindi ko man siya, sir, ma-pressure kung ano ang iya gusto nga kurso. Kay, syempre, ara na sa ila. Ti, basi, kung maabot simpo, may mga ma-offer ni sa iya sa scholarships or kung ano da, no?
Ang scholarship, sir, may ara naman nag-offer sa ila pero mag-grade 12 pa man si Kisha, hindi pa man siya makasiling nga kung di-engage siya. Okay. So meaning to say basi may another year pa gid siya, no? Nga pwede maka-entra, no? Actually, sir, may grade 12 pa siya. Kaya tungod si Kisha, subong is 17 pa lang. This coming January, ma-18 pa lang siya. Pwede pa gid siya makahampang, sir. Do pila na niya katuig, Ma'am Evelyn, nga naga-intra? Bali, sir, nag-start siya hampang, grade 5 siya. Grade 5 sa Handumanan Elementary School. Thank you sa mga coaches. Gali, pagka grade 6 niya, nag-transfer siya sa Rizal Elementary School. Under siya kay Mama ng Kill at kay Sir Servilla. Tapos, pag high school niya, sir, grade 7, ginkuha siya scholarship ni Sir Jose Montalvo sa diri sa Taytong, sir. Bata, no? Kung sa iya nga talent, kasi sa pagdalagan, may mga offer na gali sa iya man. Oo, sir, may ara naman offer. Alright, sige. Anyway, anong imo, mensahe mo na lang, Abi, ma'am, no? Sa kabugusan, ikaw bilang isa ka ginikanan, kag coachman, ngati nangin isa ka mabinungahon, no? Ang ining nangin nasudlan karon ni Krisya, no? Siyempre, nakalabot sa palaro pa bansa kag nangin gold medalist siya, no? So, this is the first time man niya ay siguro? Sa atin, ang gali nga mga parents, kag kabataan, kita mga parents kay ang aton kabataan kung ano ang gusto nila, ara sila sa sports, mas maayo. Kay tungod nga malayo na sila sa mga barkada kag sa mga bisyo, dapat suportahan tagid sila kag kung anong mahatag naton nga suporta sa ila, ihatag tagid. Kag sa mga bata nga willing man nga mag-interest sa sports, mas mayugid kita nga ara kita sa sports kag madula gid na ang aton mga upod sa barkada. Sa akon nga mga kilala dira, madamo gid salamat nga ginasuportahan niyo si Kisha. Wala gid sa untat pagsuporta man ang Donna man ang Rodilin. Thank you gid ang tuman na sikad. Thank you sa tanan-tanan Sir Boy. Thank you gid sa pag-support kay Kisha hasta subong. Ay nationwide kita, in general na lang, ma'am, no, in Tagalog, ano mo nga mensahe sa mga athletes man naton? Sa lahat ng mga athletes dyan, nang ano lang, go lang tayo. Kunin natin yung goal natin. If ano yung ang gusto nating goal, dapat ma-achieve natin. Hindi tayo ng practice, training, lahat makinig na lang sa coaches. Tapos, natural na naman siguro, sir, na pag may nagkamali, papagalitan ng coaches. Kasi naranasan ko rin kasi isang coach din. Ano na lang natin sila. Makinig na lang tayo sa mga coaches natin. Para sa inyo naman yan. Right, sige ma'am. Maraming salamat o damang salamat kag good luck no sa inyo kag sa imong nga bata sa kay Krisya sa naangkon nga kadalagan sa palarong pamansa. Mayong aga sa mo ma'am Evelyn. Thank you. Thank you good sir. Thank you. Sige, salamat si Evelyn. Didoy ko Aguilion man sa to. Sir Aguilion, no? Nanay ni Krisya Aguilion. Ang gold medalist no sa 100 meter dash no sa dalaga ni saya no. Sa palarong pabansa dito sa baybayin sa Marikina City sa Metro Manila. Ako sa dinti amo ning aton sa ring venue. So nakakuha sang Bulawan nga medalya. Congratulations gid no, big congratulations sa bahin sang aton sa ring mga gold medalist no. So ti amo ning gadala no, represento subong sang Western Visayas. Kung si Sir Hernani Escoliar pa, the home of the champion. Sige, oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligyan sa tak na alas 10 sa aga. Medyo lang na to sa ringat tiyempo. Iban nga babalita, no? Sa aton, sa patrol, way tanto makwa, no? Kaya mo, Cherry. Batay na karon sa Bombo Res Udto, kaya sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod.
Starbay na sa mamatahong mga madrama. Miyerkules subong nga presentasyon petsa 2 sa bulan sa Agosto. Tuig 2023. Para sa number 1, most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1800. Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan na daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kusan yapain sa atong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Matuod gid nga maputli ang inyo mga kasing-kasing mga tuto. Nga nakasiling kasi nalulupid yung? Tungod
nakapasar ka mo sa tanan nga pagtilaw. Lolo Pidyong? Ginhimo na sang amon hali para masiguro ang katinlo kag katampad ninyo nga mga tagaduta. Subong ang isa kagatos katuig nila nga 3 dili sa duta. Salamat sa inyo tampad nga paghigugma. Ginluwas ninyo sila nga hindi madula sang dalayon. Madamo gid nga salamat. Kaghuugali. Ako, amo ang ministro sang amon kaharian. Ministro? Malipayon nga pag-abot, mga taga-duta. Hala. Ano ka? Ang duha ka tigulang nga nagtanyag sa aton sa mga diamante? Amo matuod? Sila. Amo ang amon hari kag rayna sa kalibutan sang mga engkanto. Ano? Lolo Pidyong? Ginpataas ang hari ang yakamot. Hala. Sa isa lang kapitik sa mga tudlo sang hari. Nagbalik ang matahom nga trahe ng Perlita, Girla kag Filina. Nagmuklat ang ilang mga mata. Kag tungod nga nagbalik na kamo sa inyo kinaandan. Ibalik ko liwat ang inyo mga gahom. Ricky, madamo gid nga salamat ha. Clarence, ginapasalamatan ko gid sang dako ang ginbuhat mo para sa akon. Amo man ako. Hindi ko gid malimtan ang pagbulig ninyo sa amon nga 3. Marlon, kung hindi tungod sa inyo nga tampad nga paghigugma, ay Han, nadula na kami sang dalayon. Hindi ko pagtugtan nga mahilayo sa ako ng babae nga ginapakamahal ko. Kag ikaw na, Firlita. Amo na ko. Ikamatay ko man kung madula ka sa akong girla. Kag ako, maayo pang madula man ako diri sa kalibutan. Kung madula ka man sa akong Filina. Bueno, bilang balos ko sa kaayo nga ginbuhat ninyo nga 3. Ginapangako ko nga ang pulo manginhilway na sa mga misteryo. Kag hindi na ini pagkahadlukan sang mga tao. Sa baylo, mangin isay ni kaparaiso. Tulukan ninyo ang pulo. Wala na ini ginatabunan sang madamol nga panganod. Sa baylo naghawa ng palibot. Kag makita ng katahom sini. Daw isa ka paraiso sa malayo. Wala, tulukan ninyo. May nagapadulong diri nga sakayan. Si Pipoy man ang nagadala sang sakayan. Ari na sila. Nagbalik na sila.
Nakapauli sila nga wala sa may malain nga natabo sa ila. O sisaw naton sila sa pagdungka nila. Kung ano ba lang natabo. Kung nga nagtawhay ang palibot kag nagtahom tulokon ang pulo. Sa katapusan, nakaangkon giman sang kalinong ang mga engkantada nga ginpantos ang pila ka tuig ba? Kag nagakasubo man sa mga pulo. Ang mga tampad nila ni Ricky, Clarence, kag ni Marlon mga kasimanwa ko, amo ang nangindalan. Agod nga manginilway ang mga engkantada sa sumpa. Kaginbayaan na sang dalayon ang pulo. Gani, hoy, kamo ha, kamo tanande, dapat naton pasalamatan ang hinablos ni Chay Luisa. Kagang mga abyan niya sini. Mabuhay ang tatlo! Ay, ito kasadya lang Mahiwat pa sa kasadyahan, guro, no? Bilang pasalamat! Uy, wala nag-intra sila ni Ricky sa pagsinadya sa mga tao. Hangpo na lang naton sila Chay Luisa. Ay han, ginbatsyagin nila ang paghilayuay nila sa mga babae nga natunan nila ngay gugmaon. Gani, respetuhon na lang naton sila. Ano? Mapauli na kamo sa syudad? Oo, Chay. Kinanglan na namon nga magpauli. Tungod nagahulat na sa amon ang amon trabaho. Makakitay pa yang kita sinimeg. Nga, Bindi. Oo naman, oh. Pangako, babalik kami diri. Kulat pali ng pila samon kasing-kasing. Abi ninyo, ginpadayaw ninyo kami tanan sang inyo kaisog. Kag hindi gid namon malimtan tubtob sano. Ginpamatudan ninyong kamatuoran sang isa ka sugilanon nga naghalin pa sa mga katigulangan sa duog nga ini. Ricky, Mig, ngagin padulog mong salakyan? Gusto ko lang nga makita sa makadaliang pulo. Makita inihalin diri sa ato namtangan. Perlita, Jerla, Felina, hindi ko gid kamo malimtan. Tubtob sa katubtuban. Hindi gid.
Inari lang nga nagtupang mabaskog nga ulan. O kayo man na sa chimpos ang naglakat kita kayo na. Amo matungod? Hinali lang nga naglunangon ang dalan? Ano kay daw sana pabayaan na ini sa gobyerno eh. Pero malapit naman lang kita sa highway. Isa na lang ka barangay ang agyan naton. Matapos ng pag-antos ng salakyan. Tungod sang lunang kag lubak-lubak sa dalan. Ay, salamat. Nagulaw gid man ang ulan. Pinalaw galing. Nagtanaw naman ang dalan. Oh, malabay kita sa tubang sa eskwelahan. Oh, ba? Mig, naagsikan mo siguro ng tubig ang mga maestra ho nga nagatilindog sa ikat sandalan? Ang mayo pa. Manaw kita. Mangayo kita sang pasaylo sa ila. Dali. Ay, sorry gid ma'am ha. Wala ko paghungdang na tabo. Okay lang. Wala man kami nagapangakig ah. Kaya nga nagamam ka gid. Hindi ko man ikaw estudyante ah. And for your information, mga single pa kami. Anay ka bala? Kay kuhaon kong luna nga nag-agsik sa nawong ko. Ako man? Ay, kuhaon ko man ang panyo ko ah. Kagipahid sa ako nawong. Oh, bay. Oh. My God! Imposible ini. Mo matuod, Mig. Ba? Anong natabo sa inyo? May problema bala? Felina? Ikaw bala ini? Ay, oo. I'm Felina. Nga kilala mo ako? Siya gali si Felina. Kag ako naman si Perlita. Ako si Gerla. Hala, bay. Diyos ko. Gusto na. Nadumduman kong ipanghambal sang reyna. Antes kita magbulagay. Kag magbiya dito sa pulo. Kabog nga mga butanan nga mga lalaki. Masalapuan ninyo ang mga babayi nga nagakadapat ninyo nga higugmaon. Agon, magmalipayon kamo tubdog sa katubtuban. Yes! Yes! Mig, Ricky, ano ka man? Nga nga nagsinggit ka? Magpamati ka mo. May hambal ako sa inyo. Bahin ini sa ila kag sa aton man nga tatlo. May kahilabtanan sa aton paghigugma. Sa subong, sa buwas, kag sa palaabuton. Tapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals
antivirals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag naghalin sa syudad sang Bacolod. Kag ang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan, Rico. May nobya siya nga tawag lang naton kay Charity. Sang teenager pa lang si Rico, may bisyo siya nga inom kag pagpanigarilyo. Kadagasugal pa siya, gani apektadong iya pagtuon. Kag wala sang direksyon ang kabuhi niya. Apa nagbago ini sa nakilala niya si Charity. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Rico nga iyagin pasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Tadlo nga bana sang kabuhi. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Rico, abi bangon na dira. Adlaw na ho? May klase ka. Base ko nalipat ka. Mong tuntong nga ini ho. Amo lang inang isabat mo sa akon? Mabangon ka kung hindi.
Ano kaya naginam-inom ka naman kagabi? Kaupod sa mga sunoy dara sa may tiyangge? Ara na. Nakabangon ako, ma. Himos na tayo, ha? Do hindi ka estudyante. Di ka kayo na sa first period, ta? Ano naman ang itsura mo man? Gapatuyo ka naman ako. Mayang ber pa kumig. Nanutol man, kabata baga ni si mo, ginapusara mo na lawas mo. Nga sagad kay mo yung inuman. Anong makuha mo sa alkohol? Nandan ko na abi nga gawi mo. Hindi mo na namang tatanaw. Tol, ako may concern ako si mo ya, tungkol best friend ta ka mo. Hindi ko yung gusto nga maguba ka. Salamat gid sa concern mo, Alfred. Pero siguro hindi na gid ako mabuhi kung wala sang alkohol sa lawas ko. Oh, natindog ka. Sa di ka makadto? Hindi pwede nga makasmoke diri sa sulod sang campus eh. Dito lang ko sagwa. Na, isa pa na. Abayin na ako bla. Kaya amoy ning kalipay ko, okay? Bagsak ka naman sa major subjects mo? Ina-offer man ang subject ngayon naman kung summer ah. Nagasalig ka na lang, Rico. Wala mo ginapanumdom ang pangabudlay sang amay mo. Mapaeskwela ka lang sa kolehiyo. Puros ka lang inigoy, inom, bisyo. Kung hindi ka gusto nga mag-summer ako, wala ta sa may mo ah. Mapalumot na lang ko sa banga eh. Bukod ako na sa nagastos ang amay mo. Ginausikan mo lang. Pauntaton ka na lang naman sa pagtuon mo. Welcome to our club, Rico. Salamat. Salamat gid mga tol. Okay Malipayon kuya kung kaupod ko kamo. Kag ang mga ilim nun ngayon eh. Dire sa grupo, wala ka sang tulunan. Happy always. Gusto ka mo, Meg. Gusto ka mo. Gani, dili na lang kuya sa inyo. Gintampa mo ko. Bago ka na nagabotalin sa Cebu, manampa ka dayon. Amo nang pasulubong sakon. Ano ka man? Wala ka sampulos nga klase sang anak. Halin sang una, sakit ka lang sa ulo. Ginapabayuan ka. Ginapakaon ka. Ginapaskwela ka. Apang anong ginabalos mo sa amon, ha? Ginapakahuyan mo kami ni mama mo. Hubin ka pa, Rico. Hubin ka pa, apang matamo ka na sa ambisyo. Kaganong plano mo sa kabuhin mo, ha? Gusto ko na nga magsulod sa kwarto ko. Ginapandaman ko ikaw, Rico. Kung hindi mo pag-untatan ang bisyo mo,
mahinulsol ka gid. Tol, kumusta ka na? Dugay man nga wala kita makakita ay. Ari, okay lang. Tambayan. Hindi pa uli ang tanan, Tol. Pwede ka pa magpag-u, ah. Puno na sang sermon ang dulunggan ko. Laygayan mo pagid ako? Tol mo, klata ba lang mga mata mo? Kanugon lang ginausikan mo lang ang kabuhi mo. Oh, tulokab lang lawas mo. Kaniwang na sa imo. Do pilagi katuig ang gindugang sa edad mo. Meg, wala sang pulos ang laygay mo. Pauli ka na lang, okay? Wala gid ko sang ambisyon sa kabuhi. Pagsirado ng pinsar ko. Ang mga amigo ko, ang mga grupo ko, sila tanan naghahambal sa akon. Nga kanugon kuno sa akon. Pati anhon ko. Anhon ko kaya mo ng bisyo ko? Kag hindi na ina makuha pa. May chicks nga nagapadulong, oh. Sino na siya, man? Manoy na siya. Dumigi na pangita siya. May hapon. Pwede makapamangkot? Oh, ano pa ni Miss Beautiful? Kwan. Sa diin diri na yun ang balay ni Elpidio nga manughilot. Kwan, diri lang sa unan, miss. Gusto mo idulong ko ikaw sila balay? Salamat. Sino to siya, Meg? Ano siya ni Choy Elpidio? Si Charity siya kuno. Kag tiyo niya ang manughilot. Amo bala? Kagwapa siya, no? Kaputi pa? Gani man. Kursunada ko gani. Type ko man siya gani. O galing, kung ako ang madiskarte sa iya, laban sa bastid. Ati, sige na lang Sa imo na lang siya. May sumbog tawa. Hoy, Rico! Ay. Dira ka mo sa higadalan, naghiwod-hiwod? Dira ka nagapanguyab?
Ano ginayamaw? Dala simot sang preskang hangin eh. Uy, hinali lang naghumot ang hangin now. Din bala nagali ng kahamot sinaman? Uy, si Charity gali oh. Hara sa gali sa may tiyanggi sa piyak. Nakailis siya. May kantuan siguro siya eh. Ay, palapitan ko siya. Good morning, Charity. Ba? Kilala mo ako? Inablos ka ni Choy Pidjo, hindi bala? Ako gali si Rico. Hi, Rico. May eskwela ka? Wala na ako nag-eskwela. Nag-aobra na lang ako. Amo bala? Nagabantay ako sa tricycle nga masakyan ko pagwa. Pero wala pa gid sa nakasulod. Diri ka lang, anay ha? Kaya matawag ako sang tricycle para sa imo. Nagapangaluyag ka bala sa hinablos ni Pidjo? Hindi pwede, Mao. Mayawan ka lang. Mapatolayahan sa imo? Gwapo man ko, ma. Hindi bala? Wala sa itsura ang basihan. Anhon mo matuod ang gwapo kung iresponsable? Wala sang direksyon ang kabuhi. Kung hindi mo pag-untatan ang bisyo mo, wala sang babae nga maluyag sa imo. Tanda iina, Rico. Bah, nagaulan. Kung manaog karon si Charity sa iya pala naugan, mabasagid siya sa ulan. Ano abi kong sugaton kasi sa bangka? Madala ko sang payong para sa iya. Gusto, amoy ng buhaton ko. Sobra na ng ginahimo mo sa akon, Rico. Wala gani ako ginasugat sa mga pakaisa ko. Ikaw pa nga wala sang labot sa akon. Luyag ko lang magalagad sa inyo. Nga aman. Gusto ta ka, Charity. Rico? Meg, nasyat naman ta! Next time lang ko maupod sa inyo, Mega. Makakadto ko na sila ni Charity. Mano ka to, haw? Paano pa, Bi? Mga luyag eh. Ate, sige, good luck ah! Juice mo? Sorry wala kami sang beer diri. Wala nagainom ang tiyo ko. Okay lang, Char.
Nagalaylo naman ako sumung sang inom eh. Nakilala ta na kangadaan. Amo pala? Nagpalamula si Dayo no. Kinanglan. Mapa-impress ako. Parang hatagan niya ako sang tsansa. Char, buwas, pwede ta ka masugat sa inyo ginaubrahan? Ate, ikaw ang bahala kung luyag mo. Ma, pwede ko ka eskwela liwat sa dason nga semester? Kag, maligoy ka naman? Hindi ma. Seryoso na kuya. Para blang may pabugal man ko kay Charity ha. Kadaan mo gali sa nagapangalayag sa iya. Kag hindi gid ko yung mapipirdi sila ya. Siguraduhon mo lang, Rico, ha? Kung ang paslawan pagid gani kami sa imo, base hindi ka nagid pagsapakwan ni Papa mo. Mabudlay man sa ako ng pag-adjust liwat sa akong pagtuon. Apang tingwahon ko gid nga ayuhon pag-eskwela ko. Kaya siguro, sa dalayon ko nga pagpangaluyag kay Charity, basi kung batunon man niya ako. Madaan subong, madamo na ako sa handom para sa amon nga duha. Kag sa akon mangin pamilya. Kaya ginapasalamatan ko gid nga nakilala ko si Charity, nga nagabay sa akon sa pag-usoy ko sang tadlo nga banas sang kabuhi. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Rico, nga iyagin pasakop, kagaton man kinhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tadlo nga banas sang kabuhi. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday, $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Nanay Roselyn, yari na ang imong nga premyo. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Kag yari ang imong gifta sulod sa Baldesang Orocan. Ako si Roselyn Del Yumo, sa Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Nagdaog sa Libertad Public Market sa ila promo nga Swerte sa Palengke 2023. Madamo gid nga salamat sa Silver Swan, sa sponsor kag sa Bombo Radio. Ang 500 baka ko ni buga sudan kag iplite ko ni karon naman sa wala na pa naka-intra kag nagapamati da mag-intra na kamo para magdaog man kamo pariho ko. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota. Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kari, kung magabot si Shalimar, hagaron kaniya sina nga magupod sa iya. Buhaton kaniya sina nga do alalay. Ikaw ang atipan sa iya. Ikaw ang mauyat sa iya bag kagabani ko. Pareho man bala sa ginabuhat sa mga royal blood. Kagbisan pa kaisa mo siya, kinahanglan, tawgo naman siya nga my lady. Oo, Kari. Kinahanglan gid na. Buhaton niya ng ehemplo para kung makabati ang mga tao, kag natawag mo siya nga my lady, masunod man ina sila. Hindi bala, Kari? Oo, tita. Kun amo, buhaton mo gid na, ha? Ilabay pa sa atubang sang mga tao. Oo, tita. Maayo. Sige, tita. Pahibalon mo na ako kung mag-abot na si Shalimar kag si Larry, ha? Aba, oo. Oo, Kari. Bye. Ay, ambot Nalipay gid ako sa kapalaran ni Shalimar. Minya? Nagano ka dira? Nagkapamati ka sa ginahambal ko sa telepono? Ha? Kwan? Aba, wala day bell, Kwan, mamangkot lang ako sa imo kung anuhon ko ang manok. Prituhon ko bala o kung tulahon. Prituhon? Ati, huuday, prituhon ko na lang ang manok. Ay, ang matuod, nagapamati ako. Kag nabatian ko nga namangkot siya kung paano na ang bata nga ginadapt ni Inday Kari. Kagluyag ni Inday Bell, ihatag na lang ni Inday Kari ang bata nga to sa iban. Agod nga, hindi na makapasabad kay Inday Kari kung mag-abot na si Inday Shalimar. Wala siya makahibalo. Nga apo niya ang bata nga ato.
Kag ako lang ang nakahibalo sina. Kapoy na kit katama. Do sa sapat ako nga ginagamit sa mga kalalakihan nga ginpadala niya sa akon. Apang wala man ako sang mahimo, kundi sundo ng gusto niya. Hindi ako maluyag nga mapatay. Hindi ako maluyag nga mapatay, diri. Si Filipa. Shalimar. Hindi makaabot diri si Senior Larry karon sa gabi. Naapilifa. Makadto sila sang iya mga ginikanan sa kasal sang iya pakaisa sa Barcelona. Kagbuas na sila mabalik. Amo gali. Kag masako man subong ang mayalduma. Madamo siya sang alatindiron nga babayi. Gani maghanda ka ha. Agud nga makapalagyo ka na diri. Ano? Pero sa ano nga paagi? Kag sa ano ako makalin sa balay nga ini? Madamo ka na sang kwarta, hindi bala? Oo. Madamo ako sang kwarta. Nasupot ko na ang ginhatag nga komisyon sa ako ni Larry. Kag ang mga tip nga ginhatag sa ako sa mga lalaki nga nagagamit sa akon. Kun amo, himusa na ina. Kinahanglan mo na nga makapalagyo diri. Ano ang buhaton ko? Buligi ako, Filipa. Amo ni ay, sa hindi madugay, maabot na ang nagadulong sang tanan ng supplies diri. Diri sa bilya nga ini. Ako ang malantaw sang mga goods nga ina. Kag samtang ginabuhat nila ina, tinguhaon mo nga makasulod ka sa van. Lingawon ko lang sila. Kag samtang ginalingaw ko sila, tinguhaon mo gid nga makasulod sa van. Kag pagkatapos, magpanabgo ka sa mga karton nga ara sa sulod. Ako? Masulod sa van? Oo. Tungod ang van nga ina, nagapauli ina sa ila garahe malapit sa pantalan. Halin didto, makapangita ka na siguro sang paagi nga makasakay sa barko nga nagabiyahe pakadto sa China. Kag halin didto, magpangita ka sang paagi nga makapuli ka sa Pilipinas. Apang sa ano ko mabuhat, ina? Makita ako sang sikyo. Isuksok mong akon uniforme bilang maid. Kag tabunan mo sang bandana ang imo ulo. Agud nga matago ang imo nawong. Pareho bala sang ginabuhat ko. Wala na nagasapak ang mga sikyo sa mga maid. Basta, makuha na lang nila ang supply sa van. Pero Pilipa, nahadlok ako. Basi bala kung madakpan ako. Shalimar, amo lang ining paagi nga naisipan ko. Agud nga makabulig ako sa imo. Gani magtinguha ka na lang nga hindi ka madakpan. Tungod patsyon kagid ni Larry. Diyos ko. Ang importante, Shalimar, nga makasakay ka sa barko nga nagabiyahe pakanto sa China. Malapit na sa China ang Pilipinas. Kag halin didto, makapauli ka na sa aton. Madamo ka man sang kwarta, hindi bala? Isuhol mo ina sa mga tawo nga mabulig sa imo. Kag kung makapauli ka na, isugid mo sa akon mga ginikanan ang nagakatabo diri sa akon, ha? Agud nga makapauli man ako didto. Ay, oo.
Buhaton ko ina Filipa. Kag salamat gid sa imo ha. Apang paano ka? Sige lang Ako nang mahibalo sa kaugalingon ko. Mangita lang ako sang balibad kung nga nga nakapalagyo ka. O ti ano? Maghanda ka na ha? Dala ang tanan mo nga kwarta. Kay kinahanglan mo ina. Nakahibalo ako nga sa hapon nga ini mahalin na ang barko pakadto sa China. Apang pasi kung hindi mag-abot ang van nga nagadulong sang supply sa Villa. Maabot gina sila Shalimar. Gani kun ara na sila. Magpanaog ka man ha? Magpakuno-kuno ka nga kabulig nga nagahakot sang supply. Oo, Filipa. Shalimar, ara na ang van. Nagdulog na siya sa atubang sang bilya. Kag nakita ko naman nga ginbuksan sang gwardya ang gate. Dali ka, magsunod ka sa akon. Ay, nakulbaan ako. Hindi ako makilala sang sikyo. Hindi updan ko ikaw. Pawala ka lang bala? Nga daw kabulig ka lang diri. Tadali na. Uy, ang kwarta mo. Diin mo ginsibit. Ginsibit ko sa underwear ang pouch nga nasudlan sang kwarta ko. Ati Mayo, hindi kasi na madakpan. Dali na, magtupad ka lang sa akon. Oo. Patanaw na ni Filipa sa gwardya ang mga lista sang kulhaon niya sa van. Kag ang driver nagahulat lang sa atubang sang manubila. Kag ginadas ka niya ang iya dulunggan sang earphone. Kag nagapamati siya sa music. Ay, tsansa na ini. Masulod ako sa van. Kag magpangita ako sang dalag ko nga karton. Agod nga palipdan ko. Patod hid nga wala sang makakita sa akon kung magsulod ako sa van. Ari na ako sa sulod sang van. Kag nagabarikutot ako dari sa likod sang mga karton nga wala na sang unod. Kabay pa nga hindi lang ako makita diri. Ginakulpaan ako. Bisan ang akon paginhawa, ginapunggan ko. Pagod sa kakulpa. Ang pertas ang van, nagtakop na. Ay, natapos na ni Filipa panguha ang mga supply. Naglakat na ang van. Naglakat na. Nagsiling ni Filipa nga mahapit ini anay sa opisina. Pasi kun may kuhaon pang mga delivery. Malapit kuno sa pantalan ang opisina nila. Nagdulog na ang van. Nakaabot na pala kami sa opisina. Ay, malili ako sa jutay nga bintana. Ato sila sang kaupod niya. Nagsulod sila sa opisina. Kag nagasugilanon sa isa ka babae. Ay, pantalan matuod ang tupad sini. Makita ko ang madamo nga barko nga nagakubay.
Kinahanglan nga makapanaog ako diri. Kinahanglan gini makita ko ang barko nga pakadto dito sa China. Ay, hindi lang nga na ako magpakita sa driver. Oh, ang iya ko upod. Oh, hindi. Nagwa sila sa opisina. Kag nagapakadto na sila diri. Ay, anay ka. Hindi ayan. Kuhaon nila ang unod sang van. Pero makita gid ako diri. Patud ibalik nila ako sa villa. Kagatwang buhato nila rin sa akon. Ano? Hindi. Hinakulbaan ako. Ang duha ka lalaki. Nagliko sila. Kag nagsulod sila sa kapihan. Ay, mumamahaw sila. Ay, salamat. Ay, amo na ining tion nga ginahulat ko. Manahog ako diri. Parang wala sang makakita sa akon. Makadto ako sa pantalan. Habang wala man sa may masapak sa akon. Tungod nagasuksok ako sang isa ka uniforme sang isa ka maid. Ay, apang sa ano ako makagwa sa van? Kabay pa nga wala lang nalaksang lalaki ang puwerta. Habebe, tilawan ko nga itulod. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio